ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin na nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa, pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o
Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuya ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs
your helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayo kag maida iton nga bagong aga, mga inigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo sa sining piyesta sang dedikasyon sa mga simbahan ni San Pedro kag ni San Pablo, mga apostoles. Sa sining aton kapiestahan, kinadumdum nato ng duha ka mga apostoles kag ang ila simbahan. Sila nga duha, lideres nga may dako nga impluwensya sa aton simbahan, sugod pasadto tubtob sa karon nga panahon. Si San Pablo kinedukar sing maayo ni Gamaliel, kag isa siya ka Roman citizen kag Pariseo. Isa siya ka maalam nga tawo nga nagtudlo kag maayo nga manunulat sa nagkalain-lain na komunidad. Si San Pedro naman, taga Galilea, isa ka mangingisda kag wala makabaton sang nagakaigo nga edukasyon. Apang gintawag siya ni Jesus nga bato kung sa diin ginpasad ang iya simbahan kag nangin pangulo sang aton simbahan. Duha sila ka apostoles nga naghalad sang ila kabuhi sa pagtukod sang ginarian sang Dios. Madamo ang ila gintudlo sa aton, ilabi na gid sa ila pagpanaksi sa panawagan sang Ginoo sa pag-alagad nga may paghigugma. Sa siniman nga kaantanan, sa pagsaulog sang Vocation Month diri sa Diocese sang Bacolod, Archdiocese of Haro, kag sa iban pa nga mga dioceses, kabay nga ang mga lamharon magsabat sa panawag sang Dios kag aton iniupdan sang pagpangamuyo. Imo sila nga ginhimo nga mga pangulo sa bugos nga duta, ila ginsugid sa walay katubtuban ang imo kabantugan, kag ang tanan magadayaw sa imo sa gihapon sa palaabuton nga mga panahon. Mga muyo kita. O Ginoo, apini ang imo simbahan paagi sa imo mga apostoles. Sila amo ang una nga nagbantala sa iya sang pagtulunan ni Kristo. Buligi man ang imo simbahan paagi sa pagampo sang imo mga apostoles, pagud madangat niya sing dugang pagid ang imo langit nun nga grasya tubtob sa katapusan sang panahon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 19 versikulo 45 tubtob 48. Sadto nga panahon, si Jesus nagsulod sa templo kag iya ginpangtabog ang mga manugbaligya kag nagsiling siya sa ila. Nasulat sa mga kasulatan nga ang Diyos nagsiling, ang akon balay, manginbalay, sang palangamuyuan.
pero ginhimo ninyo nga palanaguan sang makawat. Adlaw-adlaw si Jesus nagapanudlo sa templo. Ang pangulo nga mga pare, ang mga manunudlo sa kasuguan, kag ang mga pangulo sang banwa nagtingwa sa pagpatay sa iya. Pero wala sing kahigayunan sa paghimo sini, kay ang mga tawo nawili sa pagpamati sa iya. Mga utod kagabian, aton liwat abiyabihon si Miss Vanessa Sabit, Sekretary sang Commission on Catechesis sang Diocese of Bacolod, para sa iya pagpaambit sang iya reflection sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw. Mamati kita sa iya. Maayong aga, kag welcome liwat diri sa aton programa, Miss Vanessa. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga mga tagpalamati. Ano ang music nga permi mo ginapamatian sa imo nga playlist or sa YouTube or sa Spotify? Nga nagapamati kita sa mga kanta sang sikat nga mga singers like Moira, Ben and Ben, kag iban pa. Kami sa Tokgang, namian kami mamati sa kanta nga Both Sides Now. Originally, iyan na kanta ni Johnny Mitchell, pero kadamo ni siya sa mga versions. And tanan nga mga versions, ginapamatian namon. So may ara ko playlist sa Spotify nga Both Sides Now ang title. Kanami ang base ang lyrics ng sininga kanta. Ang namian ko gid nga lyrics personally amo niho. Hindi ko magkanta ha, pero ibasahon ko lang. But now old friends are acting strange. They shake their heads, they say I've changed. Well, something's lost, but something's gained in living every day. So, amo na siya ang lyrics ng sininga kanta, no? Sa masami, nagapamati kita sa mga kanta, especially sa mga artists, tungod kay nanamian kita sang ila mga lyrics. Ini maka-inspire sa aton, makahatag sang paglaom, especially kung may ginaagyan kita nga problema sa kabuhi o kung ara kita sa hindi manami nga sitwasyon. Subong man sini ang mga tao dito sa templo nga aton nabatian sa aton ebanghelyo. Nawili ang mga tao sa pagpamati sang iya mga pagpanudlo. Subong man sini ang mga tao dito sa templo nga aton nabatian sa aton ebanghelyo. Nawili ang mga tao sa pagpamati sang iya mga pagpanudlo. May mga tao nga nagakontra sa iya kasubong sang pangulo nga mga pari, mga manunudlo sang kasuguan kag mga pangulo sang banwa nga nagatinguha sa pagpatay kay Jesus, pero kalabanan sa mga nagapamati sa iya amo ang mga imol. Ang iya nga mga pulong nagahatag sang paglaom kag pag-ayo sa ila. Kabay nga pareho sining mga tawo nga nawili sa pagpamati sang iya mga pagpanudlo, kita man mawili man sa pagpamati sang pulong sang Dios sa aton kabuhi. We must each seek out and listen to the word of God in our lives. He is always speaking to us. Ilabi na gid sa mga tion nga kita nagatambong sang santos nga misa kag sa aton nga mga pagpangamuyo. Sa sini nga mga tinion sang aton kabuhi, ang tingog sang Dios nagahambal sa aton. Kabay nga aton mangin inspirasyon ining mga pulong nga aton nabatian sa pagpadayon sang aton nga pagpanglakaton padulong sa iya ginharian. Kag bilang mga katikista paagi sa aton pagkabinunyagan, hindi lamang magpabilin nga aton lamang nabatian ang mga pulong sang Dios ukon ang iya nga mga pagpanudlo, kundi kita man mismo aton ipangabuhi ang aton nabatian kag ipalapnag man sa iban ang iya pulong. Paagi sini, madamo ang makabati sa iya mga pagpanudlo. Madamo gid nga salamat Miss Vanessa sa pag-share diri sa amon sa kahanginan sang punga sang imo dialogo sa pulong sang Dios kag pagpaambit man sa amon sang imo personal experience being inspired by the Word of God. Hasta sa masunod nga semana, Miss Vanessa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul,
29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sini nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtanaw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kaya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown!
Just 37 days to go before Christmas. 37 dias na lang mga kabinan, kag Pasko na. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Subong Biyernes kita sa karon niya adlaw banwa. Thank God it's Friday. Petsa 18 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Hope din ninyo kami natubtob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarigang panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man, anong mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Bila iya ka mga ragapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan ma-update kita sininggin na reklamo nga nagabaligya bala sa nga fried chicken no ining dira iya sa may barangay Villamonte may ulod bao ang ginabaligya nga manok. Ibaloon naton ha kag subong man sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local ibaloon taman no ang ining reaction man sa sining Manukan Country vendors na hanungod sa pagdeklarar sang Manukan Country bilang chicken inasal cultural property sang Bacolod City. Samtang sa dugang pa iya nga mga balita sa mga balita pungsudnon ang full distance learning hindi pag-i-allow sa second semester or hindi na allowed rather no ang hindi full distance learning hindi pag-i-allow sa second semester ang full distance learning suno iya sa Department of Education. Di dapat face to face na kag subong man sa dugang pa nga mga balita ang ato niya nga diskusyonan bauti sa Senate hearing sa Jama no sa Senator Rafael Tulfo versus Senator Cynthia Villar. Kag mga balita managikan sa luwas sang pungsod tinghwaan tagid no sa subong iyang aga mapakigangutan ang ato niya nga Bombo international correspondent direkta iya sa Ukraine no chikeron ta pinaka latest update kay ang sitwasyon nila subong there are times may mga dulaan sila kuryente, dulaan sila internet no sa subong gani aga ho wailang gidugay dulaan naman sila kuryente to nano na lang no ang sitwasyon dito kag pila iya ka mga regapanguna nga mga balita ngato niya nga tutukan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga aga darigid lamang sa Biyernes naman edisyon sang ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Subong iya nga aga, no, nga kamustahon nato ang ato niya nga sitwasyon sa palibot siyudad sa Bacolod. Maulan no naman ang ato niya nga tiyempo. So pagwa ta subong sa aton iya nga tagsa ka mga panimalay, we have to be very careful gid. Dala na nga daan kita sang panaming sa aton iya nga malawas. Kaya nga nagapulo panaliti or nagaulan, no? Okay sama ano man mahulaw man pero dugay-dugay ulan na naman. So hindi ta mapakta ng aton iya nga tiyempo, no? So sige, sa liwat ha, initanan ang aton iya nga diskusyonan susubong iya nga aga samtang kita nagapangalagad drigid lamang sa Biyernes naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay? Sige. So subong iya nga aga chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol. Sabi manino, bao kinanglan amo na gani no sa mga ginikanan as much as possible pabalunan tagid ang aton nga mga kabataan. Di ba lain gina-encourage gid na
especially subong nga bago lang kita butwa sa pandemic, sa nagbalik ang ato ng mga kabataan sa eskwelahan, gina-encourage gid kitaya sa mga eskwelahan nga may balon gid ang imo sini nga bata, kag butang balon kun whole day siya sa school, may panyaga, may snacks, no? As much as possible, ikaw gid mapreparar sang iya sini nga pagkaon. Kay nano man niya nga bawdo kakulbaan, sa tuod-tuod lang, di ba, gina-discourage kining mga ginabligya nibla nga mga chicken joy nibla sa sagwa, kay nga ang iban dira, ang mantika, ang isa na notice naton, na mantika ang girapretuhan nila, ginasulit-sulit. Di ba, hindi na healthy. Once nga mapretuhan mo, tapos na, hindi mo na dapat yung pagsulit-suliton. Nablang mabahawan ka, tapos dugay-dugay, painiton mo naman, pretuhan mo naman, hindi siya healthy. Susnano man niyang araho. Ang iningkita nyo nang ginabukad, ang video nga na, courtesy sining nagbakal sang chicken joy. Ay, grabe. Or rather, sa sining fried chicken nga ni. Nano man niyang may ulod. Sus ka, delikado. Kakululbaan, no? Tinag-viral ni siya subong sa social media ang ining natabo nga ni video ini sang grade 4 pupil sa Monte Vista Elementary School kung sa rin may ulod ang manok nga ginpabalon sang iya sini nga iloy. Ang iya iloy ang natabo gali luto na nga daan nga fried chicken ang ginbakal halin sa Libertad sang gabi. Pagkaaga, bao na notice ang bata nga do kalain sang itsura sang fried chicken. Ginpalantaw niya sa iya advisor, kaya mo ginapabalunan mong imos ni nga bata. Susang ginchikyar sang advisor, nakitaan nga, ay madamo sang ulod sa sulod sang manok. Ay nano. Siyempre, kadelikado, no? That's why nga amo na gani, gina-encourage gid nga as much as possible sa mga, sa mga iloy, tinguhaan, tagid nga, kita ang nagaluto, gid sa ginababalon, tanga pagkaon sa aton, iyang nga bata. Niblang, siyempre, hindi gid siya healthy nga, mabakal ka na sa gabi, luluto sa gabi, no? As much as possible, that's why yung mga iloy, ganit, aga pa na nagbugtaw, aga pa maluto sa pagkaon. Ay, kadelikado, no? Subong pangadaan niya, gina-careful, gikitaya sang dapat tinlo ang ginapreparar nga mga pagkaon, ginabalon sa mga kabataan naton, healthy. Ay. So, why man niya problema kung, magluwas lang ni sa mga tinlo man gidya magbaligya sa mga fried chicken nga ini. Pero as much as possible, ganit, kung mapabalunan talaswa ang aton iya nga mga kabataan sa tuod-tuod lang, pwede tagidya nga pabalunan sila. No, chikeron tabla, una nga hugnat sa balita sang patrol, sa subong iya nga aga pang banwa, muna nang ginasugilanunan, doon nagkakalaman ng imo sining nga tiyan. Pero ang aton lang diri nga pinakapunto, hindi nga pakamalauton ining nagabaligya sang mga manok nga ini, no? Ining mga ginatawag nga mga fried chicken nga ini nga sa mga street vendors naton. Pero gina-remind taman ni sila nga kinanglan preparar ta sa mayong mga ginaluto ta. Not for the sake nga makaginansya ka lang. Sige lang, baligya mo lang, maski hindi na amot nga yan nasudlan to sang ulod, no? Ay, kaya hindi na siya, ay, grabe. Hindi ko ma-imagine. Budlay gid kayo, no? So, amo na, kabalo gid ko nga sa mga ginikanan nga nagapamati, subong. Mayara, ginikanan niya nga tipisan gid siya, ginatingwaan gid bala, ambal naton, nga every morning, as much as possible, ginapreparahan tagid maski ano kakapoy, maski ano kita kasako, ginapreparar tagid sang insakto ang
pagkaon sang aton iya nga mga kabataan. Lutuan tasla, aga pa, especially ning mga healthy iya nga mga pagkaon. Siguraduhon mo hindi panos. Kaya ti amo ng mga kabangtanan, sa hindi kakbalo, pahilayo lang. Ang ining food poisoning, mga amo sina, malikaw sa sakit sang tiyan. No? Ahay. Mayo lang gani. Kaya ti hindi na amo mo. Hindi na amo ang baho sa ning fried chicken nga ini. Ti, ginbakal. Sang gabi pa. No? Ginbakal sang gabi pa. Sus pagkaaga, no? Duraga, gin-video, gidya. No? Kita nyo man ang video. Ang kakatabo, dira. Kung may bilin, like for example, di ba, sa mga vendors, ginaprito ng manok. Kung may bilin, ang iban, ginainit-init lang, baw. Amo ginahambal sang City Health Office. Malikawantang ining amo nga mga pagkaon, ang pag-init-init ni bla, nan. Hindi na siya marami, nabawa na, amo na, tapos dugay na nga, yara na lang niya sa gabulad lang blaga, dinadisplay mo lang. Ay nano man, no? So, amo na, reminder niya, especially sa mga aton mga kabataan, subong naga face-to-face classes na. For second semester, gani, or sa sinig ko nila, sugod na November, full blast ang implementation sang face-to-face classes. So, gabalon gid ning aton iyang mga kabataan. Ginababalunan tagid niya ang aton iyang mga kabataan. So, i-make sure naton nga ang ginapreparar naton, ang ginaluto naton nga mga pagkaon, kita gidya mismo. I mean, ang ginabalon sa mga kabataan ta. Kita gidya mismo, bla. Ang naga-preparar para likaw sa amo nga sahi sa mga insidente. No? Tiyan mo na again sa nambal ko na sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. Kay tigin bakalya sa libertad sang gabi. Siguro na syempre may mga iloy man nga to sa kakapoy naman bla siguro amo na. Ati para daw hindi na magbugtaw aga pa nga magluto ti aray. Luto na nga daan sa gabi pa lang. Pero kung iban kung luto naman nga daan sa gabi pa lang, no, kung kita gid abing nagapreparar, mas okay pa na kay i-make sure mo lang nga pagkaaga hindi na siya mapanos. I-make sure mo nga pagkaaga okay pa siya, no? Hindi masudlan sa kun ano dira nga mga bakterya kun ano dira. No? Pero ti kung ginbakal ta na sagwa, pareho ni sang fried chicken nga ni. Tapos, way takbalo sang gabi gali. Gininit lang na. Kay sa bilog yang adlaw, may mga bilin pa ina. Ay, grabe. No? So, reminder ni sa aton ha, especially sa aton nga mga ginikanan. No? Sino man bala ginikanan, gusto yung magpabalon since bata, definitely waay man. Pero, kinanglan, we have to be very careful sa mga ginipreparar nga magpagkaon. Subong kadamo ulan sa pagpanghanggat. No? Although ang COVID, subong ati vaccinated naman ang tanan, pero mayara kita mga cholera, dengue, kung ano-ano pa. Tapos dugangan pagid ni sang mga pagkaon nga hindi amo, nagkalapanos na ay nanuman. No? Ang worst pagid, nagkalauluran na, nagulod bala sa sulod. Chikeron tabi bombolito, una nga hugnat sa balita sang patrol, sa subong iya nga aga, ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta subong? Ang sitwasyon naton sa paribot. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Maulano na kaagahon sa aton tanan, Bomboan, no? So sa subong aga naman, ulan naman, no? Diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So aton sining dala nun, medyo malakalaka kay ang ulan bala, no? Amo ni perme ang gapa-delayed sa aton sining mga kauturan, Bomboan ang ini nga ulan. Pero sa gihapon dapat magdala sang payong o kung jacket, Bomboan, no? Paratis nga panaming sa aton sining lawas, pig malikawan ang
sakit bomboan. So far sa subong ari kita diri live sa Monte Vista Elementary School bomboan. So naghibot kita no do kasuludlon ini nga area bomboan. So far diri ati lapit man ini siya sa Barangay Hall ang Monte Vista Elementary School bomboan. So ang purpose nga ri kita diri kay tungod mayara sang grade 4 pupil bomboan nga nagbakal sang manok nga mayara sang ulod. Imagine bomboan kung lantawon nato ng unod energetic pamboan no. Ano ni gani mo Carla ang ulod bla paghulag-hulag pablahaw. Yes. Grabe. Buhi pa. Tapos kadlagko pa bala bomboan. Ay sus nano man to yaman. Gani. Hulang taon nato na bomboan daw kalain gid no. Kay syempre may ara gid akong kaysa hindi na to malikawan nga matry taman no as kumbaga ma-consider ini as a street food bomboan di kung kaysa kakaganyag kaman bala nga magbakal pero kung makita mo ni bomboan kalain kay matyaga ko doon naka-vitamin sa mga ulod. Oo, grabe pang energy. Ay do, ang ulod, grabe pang energy. Ito nag-enjoy gid siya sa sulod sang, ni Bombo Carla, sa sulod sang fried chicken. Amugin ka ni, so pasensya sa aton sining nga mga kauturan nga nagapamahaw bomboan aga pa. So galing grabe gid ni bomboan. Ti dapat sa mga ginikanan maging aware gid bomboan no. Kay ti kung kaisa magbakal sang fried chicken kung bata ya bomboan na sa gilayon ginakaon gid no wala gina-check kung ano bala no kung puro harina kung may unod bala do mo na bala pero ang iban nagadiretso lang iniya sang pagkaon sini nga fried chicken bomboan. So angot kita sa principal kagapon sang Monte Vista Elementary School bomboan. So nagapanugyan ang principal sa Monte Vista Elementary School sa mga ginikanan niya siguraduhon nga safe ang ginapabalon sang mga ginikanan sa ila sini nga mga kabataan agud malikawan na masulit ini ang natabo sa isa ka grade 4 pupil bomboan nga syempre na videohan gid no kay ginpakita niya sa iya sining advisor ang iya sining ginbakal nga manok kag amo to nga gibukad kag active energetic ang mga ulod bomboan. So pasensya lang sa aton sini nga mga kauturan nga nagapamahaw. Mga ginikanan ka preparado nga dan pagkaon kag balon sang ila sini nga mga kabataan no mostly sa mga ginikanan Bombo Carla mataniaga pa matigang preparar balunon kay ti subong full blast na gid ang face to face mo hindi na pwedeng distance learning. That's why mga bata gabalon. So ining iya ni sang grade 4 pupil ginbakal ni siya gabi pa lang sa Libertad. So gabi pa lang bomboan tinalipasan na tiwa ay labot nga sang gabi ginbakal wala kita kabalo ang ginbaklan kung san-sano yan na iya ginluto bomboan. So amo pa ginada ang pamangkot no kung sano inaiya ginluto sang ginbaklan pagid sang nagbakal kumbaga retailer na nabibomboan bino ti wala kita kabalo kung sano inaiya ginluto. So amo ni ang panigurado dugay na bomboan no. So kay hindi man nadali-dali 24 hours, hindi man nadali-dali nga mauluran kung ginabutang lang sa ref no. Bomboan gali kiti kalaway man nga bahaw na ya ibaligya mo pa. So amo lang ni bala kung kaisa bomboan ang iba naton ang iban nga nagabaligya bintaha sa ila pero wala sila kabalo kung ano ang mangin epekto kung ano ang ang outcome sa ila sini nga ginabaligya nga bahaw bomboan. Oo. Grabe, Bombo Carla, no? Hindi ko ma-imagine. So, amo na gani, it could be nga atong fried chicken nga ato, gabi ginbakal, pero sang aga pa lang or the other day, basi nagligad pa tuya adlaw, tapos tiway na ubos, gininit lang, ano man? Mo ginambudlay bomboan kung gininit lang gid no. Pag hindi ka sigurado, way ka kabalo kung di ginsidlan tuya sang ulod to. Butang balon ti hindi hindi insakto ang panos na or nano na amo gigani bomboan no so sa mga estudyante man kung ginapabalunan bomboan hindi pag-ibili no kay primera kung kaisa mga estudyante mas mahilig nga mag bakal sa eskwelahan
kaysa nga dalon ang ginapabalon sang ila sini nga ginikanan. So hindi pagibilin ang balon nga ginahatag ni nanay ay niya mas safe ina iya baboan kag para gina sa ila. Oo, correct. So, dira gid siya ga eskwela sa Monte Vista Elementary School, Bombo Carla. Yes, Bomboano. So diri ina siya eskwela diri sa may Monte Vista Elementary School, Bomboan. So suno kay Maria Lina Branya, principal sa Monte Vista Elementary School, Bomboan. So sa pahayag sa advisor sa estudyante, ang iloy sini ang nagbakal ni Bomboan sang fried chicken sa Libertad Public Market sang gabi. So pagkaaga, natutusyar sa bata nga daw kalain sa ngitsura sang fried chicken gani iya inigin palantaw sa iya sini nga advisor kay dito naging bukad sa iya sini nga advisor, Bomboan. So mismo iya sini nga iloy ang nagbakal gipabalon kay siguro Bomboan nagsalig man no na tinlo kag okay nga ipabalon sa iya sini nga bata, Bomboan. Why na ang fried nasinghutan chicken. sang iloy kun ano ni gani Bombo Carla kung panos or hindi kay ang bata na siya Bombo Carla panos na gidya that's why ang bata na nano ni gani pagbukad dya naghambal uy nano ni kay ti panos na mo baho na sakto gida Bomboan no amo na dapat siguraduhon kay kag mas maayo nga kung amo man lang na iya Bomboan ang ipabalon mo fried chicken sa imo sini nga anak nga bata. So mas maayo na lang siguro Bomboan nga ikaw na lang ang maluto no ay ti correct para masigurado mo man kay tini Bomboan makakos man ini sa pag higko man sang bata kumbaga maano man siya Bomboan ma-LBM man siya Bomboan no malain man ang iya sini nga tiyan kag base kung hindi bala maagapan, malipong o kung ano ang matabo sa bata, Bomboan. Oo, pinaka-worst kung ma-poison? Yes, amo pagina ang pinaka-worst ng ma-poison pagin ini siya sa iya sini nga ginakaon, Bomboan. So mo na Bomboan, madamo kita sa makita sa mga social media no. Antis nag-abre ang klase o kung ang face-to-face classes, Bomboan. May mga hacks no nga makita naton sa SOCMED nga tips sa mga ginikanan kung ano ang pwede nga ipabalo nila sa ila sini nga mga kabataan. So antis kaya ni Bomboan nga abre ang klase, meron kita segment sa Dr. Bombo no nga may mga tips na ginhatag ang aton sini nga guest doctor kung ano ang pwede ipabalon sa aton sini nga mga kabataan, Bomboan. Bombo Carla, as much as possible gina-encourage gid na sa Department of Health no yes sa mga nutritionist nga ang ipabalo naton ti laswagi dya utan ng healthy nga mga pagkaon, Bombo Carla. Yes, mas mayo gid Bomboan no. Mera gani iban Bomboan iban nga mga class kaya kita sang nga nakuha nga mga istorya no nga iya siniya nga classmate nga nakaduwa nila ila sini nga classmate nga nagabalon sang kanon no nga ako no kanon gid ang balon kay ti recess pa lang ako naging kaon recess pa lang kakaon na sa sang kanon nga meron sa sudan kag utan, Bomboan ti sunod sa bata kay gusto niya magkaon sang kanon. So halin ina iya sa ila sini nga balay ang iya siniya nga balon. So mas maayo Bomboan nga may ara gid sa nga dala nga pagkaon, Bomboan. Oo, mayo na lang ng kanon kag utan no. At least ma-situate mo gid jaya nga ginpreparar halin sa balay mo healthy ina Bombo Carla. Yes, sakto gina Bomboan no ti suno man diri sa punong barangay sa Monte Vista nga si punong barangay Gloan Tambasin. So, sa iya ang ila sini nga barangay ila gina-monitor ang mga baligyaan kag livelihood stall nga nahamtang sa Guasang Plaza mismo diri Bomboan no malapit man sa barangay hall kay tilapit man diri sa elementary school ang ila sini nga plaza diri Bomboan. So gina-check Bomboan no kung gina-monitor nila ang mga stall nga nagabaligya diri Bomboan. Syempre aga pang banwa si guard lang ng tao sa Monte Vista, Bombo Carla. Yes, Bomboan no ang guard pa lang di mga tanods pa lang di ang ari diri sa gwa mismo sang barangay hall kag sang elementary school, Bomboan. Ang Monte Vista Elementary School, medyo ano na siya, Bombo Carla, ang din siya situated siya sa masulod ka pa. Yes, so Bomboan no
makita mo man ini siya sa may circumferential road Bamboan. And then mapawala ka. Mayari na diri nga welcome Monte Vista. No, kumbaga Bamboan gamay lang ini din no ang barangay sa barangay Monte Vista. So malapit ini siya sa area sa barangay Villamonte. Oo. So it's Monte Vista, no? Monte Vista. Ano gid siya barangay sa syudad sa Bacolod. Hindi na siya sakop sang Villamonte. Yes, Bamboan nga ini Bamboan gamay siya no kagti puro na diriya private ako mambal naton sa division no ang nasakupan gid sa barangay Monte Vista. So hindi na siya sakop sa barangay Villamonte. Tupad lang siya sa barangay Villamonte Bamboan. Oo. So awareness man ni siya Bombo Carla sa iban man nga mga ginikanan, hindi lang dira sa taga barangay Monte Vista. Kay ti basi ndamo sa mga may mga ginikanan gid man niya nagapabalon sa mga fried chicken niblang nga ginaluto ni sa sa street sa mga street vendors naton bla Bombo Carla. Yes, Bamboan. So okay man na Bamboan nga magkaon sa street food. So aton sini nga mga vendors sa Bamboan ti mayari kita naka-interview makita sa isa ka fried chicken vendor. So aminado isa ka manugbaligas ang fried chicken sa reclamation area nga apektado ang ila sini nga negosyo matapos nag-viral ang video sa grade 4 pupil sa Drino sa Monte Vista Elementary School Bamboan kung sa diin mayara sang ulod ang manok nga gipabalon sa iya sini nga iloy. So pahayag sang advisor sang estudyante nga ang iloy sin nagbakal kag sang fried chicken niya Bamboan. So ti apektado ba no kay ti ibandere ginasigurado man ng mga vendors ginasigurado man nila nga ila sini nga ginabaligya is matindo Bamboan fresh kag wala sang higko Bamboan kay ti kalabanan gid diri nga naga bakal kundi ang mga estudyante Bamboan. Amo gani man. So amo na lesson learned na niya especially sa mga ginikanan. Ang mayo lang sa tuya Bombo Carla kay why not kaon sang bata. Kay kung nakaon sang bata, why taya kasigurado anong pwede na nga matabo sa bata nga makakaon kadaya sang panos, ulod, masakit tiyan mo or anong pagid niyang pwede matabo sa iya Bombo Carla? Yes, sa Bamboan panigurado ti mapoison gid ini ang bata kung nakaon niya ang gimbalon niya nga fried chicken Bamboan. Yes, that's right, no. So sige, no, subong iya nga agat mo ning sitwasyon naton maulanon gid ang tiyempo. Yes, Bamboan no. Maulanon gid ang aton sini nga tiyempo subong kaagahon. So sa aton sini nga mga pamatan-on, mga pupils diri sa Monte Vista Elementary School, tatanan yung mga estudyante ti aga pa hindi sila yan himos no. So padala gid sang payong balon sa aton sini nga mga kabataan Bamboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bamboan nagikan diri sa Monte Vista Elementary School. Ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnad sa balita. Gindulong sa aton subong yang agad diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So ining natabo sa Monte Vista Elementary School nga student nga pasalamatan naton why siya nakakaon sining fried chicken nga may gahulag-hulag pa nga ulod no puwerte pang energy sang ulod sa sulod sang manok ti may kanya talopangtan sang bata kay nga talopangtan sang bata kay baho naging siya mo hindi na amo bala ti syempre sila nga daan subong in fairness nga katabo subong nga manami manino nga ang mga teachers bala kundi subong ang order gid sang DepEd ang mga teachers maupod gid niya sa grabe man in fairness sa effort sa mga teachers no maupod man sa ila sini nga mga sa ila nga mga estudyante kun magkaon lunchtime so do ano mo gid jabla updan mo gid perti man na subong effort sa mga teachers tani mga teachers makaiba ni mga teachers bal makupahuway-huway pa kami pero ari ang isa man sa mga example sa kun nga ang mayuman ara ang teacher kay napakita niya sa teacher niya kay kun lunchtime no do ginaupdan kay disla especially nga mga mga bata no ng grade 1 amo ni updan gid na sila
So ginpakita ya sa iya nga teacher kay hindi amuhaw, baho na, sus nano man niya yung no, may ulod. Tikita nyo man to, no? Kita nyo man na sa video nga ginbukad, gidya, ginvideohan. So, that is why, sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo, amo ni again, hambal ko na, reminder gidya sa aton nga mga ginikanan. No? Magpabalon kita sang pagkaon sa aton iya nga bata. We see to it nga kita na gidya ang magpreparar sina. No? We prepared the food nga ginapabato, balon ta sa bata. So, hambal ko na gani, ang katag sa kaaga, mga muning nga mga titio, no? Las 4, las 5 sa aga, ga mga ginikanan, especially mga iloy, amay, no? Sa puluyan, or mga kabulig man sa Panimalay, muning mga kasabayan ta every morning, kay preparar na ni. Apisar nga, tamaan pa kaaga, kung ang feeling sa mga, especially mga full-time mom, gidla, no? Hambal ganit nila, kung full-time mom ka, dapat hindi mo ipag-ilang kay nga, grabe man nga effort mo, tanan, ikaw ga preparar sa Panimalay, aga ka pa mabugtaw, para sa balon sang kabataan mo, sang bana mo. So, gasaludar kita sa mga iloy, no? Nga, amublas na, ang ginahimo para masituit mo ang safety, ang pagkaon nga ginipreparar mo para sa bata mo, masituit mo gidya nga inchakto, no? Nga hindi siya panos, kag safe siya kaunon, hindi lang safe, kundi healthy pa kaunon. That's why nga palangabuyan man ni sa mga auto, daton nga mga vendors nga nagabaligya ni sa mga fried chicken. Pero, sa tuod-tuod lang gidya nga sugilanon. Okay man akong limpyong pagprepara, no? Why na magbahaw amo na, why na init-init liwat, tapos ang ginaprituhan mo gid na bla. Hindi na siya nami kung sulit-sulitan mo nga prituhan, ipainiton mo naman. So, di bla, gambal gid yang, tapos paano ka magprepara sa paggambal ng City Health Office? We have, or ang Department of Health, we have to be very careful sa mga ginakaon naton nga mga pagkaon. So, isa na ni example, sini. No? So, that's why gina-remind gid. Especially, hambal ko na gani subong kay full blast na gid ya. Ang implementation sang face-to-face classes, ang mga bata ta, since nga whole day sa eskwelahan, te malayo, why na sila ginapapauli. No? Especially kung malayo ka, kinanglan mo pa sakyon, dira ka na lang kaon mismo sa sulod sa eskwelahan. Ti may mga ginikanan gidya gani yang ginaupdan gid ang ila sini nga mga kabataan, no? Nga magkaon dira sa eskwelahan. Meragid gid mga ginikanan nga ti sila gid ka pa-lunch muna, mga iloy. Grabing mga iloy, no? Na mga full-time nga upod hasta magkanto sa eskwelahan, upod, and then kung mag-lunch dira pakaon. So, para lang gid siya masituit mo nga ang ginakaon nga pagkaon sang bata mo is indeed safe. So amo na. Again, reminder naton sa aton iya sa mga ginikanan, sa mga iloy, kung magpapabalon kita, situit nga kita magaluto, i-check mo gid. No, ti iban dira gabakal. Why man yung problema sa nagabakal? Like dira sa school abi, di ba? May mga school canteen dira or dira sa sagwa. Importante, kabalo ka nga tinlo na siya. Why a problema? Because sa mga utod naton, ti damo yang amuning palangabuyan mo, bligya sudaan. Why na yung problema? Basta kabalo ka nga tinlo, no? Kung bagong luto, init, okay gid siya. Na? Okay gid, kag healthy gid siya kaunon. So, amo na, reminder lang gid naton sa mga ginikanan. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa ato niya nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita, ato niya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but
flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2. Avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3. Kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4. Choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5. Magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Parayon ninyo nga kaupod subong iya nga Bombo Ansindol Sorilia. Supposedly, sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo, mangina kaupod naton, no, nakaschedule kita sa subong iya nga aga, makadto kita tani sa Ukraine. Sos nano man niya kay didto ya sa Ukraine gali ya. Maambal kay gidya nga syempre hindi pa gidya stable, no? Hindi pa ya bala stable kundi may mga utod kita didto nga nagpabilin ng mga FWs. In fact, ang mga iba nato yung mga utod yung mga FWs nga nagwa in the meantime sa Ukraine, iba nakabalik na didto, no? Diba? So, pero sa pakigangot naton kay supposedly naka-schedule kita kay Ma'am Baile Santos Sildes. Pakigangot naton sa yaman niya bagulang gid an hour ago bomboan brown out dere. Hindi pa gid siya stable. May mga there are times nga wala sila internet connections, no? So affected gid sila ya. Si Ma'am Baile Santos Sildes, teacher na siya dito sa Ukraine. There are times nga okay, ako maglinupok ko, no? Ang ginahimo nila yati sa eskwelahan bla, miyara na sila may mga underground na sila yung ginapanaguan. So, amo ginayang sitwasyon dito, ahay. Ano man, no? Yan ang hambal ni Ma'am She, na ako ya, why kuya nagwa sa Ukraine because namian siya, dugay na siya dito, dito na lang yung i-focus. But at the same time, ginakulbaan man siya. Hasta subong gani, ang bag niya na bala bombolito, traveling bag, or ang mga gamit niya, kuha na iya, ano na iya nga daan niya, ginapreparar na iya nga daan nga, bulakwiton niya lang, ready to go na siya. So, amo na,
ka-fluid, kaano pagid siya sang situation, hindi pagid siya maayo ditong sitwasyon sa Ukraine. No? Power interruptions, amo na about is ano pa niya maguntat ang Russia. Di ba sa telikdan ting Poland ganit. Nakalabuot na to yung missile, no? May mga amunas na, iba amunas silang sitwasyon. Ay, kasubo man, no? Pero dribla kita yaho. Why man ni missile, why man ni gera, pero hindi man ni gera. Pero nag-init man ni ang discussion, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, sa tunga, nanday Senator Raffy Tulfo, kag Senator Cynthia Villar. No? Mo maning nag-init ang ila siniya mga kabiran nga diskusyon. No? Ang pinakarason, ang gintunaan sini, gindipatihan ni sang duha, nanday Senator Raffy Tulfo, kag Senate on Agriculture Chairman, Senator Cynthia Villar, ang mga agricultural land kuntani apang ginahimo sa mga private developer bilang subdivision. Bauti, tsakto na, tudtuod gid na yan, ang kakatabo. Among hindi kakatabo, subong sa present time, na? Kay ang gusto dere ni Senator Raffy Tulfo nga mapasar ang National Land Use Act, agud hindi na makuha sang developers ang mga agricultural land. Siyempre, sumaligbat si Senator Cynthia Villar. Kaya man siya mo. Tinabaluan nato ni Senator Cynthia Villar, nagapanang iya ni siya sang property developer nga Vista Land and Lifescapes Incorporated. Siya yan nagdepensa nga wala sila nagabakal sa agricultural lands sa probinsya. Tood. Ginapanindugan ni Senator Villar nga kinahanglan sa mga tawang subdivision agud may istaran. Tuway man na problema. My point, pero kung tani man, ang insindihan taman ang punto ni Senator Raffy Tulfo nga titanan gid na karon nung matabo na sa aton man. Ari ay sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo para mabatian nyo gid. Mabatian nyo gid ang ila sini iya nga debate nga duha. Bombolito. Sa Immobla Bombolito, ara dira pabati ta na lang. Duha na lang. No? Para mabatian naton sa aton yung mga kauturan while nag-play kita sa aton yung video. At the same time, mabatian naton, no? Ining discussion sang duha. While it's true, siguro nga ang development bla, syempre, kinanglan sang tawong ilistaran, amo na. Pero, hindi lang siya bala like maabuso nga tanan, i-convert mo na lang to residential. Kay, syempre, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, kinanglanon tani. No? Ang agricultural land nga, still gapananom kita amo na. Kati mabot sa punto, ya karon nga duway na taya tamnan ni karon. Na lang, ma-import na lang takag mag-import. Sa aton iya nga mga kauturan, kay sa aton iya nga mga kabombo, hindi man na iya, no? Hindi man na iya pwede. So that is why, naintindihan man naton, that's why naintindihan man naton ang punto no? Naintindihan man naton ang punto nga proteksyonan taning mga agricultural land naton. Kabalo ka mga developer yate, siyempre maginansya kag maginansya naman ang maginansya na wala na sila ya mag-develop kag mag-develop, no, di ba? Pero
kinanglan tama na ang development nga ginatawag basta sa insakto lang. Galinti syempre jutay tingke. Ya, Senator Cynthia Villar madefensa ginaya kay amo na lang ginambal. Kung may pilas ka maaragoy kagid mo. No? Di kay developer nisla. Dire ni ganis la nagdamo og nagdamo pag ang ila sa di iya nga manggad mo. Gapa nang iya kasang no? Dibla? Hasta driya sa aton nalin sa Manila. Hasta driya sa aton damo-damo yang mga gin-develop, ginhimo nga mga subdivisions. Ang iban nila tuod, mga agricultural, nga ginpang-convert. No? Mga agricultural, nga ginpang-convert. So, ari pamatian naton ang discussion sang duha. Lumilit po ang ating farmland. Binibili po ng mga malalaking developer at ginagawang commercial at residential land. Ano po ang ginagawa ng DA tungkol dito? Alam nyo, that's our business. I want to tell you that we don't buy agricultural land in the provinces. Nobody will buy houses in agricultural land. We only buy in cities and capital towns because the buyer of houses, they want also an opportunity that if they're having financial problems, they can resell their houses. And you know, it's very hard to resell houses not in cities or capital towns. I'm from Isabela po. We limit ourselves in cities and capital towns. I'm from Isabela po. At marami po akong may bibigay sa inyong ebidensya, proof, na mga farmland na convert po sa subdivision. But Kaya nga po yan ang dahilan kung bakit ko gustong may pasa na po yung National Land Use Act. That's in cities and capital towns, but I don't think in Isabela, in Kawayan, Isabela there po, will be like that. In Kawayan, Isabela po, Kawayan City, Isabela, may mga farmland po doon na na-convert Kawayan na po. is a city. Regardless, ang pinag-usapan po natin, yung mga farmland po na na-convert na po sa isang subdivision o commercial. But they allow that in cities and capital towns. Kaya nga po, they allow conversion in po. cities and capital towns because if they buy your land, they buy it expensive and you can reinvest the money and you will make more money than planting on those lands. I remember we have, when I was young, we have a big chicken farm in Muntinlupa. But Muntinlupa became a 60. So we finally developed our chicken farm because it is 8 hectares. We will make more money than in farming. So it's an investment decision for these people. If somebody will buy your land at a bigger amount, maybe you can sell it and buy another land that is cheaper somewhere else and build your farm there. Hindi po ganun nangyari, I think Mami. it's the thinking of you have to understand agriculture as a business also. I'm not a businessman, but I can understand agriculture po, ma'am. To sell your land at a higher price and be able to buy a bigger piece of land with that same money in less prime places, then you will do it. Kaya nga po, ito pong tanong ko po sa ating mga taga-DA. Ano po ang ginagawa nila sa ganitong nangyaring masamang sistema na paliit po ang ating farmland? Sorry po, madam ha. Yeah. Na hindi lang po sa Kawayan, sa Isabela, kundi sa marami pong mga probinsya na marami na pong mga subdivision na nagsilipa na. Where will the people live if you don't build subdivision? Marami pong mga lugar na pwede pong pagtayuan ng subdivision. Huwag lang po i-take over yung mga farms. Kasi nga po, kuminsan yung mga farmers, dahil sila po naghihikaos, they're being taken advantage of. No. Lalo na po meron tinatawag na rice tarification. So mura po yung mga bigas na dumarating dito. They cannot compete. And then po offer ng pera para bilhin ng kanilang mga lupain. Of course, walang choice po yung mga farmers kung hindi ibenta na lang kanilang lupa sapagkat meron na po tinatawag na rice tarification. Yes, we get the point of Senator Raffy Tulfo. Kamo sa mga kauturan ta, anong point of view nyo dere? Insakto, hindi, ang punto ni Senator Raffy Tulfo. Kay, sakto na,
kadamo tuod sa mga agricultural lands nga ginapang-convert, ginabaligya, i-convert na into residential nga patindugan subdivision. Na-notice nyo man, like for example, diri sa aton sa Bacolod, diri sa Western Visayas, sa Iloilo, tuod na iya realidad sang sitwasyon. Kay ang punto dira ni Senator Raffy Tulfo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, ano ni gani? Inang madulaan eventually ang mga farmers kay ma-hostage kabla. Syempre baklon imo duta mo kung gusto mo dako nga kwarta. Baklon. Or like for example, ang nagapanag-iya sina nga duta, dibla may mga mangunguma siya nga paarkilahan niya da or nanong iya sila nga duta. So ang matabo dira, mawad antos laya pala nga buhian. Let's say, hatagan mo sila yung compensation, bayran mo sila. Tuod man na. Galing niya kahit syempre. Very normal sa kay Senator Cynthia Villar nga ikaw magdepensa. Kaya mo na yung branyo mo, tuod man. Amal niya sa city, lang nagkakatabo, amo na, mga agricultural man ang kalabanan niya ginapang-convert nyo na sa subdivision. Syempre, hindi naman Senator Cynthia Villar ang developer. Galing kay syempre, ila pamilya mo giniyang kumbagang dako gidya nila na iya nga negosyo mo. Pagka-developer, pagpamakal dra sa mga duta ho, tuod man gid na kalabanan mga agricultural na. Why problema ang development, di ba? Tsakto sa mga kauturan ta nung point of view nyo abe. Why problema ang development? Syempre ilistara na sang tawo. Pero kung halos na lang tanan, baklon mo, ano na lang na yung mga utod natin, yung mga farmers, we have to protect. Ariyo, mga point of view sa mga kauturan ta. Baklon na nilang duta sa mga farmers barato kagimon subdivision, correct. That's why nga, agricultural ang ginabakal ni nila ho, gina-convert nila sa subdivision, kay barato mo. Ang presyo barato. Tapos i-convert mo na to into residential, hindi man kita maalam gid sina sa mga amo-amo ng mga conversions, pero convert mo residential, baligya mo mahal kay nag-subdivision na. Insakto? No? Insakto sa mga kauturan naton. So that's why we get the point. Kung anong man ang punto din ni Senator Raffy Tulfo, sometimes we have to protect sining mga agricultural lands naton. Kaya nga kung nagadjutay na lang gidya talawab lang mga farmers naton, na mga mangunguma naton, kapigado gidya subong tutuod man. Pero pag abot na sa mga traders, so pagbaligya na sang buga, so baw sa mahal na. Pero baklabla ang humay, pila lang ang kilo. Tapos sigihon tapagid ni. At abot sa punto yung why na why na kita sang may jutay na lang ang pangumahan naton? Magpanguma kita? No? Tapos, anong himuon naton? Eventually, kung ang mga agricultural lands naton pang-convert na into subdivisions, ay man niya sang manggaranon. Pero kung pigado ka, pangabuyan mo, panguma, hatagan ka na, via compensation, kung dra sang tag-iya, pero dugay-dugay, why na lang kwarta, na lang matabo. That's why nga, mahambal si Senator Cynthia Villar, nga hindi sa mga city lang, na yung city man, ang mga gina-develop nyo na subong how, sa city pa na. Ang iban lapaw na gani man sa Iloilo, or like for example, sa Iloilo City, ang iban, hindi naman gani iya sa syudad, or sa probinsya na siya sa Iloilo, ang mga ginapang-develop, na nila bala dito yung mga subdivisions, di black labot na sila sa Pavia, diin na, Uton, tsakto, Uton, Pavia, ang mga subdivisions, di mga agricultural lands, ang iban dira, if not all. Galing kaya siyempre, amal ko na gani, di pensahan ng gina yan ni Senator Cynthia Villar.
So, tsakto ng punto, di ba? Ga-agree ka mo sa mga kauturan nato, no? Ariyo ka damo sa nag-agree. Tsakto ng punto ni Senator Raffy Tulfo. No? Nga dapat gidya mapasar ining National Land Use Act. Agod nga, ang mga developers, hindi na sila makachance nga, sige yun pa rin nila kuha, kay enough na. Tapos yung case, ako, manotice yung isa ka lugar, kung magtamaan na gidya sang construction sa mga subdivisions, grabe na gid ang mga buildings, tanawabla, apektado na dayon ang drainage system, ang ginagwaan blas ang tubig, kundi ma-exit ang tubig. So, anong resulta? Baha? Nan. That is why wala kita yan nagapugong sang development, pero dapat inabalang kung sa mga pagkaon, pa kung magkaon ka sa pagkaon nga too much, dibla, hindi man manami. So, dapat hagan-hagan, in moderation, inang hagan-hagan lang. Hindi ta pagpatamaan nga do halos tanan, balikan tang patrol bombolito, halos tanan, ipang-convert na lang na naton from agricultural to residential. Na, insakto na, ang lumina, tuod na, yung balon ta na gidman, dira sa Vista Alegrejo, agricultural, tsakto na. O, tiilan eh. Oh, don't tell me residential inang mga dito sa mga hindi na Manila, his homes mo, mga amos na blati, agricultural man na, da? That is why, oo, ang Camellia sa South, sa Lihis, agricultural na tuod. Ila na, ha? Pero may iban man yung mga developers nga still. Napatindog sila. Gin-convert na nila, ya. From agricultural, binakal nila. Di mo na ganin, tsakto na yung punto ni sa barato nga presyo. Kay once agricultural ang duta, barato na. Tapos timuon mo na, katanda man sa mga developer. Ang bako na gani, why man sa mga developer, yakati mang manggrano na, may pangmangrano na kamo. Pero anong kakatabo, sini? Pigado ka, kung mangunguma ka, mo nang ginasaligan mo, eventually, may tag-iya ng duta, ibaligya na, ano na lang, imo palang buhian. Or imo na duta, ibaligya mo na lang. Iti, why catchers yung pili mo, pero sa ulihi, hindi na iya pwede. That's why, may puntugid niya, insyaktugid niya, no? Nga mapasar tuod ang National Land Use Act. Kay sa aton man ang epektos na kaway na kita ginauma. Amo na rin ginaan yung sitwasyon nato niya sa, dibla, sa mga katubuhan, sa mga bugas, kaumhan, tani, mga humay, tani, how much more kung jutay na lang yung production dari sa Pilipinas. Eventually, kung sagi tayo import nga import, nga pwede malang kita tani ka-produce dere, no? Tilain gidya kung self-sustaining kita, especially sa bugas. Kay kung sagi kita import, siyempre, hindi makapaayo karona, mahal na lang gid na, mahal. No? Sinong apektado? Siyempre, kita man. No? Sabong amuman, okay. Good morning, Bomboan. Ang ginahambal to ni Senator Cynthia Villar, hindi to tuod siya abi. Hindi siya abi tuod nga mangunguma. Kung manguma siya, mabatsagan niya na. No? So, amo na ginahambal nga kung maintuan ka Goodbye Philippines. Mga reaksyon sa mga kauturan natin this morning, ha? Sining, nibla? Mga, sa sining debate ni Senator Cynthia Villar kag Senator Raffy Tulfo. Manila, malingan ni mga kauturan. Mga listeners, tablatos nila, manila, damo-damo ni mga condominium sila nila, damo di. No? Mga gina-develop nila, tituod na, ila niya nga daan, nga negosyo nga pamilya. That's why nga, kita mo man ako na nuslak manggranon. No? Checkeron naton. Balikan naton ang patrol sa dugang pang-report. Mayara hindi makabaton yung mga bonus nga mga katapos ang kapulisan. Ahay.
No, kay mga bonuses na kanan ginaswilanunan. Tas subong mo sa nga report. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. So mayroon sa 4 ka mga personnel ang hindi makabaton sa ang ila sini nga bonus sa Bomboan, no? Nga 5,000 pesos. Kay tungod may-ari ini sila sa nga kung gina-serve nila ang ila sini nga kaso. Mayara sila sa mga kaso. Kung mayara sila nga napakatubang nga administrative case Bomboan. So maisa diri nga nag-awol na gid Bomboan. So wala na gid ini siya nagbalik, no, sa serbisyo. So ginatry pa ini siya nga labuton, ginatry nga magbalik ka, no, ginahinyo nga magbalik Bomboan. Galing kiti wala na ini siya nag-reply o kung wala na ini siya nag-response sa hinyo sa nga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office Bomboan. So nag-awol na ini siya. So 3 naman niya Bomboan tinagkapangatubang ini sa gihapon sa kaso Bomboan. Ti subong hindi na ini nila mabato, hindi sila danay kabaton kitungod mayara sila sa nga kaso Bomboan. So ila sini nga cases ti ara pa na may hearing pa ini Bomboan, pero sa napolcom na ini sila nagakya panggatubang sa ila sini nga kaso. So subong ti wala gid ini sila sang mabato, no, kung ano man nga bonus nga gikan sa headquarters Bomboan. So Bomboan, Bombo Carla. So, ang Negros Occidental Police Provincial Office, so 4 ring di makabaton, mga more or less, pila ang numero gani sang police katapos ang PNP sa Nakpo lang gid sa Negros Occidental Police Provincial Office? Yes, Bomboan, sa info naton meron sa 2,000 plus na mga kapulisan ang yara sa area sa Negros Occidental Police Provincial Office Bomboan, no, kay pila man ka mga police station sa hara sa Negros Occidental, kag madamo-damo man nga mga kapulisan ang yara dira. So mga 2,000 plus Bomboan ang mga kapulisan yara sa Negros Occidental Police Provincial Office Bomboan. So in short, Bombo Carla, at least jutay kaayo, no? So in fairness, halos tanan gid ni sa ila, no? Pila lang gid 4 lagi kabilog ang hindi makabaton. So ma-enjoy gid nilang ila bonus. And for sure, hindi lang maning cash gift kay di ba subong na nga November. Amo man na sa mga government employees, no? Subong nga November, pero pag December mayara gid na sila sang 13th month pay bla nila, equivalent sa ila nga sweldo, di ka dako nga daan, no? Compensation sang pulis do sa Anobla, di ba? Bombo Carla, dako nga daan, tapos may kun ano pagidira nga mga bonus ti ahay. Ting 4 ni tiway gid ni sila may baton maski isa. Yes, miski ni sa Bomboan wala gid ini sila sa nga may mabaton ng bonus nga gikan sila sa headquarters Bomboan. So thankful man, no, madamo sa mga nagapasalamat ka nakabaton kiti dako-dako man ini nga bulig, no, ang ini nga worth sa nga bonus nga nakuha nila Bomboan. So okay, Bombo Carla, anyway, before ka mag-extra, subong sige pa ulan? Yes, sa Bomboan, no, may marasa nga experience kita sa nga manipis nga pagpanalithi. Subong nga kagawon ti bisan pa nagapanalithi ti try man nga matiluan sa aton sini makita naton sa likod naton Bomboan, no, aton sini nga street cleaner kay manipis lang gid ang pagpanalithi nga ka-experience naton subong nga kagawon. So mas maayo na lang gid nga magpanakrong gid, no, magdala sang payong jacket kalo. Ang street cleaner di gani nagapanilig siya para lang makapanilig siya, ano na lang siya, ano na gani pagtawag sa Bombo Carla, panakdong. Oo, panakdong na lang siya. Amo gid gani Bomboan, no, kay kung hindi naman na diri nila matiluan, matumpok man ang basura. So ginatry nila nga makapanilig subong nga aga Bomboan. Anyway, manipis pa. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang report. Gindulong sa aton subong iyang agadri sa aton niya palatuntunan ahay. Di ko mayara ka pending case, no? Hindi mo gid mabato ng imos ni nga bonus, no? Sa aton niya nga mga katapos ang kapulisan. That is why nga samtang yara kita sa serbisyo, we have to see to it gid nga careful kita, halong kita, himo lang kita sa yung tsakto, hindi kita mapailan sang kaso, hindi ka pasakaan. Although mayara, manayang there are those nga mapasakaan, gid man niya sang kaso, pero nga hindi mo bala makontrolarya, maski hindi ka pa guilty, dira,
no? Pero as much as possible, kinanglan imo kita sang insyakto. May raman nga daan yang di katapo na gidya sang kapulisan, hindi na malipod manigar nga ma-involve na sa mga illegal nga droga, no? Kung ano na mga illegal activity or kung ano yung pwede nga kaso pasaka sa iya no? So that is why sa masobra ni 2,000 may 4 gidya nga hindi makabaton sang bonus, no? May 4 gidya nga hindi makabaton sang bonus, na? Sige, kaya wala na kita sige lanunan subong. Alin pa ni Senteng di ka ng aton iyang report, basta government employee ka ba, o kung Christmas, ganito, makayuhum-yuhum, kagid, iba naton yung mga kauturan, naghahambal na lang gidya nga ti, sana all, no? Sana all, sana all na lang, no? Ang mga may 13th month pay, may mga bonuses, do tanan na lang bonus nga, may harap pag niya iba niya nga sa mga government-owned and controlled corporations, bla. So, or sa under na sa GOCC or iba na mga ahensya nga do hasta pa 14th month pay. Yari natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Mayong aga sa Liwat, Bomboan. Sa Liwat, no, mayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ga sugilanon kami gyapon diri sa bonus kuning mga katapos ang kapulisan, nakabato na ni sila, may mga cash gifts ni sila November pa lang. And then syempre pag-abot December, mga 13th month pay pa na sila kag pa mga bonuses. Pero sa kabugusan nga puwersa, mga masobra ni 2,000 ang personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office. IT may 4 gidya ka personnel nga hindi makin merry ang ilang Christmas or hindi sila makabaton sa mga bonuses kay nga mayara isang awol may 3 may kaso. So kung namus na may kaso ka or wala ka, meaning why ka naga-duty kung diin ka imo iya, hindi kaya makabaton sining cash gifts kag at the same time 13th month pay mo kag kung ano pa dira nga mga bonuses. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang Manukan Country, ginaano na siya, napasar na sa third and final reading ining ordinansa ni Councilor M. Ang nga nagadeklarar nga ang chicken inasal isa ka cultural property na sang Bacolod City. Kay man hambal ganin sa interview na Mondris Bombo Radio kay Councilor M. Ang sa kun nga ang ginduso niya ni nga ordinansa nga may cultural property sang Bacolod City, maghambal ka nga inasal nga manok or chicken inasal kay sing tanilikdan to bada Bombo Lindsay gin acknowledge kidya worldwide nga ang ika number 5 worldwide, yara sa top 5 ang chicken inasal. Ginhambal gito ya, chicken inasal sang Antaedas Manukan sa Manukan Country nga amuning pinaka manamit nga pagluto blasang chicken, no, kay sa mga chicken dishes ni bala. So that is why dira na nagsugod. So ang bani Councilor M. Ang para nga mas ma-acknowledge pagidya dapat mangin cultural, maghambal ka nga chicken inasal, masulod at ayon sa amin saron Bacolod City. So dapat mangin cultural property gid iya sang syudad sang Bacolod. Kag subuman sa dugang panamon diri nga balita, susmayari diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang grade 4 pupil bala sa Monte Vista Elementary School, kundi ginpabalunan siya sang iyang nanay sang fried chicken. Sus pagbukad niya nga ma-lunch siya, tingala siya nga gabaho panimaho blang fried chicken, ginpatanaw ya sa teacher ya, gin video, sus ano ni gani, gahuperte pa do, grabe pang energy sang ulod nga nagahulad gahulag sa sulod sang fried chicken. Gali na to kiban, nga ina nga fried chicken sang gabi, ginbakal na diri sa Libertad Public Market. So pagkaagad, amo na lang ning ginputos, ginpabalon sa iya, sang iya nga iloy. So amo ni so far mga balita namon, diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagkuan namon nga mga balita
diri sa amon nga may isla sang Boracay, Banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. May gintumod na Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga mga sospek ang amon diri nga Malay PNP station sa natabo to nga pagpamaril sa isa ka 24 anyos nga biktima didto sa may isla sang Boracay sang nagligad to nga adlaw sang Miyerkules. Kay kahapon wala pa gin-verify ini no, or wala pa naghatag sang mga names ang Malay PNP that time nga nag-check kita didto, wala sila naghatag sa aton sang mga name that time nga nag-check kita, natingala kita nga wala pa sila naghatag sang sining name sang mga suspect. Dito kita nakaisip nga base high profile or isa naman ka pulis ang ining or suspect sa sining pagpamaril. Wala gid kita nagsala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay pulis kag bata sang ang isa pulis, ang isang suspect kag ang isang suspect bata sang anay namon diri or dati anay namon nga provincial director sang amon diri nga Aklan Police Provincial Office. Ang ini nga mga suspect ginkilala kay Police Staff Sergeant Lloyd Raimundo, aktibo nga pulis nga naka-assign sa Caluya Municipal Police Station didto sa may probinsya sang Antique. Kag ang ini nga isa nga suspect ginkilala kay Mark Ramir Perlas, bata siya ini Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sang dating Aklan Police Provincial Office Provincial Director Colonel Ramir Perlas. Ini ang ginpayag naman sa amon diri nga Malay PNP station. Kay kun madumduman Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas natabo ang ining insidente sang nagligad tong adlaw sang Miyerkules, Nobyembre 16 alas 3:30 sang aga no, sa isa ka resto bar didto sa may isla sang Boracay. Kung sa diin ang ini nga biktima ginkilala kay Benji Kiatchon, 24 anyos, isa ka komisyoner didto sa isla sang Boracay. Kung madumduman umpisa ang ining insidente, nagpatunga ang ining biktima no, kay ginakulit sang sining nga mga suspek ang iya tunga kaubod until nga nakaangko na sang komosyon kag didto na gani nga nagdalaga ng ining biktima kag ginlaga sa sining nga mga suspek kag ginpaarakan sang pagbarila. Wala gid kay ngabot nga gindala sa ospital ang ini nga biktima sa Seriaco Memorial Hospital dira sa may isla sang Boracay. Ginadeklara nga dead on arrival kag ang ini nga isa ka security guard sang isa ka grocery store ang nadalahig. Ang security guard Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas subong no, sa pag-check naton yara naman sa luwas nga kahimtangan. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri man sa amon nga may probinsya sa Aklan, sa joint press con nga ginpatigayon kahapon sa amon diri nga Office of the Provincial Agriculture kag sa amon diri nga Office of the Provincial Veterinarian, nagapabilin gapon kami nga ASF free no, apisar nga ginakabalak-an subong sang amon diri nga off-vet o pinaagi kay Dr. Mabel Siniel nga sa masunod nga mga inadlaw may mga gatherings bala. Siyempre sunod-sunod na ini Bombo Radio Western Visayas mag-umpisa Paskwa, New Year until ini nga mga fiesta no, partikular ang ini nga dinagyang dira sa may bahin sang Iloilo. Kag ginakabalak-an nila nga base ang ini nga mga individual nga magahalin diri sa probinsya sang Aklan, magakadto dira sa Iloilo, pagbalik nila diri, pagpuli nila diri sa probinsya sang Aklan, may mga balon to sila nga mga sudan or mga pagkaon bala Bombo Radio Western Visayas nga gikan sa Iloilo nga makalusot kag indi ma-check sa amon diri nga mga border control checkpoints. Di amo na ang ginakabalak-an subong no sang amon diri nga Office of the Provincial Veterinarian. That's why nga nagtap naman na sila sa amon diri nga mga barangay officials, particular sa mga interior barangays nga posible pag-aagyan no sa sini nga mga individual nga pwede palusot ang nasambitan nga mga pagkaon. Hugot naman ang pagbantay, may mga barangay checkpoints naman nga igapatigayon sa pila namon ka mga kabarangayan, partikular sa border diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon nga may banwa sa diri sa may isla sang Boracay, ginapabutyag Bombo Radio Western Visayas nga magabukas naman sa mga turista
gikan sa Taiwan ang isla sang Boracay. Ini ang ginpabutyag sang mayor sa Banwa sang Malay kay Mayor Frolibar Bautista nga makaangkon na sang direct flights ang ini nga Taiwanese airline nga Royal Airlines sugod Disyembre 1, 2022. Kay kung nadumduman Bombo Radio Wasam Visayas subong nga tinion ang ini nga direct flight sa gihapon gikan didto sa may South Korea, no? Pero damo naman na, no? Pila naman na ka mga international flights, direct flights ang nagahugpa diri sa amon nga may Kalibo International Airport. Di ginalauman naman nga magluwas sa Taiwan, magasunod naman ang Thailand, ang Singapore kag ang Malaysia. Amo ni so far mga balita namon diri sa Banwa sang Kalibo sa isla sang Boracay kag sa Bugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Amon diri mga balita syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Na interview namon diri ang amon nga Bombo International Correspondent direkta sa may bahin sang Thailand sa pagpadulong gani no sang presidente sa APEC Economic Leaders Meeting kag ginpahayag gani no ni BINC Clay Rose Hondonero nga naistoryahan ni PBBM kag iban nga mga leaders ang nakasentro diri ang agrikultura kag food security. Kagamo na gani nga ginpasalig man diri nga amo ini ang paghahinalaan kung paano mapabaskog ang food security kag ang sektor sang agrikultura knowing nga aton nga presidente amo ang secretary sang Department of Agriculture. Kag natala na buwas nga adlaw Nobyembre 19 makighinala si PBBM sa mga Filipino workers dito sa Thailand kag ginalauman nga istorya sa mga OFW dito sa kay PBBM nga pataasan ng sweldo sa mga OFWs dito sa Thailand. Agod nga magkasugot ang gobyerno sa Thailand kag si PBBM. Sa dugang namon diri nga balita, sa amon nga police report so kahapon nga adlaw may 5 tanan ka mga dakpan nga mga minor de edad sa mga lalaki nagapangidaron sang 15 anyos tubtob 16 anyos kag naulamid sa sining pagpangkawat sang spare parts sang motorsiklo. Ining mga hindi na paghingadlan sa karon sa mga kapulisan ng mga sospechado ang duha diri ang 16 anyos kag 3 diri ang nagaedad sang 15 anyos nga lunsay mga residente sa nagikan sa Banwa sang Panay kag sang Pontevedra sa 1st District sang Capiz. Kag ining grupo nga ini may grupo ni sila Bombo Radio Western Visayas gintawag nila nga tunog group kay nahibaluan sa mga kapulisan kung nga man tunog ang ilang pangalan sa ilang grupo kay may tunog pa bala no kaaganhon sila nagapamiktima joyride ni sila sa ginalibot nila ang probinsya sang Capiz kag kundiin to nga motorsiklo ilang nga type na makita nila ginakuhaan nila sang spare parts. Amo na gali nga ti asod-asod ang kaso sang motor napping incident diri sa amon sa Capiz kay amo ni sila ang ginatudlo nga sospechado. Ay nagasalig ni sila no nga ti minor sila pero ginpayag diri ni Police Lieutenant Gary Diaz ang hepe sang Panay Municipal Police Station kag ginapagatingwaan nila no nga mapasakaan ini sang kaso kag iga-custody sila sa DSWD. Kay aware ining mga minor de edad nga illegal ang ila nga ginahimo. Ang ginikanan to sang isa na kipot nga sunod diri way siya kabalo ya kay ginapeskwela nya man iya bata sa agaw siya kabalo nga pagkakaganhon galiya naga nilagaw ya bata kag isa na sa tunog group. Kagabi man ginbuksan ining kalangkagan sa mga Kapizenyo and even sa mga kaiping manamon diri nga probinsya ang ining Panay Christmas Village kung sa diin gani ginadagsa man sang pila ka mga Kapiznon ang pagbukas tuigan nga pagbukas sa maduagon nga Christmas lights na sa sining Panay Christmas Village sa Banwa sang Panay.
Pisar nga ti sa aga pa lang ginbubo na kami diri sa Mamunog nga pag-ulan pero waay na naman kakauntat. Kay pagka alas 6 ang gabi nagsugod sa pagpaiwag sang Christmas lights ining Panay Christmas Village 2022. Ti pahayag diri panomdom sa mga kapulisan nga mangin maalerto sila no kay base ila sobra ka enjoy bala ti ila dira mga dala nga mga bag mga naano pa dira mga cellphone nila magkaladula kay amo man ining ginalauman nga pag panganuman pagdulong sa mga ginapahayag mga kawatan. At syempre, ang basura no? Kay basi bala iban na tamaan ka-enjoy ang ilang nga basura, hindi na nila mahaboy sa insakto nga basurahan. Ang una so far mga balita, diri sa amon syudad sang Rojas, kabugas nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ti may ara naman sang abiso ang More Electric and Power Corporation nga ti sa bulan sang Nobyembre subong nga bulan may pagsaka na naman sa balayran sang kuryente. Ti suno sa power distributor, may saka nga 2 pesos and 18 centavos per kilowatt hour sa electricity rate. Bangod nagsaka man kuno ang generational charges. Buot sa lingon, sa dason nga billing period, mahimo nga 14 pesos and 66 centavos na per kilowatt hour ang balayran sa kuryente. Ti kung nagakonsumo ang isa ka panimalay sang 100 kilowatt hour, di masobra 500 pesos gid ang madugang sa electricity bills ini. Di kun una, nagapamuyayaw dring tawo sa amon diri sa may syudad sang Iloilo kay ti naga brown out subong guro mapasalamat na lang pumuluyo kung mag brown out kay ti makakinot sila sa balayran sa kuryente. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita ti padayon subong ang pagpamatay sa mga baboy nga yara sa 0.5 kilometer radius mahalin sa ground zero ka nagikan sa mga infected area diri sa may probinsya sang Iloilo bilang tikang man agod nga ti wala na sa mangin host ang African swine fever. Sa data sang Iloilo Provincial Government, mayara sang 1,365 ka mga baboy ang ginpatay sa mga banwa nga may ara sang kaso sang amoya nga balatian. Sa iban pa namon nga mga balita ti kahapon nagpadulong dari si Senator Cynthia Villar dari sa may syudad sang Iloilo matapos nangin mainit tubla nila nga sanabtanay ni Senator Tulfo sa Senate sang isa ka adlaw kag ti after sina nagpadulong dari siya dayon sa may syudad sang Iloilo kung saan siya ang isa sa mga resource persons nga tuhoy sa solid waste management. Tigin pakigangutan man naton si Senator Cynthia Villar tuhoy man niya sa iya nga nanging komento or tuhoy man sa statement ni Senator Tulfo may kaangtanan sa sining pag-convert sa mga farmland sa sa ginahimo nga subdivision. Ti ugot diri nga ginapanindugan ni Senator Cynthia Villar nga wala man kuno sang malain o kung sala sa pag-convert sang farmland sa residential kag commercial spaces. Kati suno sa iya madamo kuno sang capital towns kag cities ang nagapangabay sa ila mismo nga patindugan sang mall ang ilatag sa ka mga lugar. Isa nangin statement pa diri sa nga senador to gani sa nangin diskusyon nila ni Senator Tulfo. Hambalya, I don't feel guilty kuno sa mga farmers. Ti oo gani wala ka man nagakabatyag sang guilt pero ti taking advantage sa sining kabudlayan or kapigadohon para ibentayang ilanga or ibaligya ang ilanga ginakabig maniya Bombo Radio Western Visayas nga small hectare nga halos gani nga grabe na ni nga pagpangabudlay nila ti sa mga farmers ya may guilt trip gina sila nga mabatyagan. Dito ka ngay bala nga ginahatagan yan niya sang option without any choices ang ining mga farmers nga dukaangay nga ginagaslight yan niya mga tawo. Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Correct. Insakto ginang punto, Bombo Lindsay. Na bilang nag-take advantage ka sa situation. Kaya like for example, ti-offeran mo dati iban yung mga farmers makagat tiga-offer mo. Pero ang punto dere, mag-get mo ang punto ni Senator Raffy Tulfo nga kun nga ang kinahanglanon mapasar ining National Land Use Act, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kay base sa pila ka adlaw magbugtaw
allow na lang kita nga do tanan na lang ma-convert na lang to residential. Tanan na lang ma-convert na lang ang mga subdivision ng mga agricultural lands. Kaya sino ni may epekto eventually ti sa mga farmers, ti sa aton tanan. Kay nga ti why na sang hindi na magpanguma, hindi na kita mag-produce sa mga humay ni para nga bugason. Ti amo ni ganing nga problema na kita subong nga much more sa ulihi nga kun puro na lang kita eventually importation Bombolinsi. Insakto, gid. Vested interest, damos lang dapat kung tani pa atindugan sa subdivision. Hindi lamang ang ining pag-take advantage sa mga mangunguma nato. Nga tibaklon lang ang duta, kay palugi na, tapos ibenta lang yan nila sa tuman kamahala. Di sila lang niya nagamanggaranon ang mga mangungumaya nato na amoya ang nagaagunto. Di mamangkot pa sa where will the people live kuno kung hindi siya magpatukod sa subdivision. Ti dapat sa farmland gid. Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas. Amo na gani ang hambalunon nga ginahataga nila sang daw no choice na gid no ang ini nga mga farmers naton para nga ibaligya na lang matuod ang ila to nga mga duta. Amo na ang sitwasyon subong kag kung kisa ano man gani kita no naga-wonder man kita sini Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas kay syempre ang inibala nga mga pagpatindog pag-convert sang mga farmland into residential, commercial, naga ano balay mo ang epekto dayon sa ulihi pagid no. Kay kun wala proper dira nga manami bala nga planning no ang drainage amo na ang nag-epekto sa aton ang mga pagbaha dayon ang pinakapektado ang mga pumuluyo ang ila lang to nga ginaisip Bombolin si Bombo Radio Wasam Visayas no sa sini nga pamilya Villar ang ila to nga interes ang ila to nga personal nga interes Bombolin si insakto gid ti mahatag lang ya sila sa 5,000 pesos for each farmer. Hindi ini na abi makadto anong mabakal sinasang 5,000 pesos sa tagsa ka mga mangunguma. Ang fertilizer daan ginahimo man nga scam. Ti ang mga farm equipment nga ginahatag sa Department of Agriculture hindi man tanan makapulos sini. Ti ang pamilya Villar lang giniguro yung mamanggranon tubtob sa ulihi, Bomborita. Amo na gani no Bombolin si Bombo Radio Western Visayas nga nagmanggaranon sila kay sa ila nga mindset ba no nga ti makakwarta nang sila ya bala nakamudaya kung ano ang kahinatnan sa aton siniya nga mga agricultural lands aton nga mga farmlands ti basin alimtan ni Senator Villar ka pamilya Villar nga ang aton nga mga mangunguma nga nagapakaon sa aton Bombolin si ti sa aton nga mga mangunguma ti pasensyahin nyo na lang si Senator Villar. Sige lang alang na ginangakon nga tiyempo hindi ko na pagbalik. Okay, sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tag para sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 37 days to go before Christmas. 37 dias na lang kag Paskwan na sa gihapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktails sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagid ini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari namon niya pagdulong sa inyo sa ang amon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes petsa 18 sa bulan na sang Nobyembre ning ito'y 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 37 kaadlaw na lang bilin ako 37 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, tabi-tabi sa mga nagapamahaw, fried chicken nga balon sa isa ka grade 4 pupil sa Bacolod, may ulod. Punong barangay sa Barangay Monte Vista, Bacolod City, nagpanawagan sa mga nagabaligya sa mga stalls kag food carts nga sigurohon nga hindi panos ang pagkaon. Manong baligya sang fried chicken, aminado nga apektado ang ilang negosyo matapos nga nag-viral ang video sang manok nga balon sang grade 4 pupil. Samtang sa aton nga balita, National President Bongbong Marcos nagapanindugan nga wala gin prioridad sang gobyerno sang Pilipinas ang paghatag sang bulig pinansyal. President Bongbong Marcos kag Chinese President Xi Jinping nagistoryahan ay angot sa mga regional issues. Senators Rafi Tulfo kag Cynthia Villar nagsabtanay angot sa conversion sang agricultural land nga ginahimo subdivision. Suspended Bucor Chief Gerald Bantag nagdepensa angot sa swimming pool project sa sulod sang New Bilibid Prison. Sa balita international, majority sa lower house ng Estados Unidos na dag-an sa mga Republicans. Sa balita nga espesyal, nagtaliwan na nga politician nakaangkon sang landslide victory sa Pennsylvania, USA. Sa balita sa negosyo, subscriber tulin akon Identity Module Registration Act patuman na sa Disyembre 27. Sa balita sa inampang, 32 ka mga participating nations sa 2022 FIFA World Cup nagpasa na sang ila 26-man squad. Sa balita sa entertainment, official headshot sang pambato sang Pilipinas sa Miss Universe 2022 nga si Celeste Cortese gin-release na sang Miss Universe Organization. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad tumakabombo nga ito mga headlines at karon sa ilo nakita sa detalye na sa ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro II para sa kag karon kadto nakita sa detalye na sa ato naman nagapanguna nga balita lokal. Tabi-tabi sa mga nagapamahaw sa subong aga. Nagapanugyan ng principal sa Monte Vista Elementary School sa mga ginikanan nga siguruhon nga safe ang mga ginapabalon sa mga ini sa ilang mga kabataan o nga malikawan nga masulit ang natabo sa grade 4 pupil sang bulutuan nga nag-viral matapos nga na videohan nga matapos ang ulod ang fried chicken nga ginabalon siya. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mrs. Maria Lina Bray kahakon niya
Gahapon sang aga nakitaan sining ang viral nga video kagiya nakugin kumpirmar nga ini ang natabo sa Monte Vista Elementary School kung sa diin imbulbado amo ang grade 4 pupil nga residente sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Suno kay Branya, santo sa pahayag sang advisors kag sang estudyante, ang iloy sini nagbakal sang fried chicken sa Libertad Public Market sang gabi pagkaaga na nutrisyaran sang bata. Nga daw kalain na sang itsura sang fried chicken, gani iya ini nga ginpalantaw siya nga advisor sa sang ilang nga ginsikyar. Nakit-an ang madamo nga mga larvae o kon mga ulod sa sulod sang manok. Bilang isa man ka iloy, nagalalain ang prinsipal sang iyang nakit-an ang video. Kag nagpasalamat ini sa initiative sang advisor. Nagpanugyan ini sa mga ginikanan nga isecure ang mga ginapabalon sa mga estudyante, agud nga malikawan nga matabo ang kaangay nga insidente. According sa advisor, kag sa bata, si mama niya nagapangumpra sa Libertad kada gabi. Kag ang ina nga fried chicken nga ginbakal sa iloy didto man na mismo sa Libertad Public Market niya ginbakal. Kag ginpabalon sa iya bata pagka and siguro na-notice ang bata nga daw kalain gid sang itsura sang fried chicken, ginpa-check niya sa iyang advisor. Patanaw ya si advisor, ti amo to dayon gimbukad nga kalain gid gali sang insura sang fried chicken nga ginbakal sang iya nga iloy sa Libertad Public Market. Ang kabayan sa pagpahayag ni Marialyn Baranya sa ang principal sang Monte Vista Elementary School. Samtang nagpanumdum ang punong barangay sa Barangay Monte Vista, Bacolod City sa mga nagabaligya sa mga stalls kag food carts nga sigurohon nga indi panos, safe kag wala sang lain nga unod ang ila mga produkto. Viral sa karon sa social media ang video sa isa ka grade 4 pupil sa Monte Vista Elementary School nga nadiskobrehan nga ang fried chicken nga iya ginbalon ang may unod nga mga ulod. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Gloan Tambasin, nakibot ini sang iya nabatian ang insidente apang iyagin kumpirmar nga residente sang Barangay Mandalagan ang nasambit nga estudyante. Sunod diri sa ila barangay ila ginamonitor ang mga balalagyaan kag livelihood stall nga nahamtang sa gwa sang plaza. May duha naman ka kantin sa bulutuan kag may close coordination man ini sa principal kasubong man sa Committee on Health and Sanitation nga i-monitor ang mga ginabaligya sa mga vendors. Sunod sa iya wala ginapanugutan ang mga vendors nga indi residente sang ila barangay nga magbaligya sa Monte Vista. Nagapanugyan man ini sa mga ginikanan nga check-ron gid sang maayo ang mga ginapadala sa ila mga kabataan antes ini ipabalon kasubong man sa mga vendors nga indi na kuntani pag ibaligya pa ang mga pagkaon nga wala naubos sang gabi agud malikawan nga may mahalitan. Ti na kibot makita ngay may yara nga amo na nga insidente nga natabo kag ang natungdan is estudyante diri sa amon sa Barangay Monte Vista. Pero ngina siya nga bata taga Purok Active Barangay Mandalagan na siya atong nag-viral nga video sa aton nga social media. Nabatian si punong Barangay Gloan Tambasin sang Barangay Monte Vista. Samtang aminadong isa sa mga manugbaligya sang fried chicken sa reclamation area nga apektado ang ilang negosyo matapos nga nag-viral ang video sa grade 4 pupil sa Monte Vista Elementary School kung sa diin may mga ulod ang manok nga ginpabalon sang iya nga iloy. Sa pahayag sang advisor kag sang estudyante ang iloy sini ang nagbakal sang fried chicken sa Libertad sang gabi pagkaaga na natisyaran sang bata nga daw kalain na ang itsura sa fried chicken gani iya ining ginpalantaw sa iya nga advisor sang ilang ginsikyar nakit-an ang madamo nga mga larvae o kon mga ulod sa sulod sang manok. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Raymart Malyares, manugbaligya sang fried chicken sa reclamation area, nagpanawagan ini sa mga kaangay niya nga vendors nga tadlungon ang pagbaligya bangod kun madamo ang nagareklamo pati sila ang nagakadalahig. Sunod sa iya ginahugasan gid sini sang insakto ang manok kag ginaislan sang mantika adlaw-adlaw. Kun mayara sang nabilin nga manok, wala na inila ini ginabaligya pagkasunod nga adlaw kundi ginaadobo na lamang kag ginapamahaw. Aminado ini nga medyo maiwat na nga daan ang baklanay sa karon bangod sa viral video. Mas maapektuhan na gid ang ila nga negosyo. Tani bagon lang ilang kay kisadaan miga bla may reklamo sa amon nga lain ng manok kami gidalaig man kami damo ga reklamo na reklamuhan man kami tuwel lang sa amon na may mo kay naman viral na. Ang kabayan sa pagpayag ni Raymart Malyares manugbaligya sang fried chicken sa reclamation area.
Hindi magnubo sa 47,000 pesos ang mabaton nga Christmas bonus sa mga empleyado sa provincial capital. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ginaproseso na sa karon ang collective negotiation incentive nga 25,000 pesos kag aprobado naman ni Governor Eugenio Sibong Lacson kag sang sangguniang panlalawigan. Mayara man sila sa mabaton nga 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive kag 10,000 pesos nga service recognition incentives. Sa masulod nga tuig naman, ikaproseso kag panagtag ang ila performance-based bonus. Samtang ang mga job order employees ang makabato naman sang gratuity bonus nga 3,000 pesos kag gift packs. Singa tuig gindumilian na sang Commission on Audit ang pagpanagtag sang incentive benefits for exemplary services sa mga provincial capital employees. May ara naman tayo gina-process na collective negotiation incentive na 25,000. Approved naman na siya sang aton nga pinalangka ang governor and sa sanggunian panlalawigan, no? And may ara kita nga PI nga 5,000 kag may ara mata 10,000 nga SRI. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang sa ato na katapusan nga balita lokal, pasado na sa third and final reading ang ordinansa nga nagadeklarar sang chicken and asal bilang isa ka cultural property sang Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor M. Ang tinutuyo sang sininga ordinansa nga maparehestro sa Philippine Registry of Cultural Property o kon Precap nga cultural property sang syudad suno kay ang sa nagligad nga bulan ikalima ang inasal nga manok sa best chicken dishes in the world, partikular na ang Aida sa Manukan Country. Suno sa iya nagakadapat lamang nga i-establish nga ini ang iya ka Bacolod antes pa maunahan sang iba niya mga ordinansa. Ang isa sa mga support documents agad nga maka-apply sa registration. Suno sa konsehal paagi diri daw kaangay nga mayara sang intellectual property rights ang syudad sa chicken and asal. Dugang pasini nga ini ang nagapromote sa syudad, nagabulig sa tourism development kag nagapasanyog sang ekonomiya, samtang nagakumporme naman ang konsehal sa public-private partnership nga plano sang Manukan Country. Sa iya kabahin na sang heritage kag icon sa Bacolod ang Manukan Country, gani nagapati ini nga mas proper ang private-public partnership kung sa diin kabahin sa gihapon ng syudad kag makatake advantage sa resources sang private partner. Primarily, ang aton purpose na is para mapa-register na ang Pilipinas, mayara kita sang ginatawag nga Philippine Registry of Cultural Properties. So may registry na sang tanan nga mga cultural properties. In fact, dumduman ko ni ang parte sa Chicken Inasal sang last month or over a month ago nga gin-announce pala sang Taste Atlas nga ang Chicken Inasal is one of number 5 siya, number 5 siya among the best chicken dishes in the world. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor M. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa takna alas 6 ang aga. Kagamuyad itong mga kabumbo katon yung mga balita lokal. Karon bantayan naman nato ng atong mga balita national, international kag iban pa. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization, Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sang aga. Balik na kita sa aton yung pagpagalala diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes kita magkato sa aton mga balita national, katuandanay nato ng aton nga weather update. Ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yara na sa piya kalinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde, kag mga kabombo. Nagtaliti diri sa Bacolod kaina sang kaagahon gani magdalagid sang payong. Alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area ang ulihingan na siplatan nga nakabase sa 245 km east ang General Santos City. Ini ang yara sa sulod sa Intertropical Convergence Zone nga mag-aapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Samtang subong nga adlaw maeksperiensyahan ang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, Quezon kag southern portion sang Aurora tuga sang ITCZ. Ang nabili nga bahin sang Luzon kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya naman sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag panaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan sa extreme northern Luzon ang makasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 88% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 5.3 kilometers per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius, 9% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3 kilometers per hour nga cloudy. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius, 77% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.9 kilometers per hour nga may broken clouds. Tacloban,
23 to 28 degrees Celsius, 96% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 1.5 kilometers per hour nga may overcast clouds. Davao, 22 to 28 degrees Celsius, 100% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 1 kilometers per hour nga may moderate rain. Ang adlaw nagbutlag alas 5:45 subong nga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Nagikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Macy of Amin para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madaming salamat kay Bombo Macy of Amin para sa aton nga weather update. Gikan dito sa aton nga Bombo Weather Center. Kagkaroon mga kabombo, kadto naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi man siniluyag ang paghatag sang subsidies pinagi sa direct cash transfer payments. Apang patag sini nga ini ang kinahanglan para sa survival ilabi na sa tuman kanahalitan sang pagsaka sang consumer prices. Sa panel discussion sa Asia Pacific Economic Cooperation Chief Executive Officer o APEC CEO Summit, ginpalabot ni Presidente Marcos ang paglaom nga mapahagan-hagan ng direct cash transfer karon nga nagadamo na mga individual nga nagasulod sa workforce. Apang ini ang nagapabilin pa kinahanglan sa karon, patag sang presidente nga apisar nga hindi nila ini gusto. Apang sa karon ang direct cash transfer payments ang ilan nakita nga pamaagi sa pagpahagan-hagan sang sitwasyon. Pahayag ni Presidente Marcos nga sa paghuman sang dugang nga mga trabaho kag pag-uswag sang ekonomiya. Ginalauman sini nga amat-amat naman nga mapanubo ang pagpatigayon sang direct cash transfers. Sa karon ang pungsod na nagahatag sang subsidies sa mga lower income households sa idalam sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps, kung sa diin nagadangat sa 4.4 milyon ang mga Pilipino nga makater sa nasamit nga programa subo sa 2023. Suno kay Presidente Marcos, karon nga amat-amat na nga nagahuyang ang pandemic, dako man ang iyang paglaom nga amat-amat naman nga marisolbar ang emergency situation kay magadangat na sa normalcy. Sa latest data gikan sa Philippine Statistics Authority, makita nga mayara na sa 2.5 million nga unemployed Filipinos ang Setyembre, mas manubo kun ipaanggit sa 2.68 million nga jobless Filipinos sang bulan sang Agosto. At this point, it is survival for many of our people, simply because prices of fuel, prices of food has risen up to such an extent that they simply cannot afford to survive without assistance from the government. And hence, we are still presently in the Philippines providing just direct cash transfer payments. This is not something that we prefer to do. I don't think that anyone is particularly enamored with direct cash transfer payments, but it is the only way that we can mitigate the situation that our people have. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang nagsapol sanday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Chinese counterpart President Xi Jinping kahapon, apang ang detalye sang ila diskusyon ang pagaistoryahan pa sa masunod nga tuig. Suno kay Presidente Marcos ang iya bilateral meeting kaupod kay Xi ang naga-cover sa mga state visits ni sa China nga nakaschedule sa Enero tuig 2023. Pahayag sang presidente nga gamay lang ang ilang ginistoryahan nanungod sa mga regional issues kag kalabanan sa diskusyon ang nanungod sa plano sini para sa patigayunon nga state visit sa China sa una nga semana sang Enero. Gani kung ano man ang mga detalye nga kinahanglan istoryahan sa tunga sang Pilipinas kag China, ang pagapatpato na lang sa palabuton nga paghinunanon. Patag ni President Marcos nga ang bilateral meetings ang kaangay sang getting to know you nga amo ang natabo sa ila nga pagsinapol. Ang meeting ang ginpatigayon alas 6 ang takna kagabi oras sa Pilipinas bilang sideline sa Asia Pacific Economic Cooperation na APEC Economic Leaders Meeting, kung sa diin si Presidente Marcos ang natulana nga magtambong sa hindi magdubuanom ka mga bilateral meetings. Sa statement nga gipagawa sang Office of the Press Secretary, ginpahayag sa mga ini nga ang duha ka leaders ang nagistoryahanay natuhoy sa pagpabaskog kag pag-expand sang Philippines-China relationship, partikular na sa bahin sang agrikultura, enerhiya, infrastruktura kag people-to-people connections. The bilateral meetings are really just a kind of getting to know you. And that was the same with our meeting. We spoke a little bit about regional issues, but mostly about the plans that I have for the state visit that I will be undertaking to China in
first week of January. Whatever details need to be taken up between the Philippines and China will be taken up then. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang nagluntad ang mainit nga debate sa tunga nanday Senator Raffy Tulfo kag Senator Cynthia Villar may kantanan sa plano nga conversion sa agricultural land sa agud nga himuon nga residential kag commercial areas. Nag-question si Tulfo kadungan sa Senate plenary debates sa proposed 2023 budget sa Department of Agriculture o DA nga gin-sponsor kag ginadepensahan ni Villar kahapon sang aga. Suno kay Senator Tulfo, nagagamay ang mga farmlands bangod ang mga ini ang bakat sa dalag kung ang mga developer kay ginahimo nga commercial kag residential land. Ginpamangkot sini kung ano ang tikang sa DA na tuhoy sa issue. Bilang sabat, ginsight ni Villar ang ila family business practice kung sa diin sila ang wala nagabakal sa agricultural lands agod i-convert sa residential areas bangod mangin mabudlay sa ilang nga mga buyers ang pagbaligya sa mga balay sa palaabuton. Sunod sa senadora, wala sila nagabakal sa agricultural land sa mga probinsya kundi sa mga syudad kag capital towns lamang. Patag sining nga luyag sa mga buyers ang balay nga sa tion nga sila ang makaatubang sang problema pinansyal sarang nila nga mabaligya ang nasambit nga balay apang mabudlay ang pagbaligya kun indi sa syudad o kon capital towns. Bangod sini ginaduson ni Senator Tulfo ang enactment sang National Land Use Act. Bilang sabat ginpayag ni Villar nga ang Kawayan, Isabela ka ang isa ka syudad kun sa diin ang duta ang saranga ma-invest sa real estate agud nga mapasaka ang value. Ginatingwa naman ni Villar nga utdo ng argumento ni Tulfo sa pagpahayag nga madamos ang wala istaran kung hindi matukod sang mga subdivision. Sabat ni Tulfo nga madamo pa sa mga lugar nga mahimo tukuran sang subdivision kaya hindi dapat nga i-take over ang mga farmlands bangod kun kaisa gina-take advantage sa mga mangunguma bangod sa kapigaduhon. That if you have opportunity to sell your land at a higher price and be able to buy a bigger piece of land with that same money in less prime places, then you will do it. Kaya nga po, ito pong tanong ko po sa ating mga taga-DA. Ano po ang ginagawa nila sa ganitong nangyaring masamang sistema na palit po ang ating farmland? Sorry po, madam ha. Na hindi lang po sa Kawayan, sa Isabela, kundi sa marami pong mga probinsya na marami na pong mga subdivision na nagsilipa na. Where will the people live if you don't build subdivision? Marami pong mga lugar na pwede pong pagtayuan ng subdivision. Huwag lang po i-take over yung mga farms. Kasi nga po, kuminsan yung mga farmers, dahil sila po nag-i-chaos, they're being taken advantage of. Lalo na po meron tinatawag na rice tarification. So mura po yung mga bigas na dumarating dito, they cannot compete, and then po offer ng pera para bilhin ng kanilang mga lupain. Of course, walang choice po yung mga farmers kung hindi ibenta na lang kanilang lupa sapagkat meron na po tinatawag na rice tarification. Ang kabahin sang pagsabtanay nanday Senators Raffy Tulfo kag Cynthia Villar. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, gindepensahan ni Suspended Bureau of Correction Chief Gerald Bantag ang swimming pool project sa New Bilibid Prison sa idalom sang iya nga pagpamuno sa panindugan nga ini ang gintukod para sa training sa mga jail personnel para sa disaster response. Suno kay Bantag, kinahanglan Manila nga makaangkon sang ihibalo may kang tanan sa water rescue bangod magamit sa tion sang pagbaha, samtang luyag masining ay padayon ang water training activities tubtob sa scuba diving. Pahayag siningasang siya ang warden sa Malabon City Jail, ang mga personal sining nakaluwas ang kapin 200 ka mga tao sa katupad nga mga lugar kadungan sa paglaslas sa nga tropical cyclone Ondoy sang tuig 2009. Nibaluan nga una na ginbuyagyag ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang nga natukiban nila ang isa ka excavation site sa Bilibid nga nahamtang malapit sa Pilas kung sa diin santo dire sarang makapalagyo ang mga tawo gikan sa National Penitentiary. Ginpanginwala naman ni Bantag ang excavation ang ginbuhat agud makatukod sa ginalegar escape tunnel. Suno kay Katapang wala sa nagakaigo nga public funds para sa excavation kag ini ang ginatago sa idalom sang liderato ni Bantag. Pahayag ni Bantag nga ang swimming pool project ang ginpondohan sang firm nga Atom sa idalom sang joint venture agreement sa Bucor. Paatag sini ang
kasugtanan ang ginalakipan sang pagdonar sang atom sang 234 hectares nga duta sa General Tinio, Nueva Ecija kung sa diin transfer ang pasilidad sang Bilibid Prison. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakarigas sa taknang alas 6 sang aga. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa ating panguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Estados Unidos, ginalantaw ang dako nga posibilidad nga madaog sang Republicans ang House of Representatives sa uli nga simana sang US midterm elections nga mahimo makahatag sang kabudlayan sa mabilin nga tenure ni Democratic President Joe Biden bangod sa divided government. Apa ang ginalauman man nga gamay lamang ang manginlabaw sang Republicans batok sa Democrat sa pag-secure sang control sa House suli sa ekspekulasyon sang red wave nga kadalagan samtang mapabili naman sa kamot sang Democrat sang Senado nga nagahatag sang boost sa 79 anyos nga presidente na ibaluan niya ginsugata sa mga Democrat sang eleksyon nga nag-umpisa sang Nobyembre 8 sa tunga sang pagpangatubang sa mataas nga inflation kag nagahuya nga popularidad sang presidente. Kadungan sa iban pa nga mga issues ang kampanya nakafocus sa pagpakita sa malala nga futuro sang pungsod kung sa diin ang mga Republican lawmakers ang kalabanan nagapati kay former President Donald Trump nga padayon nga nagapanginwala sa resulta sang 2020 presidential race. Santo sa projections, ginadala sang long-time senator nga si Biden ang eleksyon pinaagi sa pagpakita sang kabasog kag resilience sang American democracy kadungan sa pagpromesa nga magatrabaho kaupod sa House Republicans apisar sa ginalauman nga split governments sumugod sang Enero. Sa iyang statement kinpaigsining nga madamo ang wala nagabaton sa election deniers, political violence ug intimidation kadungan sa pahayag nga kabubuton sang pumuluyo ang mangibabaw sa Amerika. Kag sa katapusan nga balita international sa Thailand, ginpahayag ni US Secretary of State Antony Blinken nga ang Russia ang balasulon sa missile strike nga nagtupa sa Poland nga santo sa initial nga investigasyon nagatarget sa Ukrainian air defenses. Sa Asia-Pacific Summit sa Bangkok, Thailand, ginpahayag ni Blinken nga liwat siya nga nakikinunanon sa iya Ukrainian counterpart na tuhoy sa investigasyon kung diin bisan ano pa man ang mangin final conclusion nakahibalo na silang ang Russia ang may kaangtanan sa insidente. Sunod diri kada adlaw na lang nila makita ang ginapaulanan sang missile sang Russia ang Ukraine sa tinutuyo nga maguba ang mga critical infrastructure kag gina-target ang kahigayunan kung sa diin kinahanglan sang Ukraine nga mapabilin ang suga kag kainit agod nga makapadayon ang pagkabuhi sang pungsod. Pahayag sang US Secretary of State nga may kinamatarong ang Ukraine nga depensahan ang ila kaugalingon kag ang Estados Unidos ang nagakomiter sa pagsuporta diri. Suno kay Blinken sa nagapadayon nga investigasyon, wala pa sang nakita ang Estados Unidos nga nagabatok sa preliminary assessment sang Poland nga ang Ukrainian air defenses ang balasulon sa pagsigabong sa border. Pasalig ni Blinken nga padayunon sang Estados Unidos ang pag-assess sa sitwasyon kag pagpahigbahin sa Ukraine sang panibag-o nga mga impormasyon na tuhoy sa insidente. Sa piyang kabahin, dayaw naman ni Blinken si UN Secretary General Antonio Guterres kag ang Turkey bangod sa ilang diplomacy sa pagpalawig sang kasugtanan sa paghatag sang safe passage para sa mga trigo nagikan sa Ukraine pagwa sa Black Sea. Samtang sa balitang espesyal, hindi na bago sa aton nga kun kaisa may mga individual nga nagapapili sa pwesto sa gobyerno apang nagakadulaan sang kabuhi antes pa man ang eleksyon. Kasubong man nga may mga may mga patay na nga nagakahimo pa nga makaboto sa tion sang piniliay. Kaangay na lamang sa isa ka mamalidha sa Pennsylvania nga nagpa-re-elect para sa lower house apang napatay bangod sa cancer tinalikdan nga bulan. Apang sa piyak sini nakahibalo-bala kamo nga ang politiko ang nagdaog gihapon sa eleksyon kag nakaangkon pa sang landslide vote. Si Tony De Luca, isa ka Democrat nga representative sa Pittsburgh Subward sa lower house ang state legislator, ang napatay bangod sa lymphoma sang Oktubre 9 sa edad ng 85 anyos. Apang ulihin na para paluson ang iya pangalan sa balota para sa pagpatigayon sang nationwide US legislative election sa Nobyembre 8. Napabili ni De Luca ang iyang pwesto paagi sa pag-angkon sang 86% sang boto sa piniliay matapos nga naisip ang 98% sang kabugusan nga balota. Bangod sini magapatigayon sang special election agod madesisyonan kung sino magapungko sa iya nga pwesto. Santo sa Pennsylvania Democratic Party, apisar nga nagakalisod sila sa kamatayon ni Representative Tony De Luca, ginadadayaw gihapon nila ini matapos nga makita nga padayon ang pagsalig sa mga botante sa iya, kasubong man sa commitment sini sa democratic values, rason kun nga siya ang gin-re-elect gihapon apisar sang iya pagtaliwan. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo.
Atensyon sa mga nagagamit sang cellphone kag mayara sang SIM card. Ginalauman nga i-release na ang implementing rules and regulation para sa Republic Act 11934 o ng Subscriber Identity Module o SIM Registration Act nga igapatuman na sa Disyembre 27. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ginalauman nga ipatuman na sa Disyembre 27 subong nga tuig ang Republic Act 11934 o Subscriber Identity Module Registration Act sa budget hearing sang budget sa Department of Information and Communication Technology sang Miyerkules. Ginpahayag ni Senator Grace po nga ginalauman nga i-release sang DICT sa Disyembre 12 ang implementing rules and regulations sa nasambit nga layi. May patigayunon man nga public hearing sa Disyembre 15 suno kay po ang Disyembre 12 amo ang isyuwan sang IRR, gani ini ang mangin epektibo sa Disyembre 27. Oktubre 10 ang ginpanamahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang SIM Registration Act bilang pambato sang ginatawag nga mobile phone aided crimes kaangay sang tax scams. Kinahanglan ang SIM Registration Act na agad ma-activate ang bag-ong SIM. Ang mga existing SIM user naman kinahanglan magrehistro sa sulod sang 180 days nga pwedeng papalawigon sa duga nga 120 days. Suno kay po, ang telcos ang nagahulat para sa IRR agud nga mangin maathag sa ila kung paano mapulis ang nasambit nga mga text. Ang National Telecommunication Commission sa pakipag-angot sa DICT, National Privacy Commission, telcos kag consumer groups ang ginmanduan nga mag-issue sang IRR 60 kaadlaw matapos mapermahan ang layi. Samtang nakasulod na sa plenaryo, sang Senado ang ginapropose nga 11.32 billion pesos budget sang DICT para sa masunod nga tuig. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 35 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 93 centavos. Ang Hong Kong dollars ang may baylo nga 7 pesos and 34 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 71 centavos. Kag Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 28 centavos. Ang average siyang presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 67 pesos and 55 centavos tubtub 67 pesos and 65 centavos ang presyo sa unleaded. 67 pesos and 75 centavos tubtub 68 pesos and 55 centavos ang presyo sa premium. Kag 76 pesos and 25 centavos tubtub 79 pesos and 15 centavos naman ang presyo sa diesel. Para sa balita sa next ni si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, nagpasa na ang 32 ka mga participating nations sang ilang 26-man squads para sa 2022 FIFA World Cup nga pagahiwaton sa Qatar. Kag ini ang magabukas na ang hinampang sa maabot nga Nobyembre 20. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Pila na lamang kaadlaw antes ang opening sa FIFA World Cup, nagpasa na ang 32 ka mga participating nations ang ila 26-man squads nga nagpataas naman sang kilay sang karaman. Apang hindi lamang ang playing squads ang nakakuha sang headline sa bagod ginhingadlan naman sang FIFA ang 36 ka mga referees nga mag-officiate sa tournament. Kalakip na ang 3 ka mga babaeng referees kag 3 ka mga female assistant referees sa labing una nga kaigunanda. Ang pagpili sa isa ka refereeing team para sa isa ka major tournament ang isa lamang sa madamo nga mga pagpanghangkat kag tribulations kaangay sa pagpili isang 26 ka mga best players kag may pilaman ka mga criteria nga dapat ma-met ang seleksyon. Sa isa ka proseso nga nagsugod 3 ka tuig na ang nakaligad, masobra sa 50 ka mga refereeing trials ang gin-analyze antes ginpili ang final 36 kag apisar nga ang 16-person board ang nagapili isang best officials nga mayroon sa pila ka mga geographical considerations nga gin-take on board. Umalin sa Germany padulong sa Guatemala, mayara sang 31 ka mga nasyon nga gin-represent sa tournament kaupod si Anthony Taylor kag Michael Oliver nga nagrepresentar sang England sa Qatar. Kaginyan matian ang mga balita sa Batag sang Hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Kag sa balita sa entertainment, ginrelease na sang Miss Universe Philippines Organization ang official headshot sang pambato sang Pilipinas nga si Celeste Cortese nga sa karon handa na agod itiglawas ang pungsod sa Miss Universe 2022. May duga nga chika si Bombo Cherry Grace Santillan. Handa na ang pambato sang Pilipinas nga si Celeste Cortese agud makuha ang korona sang Miss Universe 2022. Kahapon, ginrelease na sang Miss Universe of Philippines Organization ang official headshot ni Celeste para sa palaabuton nga international pageant. Suksok ang itom nga bayo kung sa diin makit-an ang iya buhok nga naga-flow sa iya nga abaga. Ang Filipina-Italian na beauty ang nagpawaw, hindi lamang bangod sa iya nga looks, kundi kasubong man sang iya aura. Sa caption sang official Facebook page sang Miss Universe of Philippines, ginsulat ang mga tinaga nga, "Let's make our universe dreams come true, Philippines." Ginrelease man sang Miss Universe ang headshot sang iban nga mga kandidata nga bukas na ini for voting. Si Celeste ang nagdaog sang Miss Universe of Philippines 2022 crown sang tinalikdan nga Abril. Sang damlag lang, ginpakigbahin sini ang glimpse sang iya pasarela bilang preparasyon sa international competition. Ang Miss Universe 22 pageant ang ginpatigayon sa Enero 2023 sa New Orleans, United States. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6 sang aga. Kagamayad itong mga kabumbuhan itong kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 18 sa bulan na sang Nobyembre, sining ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. 37 kaadlaw na lang bilino con 37 days to go before Christmas. Karon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Makaupod naman naton si Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami nang inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasaon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, bonus gastuhon sang husto. Nangin masako karon ang mga dalanon. Madamo sa mga katawhan ang nagapamalaklon. Mabatsagan ang hangin sang Paskwa sa mga nakabaton bonus mayugid ang pagdapya. Dako gid ini nga bulig sa tagsa-tagsa. Apang kung hindi malungon basi sang kabuhi mangin mitsa. Kangay sa natabusi sa kasoldado, napatay sa pagpangluthang kay si ilimnan nagdiritso. Kini siya upod sa abyan bonus ang ginbaton. Antes nagpauli naghapit anay sang ilimnon. Sa isang kabar na sangit nagpatuyom-tuyom, daw sa wala na buwas naginom hasta kagahon. Tubtub nga may nagabot nga isa pagid ka grupo. Nagayo nga ma-one battle kuno. One battle nga gusto padasnan. Tagiya hindi magpasugot, gani ila ini ginlalisan. Tubtub may naglinupok nga natabo. Nagresulta sa kamatayon sang isa ka soldado. Soldado nga nagdulhog agud bulos sa ang dawaton. Nga daw ginhapit niya lang sa ilimnan ang iya kamatayon. Hitabo nga nagdulot sang tuman kanugon. Naghalit sa kabuhi nga mapuslanon. Wala diri sang may nagdaog. Napatay kag ang nakapatay, pamilya ginatagan sang libog. Amoy ini ang ginasiling, nga tani kami man lang ang mawan battle. Nga nagresulta sang gun battle. Ang ini nga panghuna-una ang pananawan ang gipadala ni Renante Rivera sa Barangay Andumanan, Bacolod City. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina
nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay sang mga leftover foods. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. At 8 minutos sa nakaligal sa taknang alas 6 aga. Welcome diri sa bagabang alagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Biyernes petsa 18 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updahan kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal.
Sa kung kay sa mayroon sa mga circumstansya o kung emerhensya na ginagani nga kinahanglan na ang isa ka family member nga tugungan na sang dugo, dire nato na gid makita ang importansya sang pagdonar nato na sang dugo. Kaya tinin nato na sa mga pakta na basi imo sa nga uto, da imo nga amay o kung imo nga iloy ang kinahanglan na sang blood transfusion kaya na aksidente bay tama na ginapangayo o kung sa anuman ang balatian. Aba nga nagapanawagan ng Negros Occidental Police Provincial Office kadungan na sang National Children's Month nga kun kamumad lang ang capable o kung kwalipikado kag mayra gid sang chance hindi magpangalang-alang magpakigbahin sa mga blood donation o kung magadonar sa inyo sining dugo. Kaya din nato na sila mapaktan na mabot gidang adlaw nga mabudlayan na kawala sa pagpangita sang dugo. Direkta sa Negros Occidental Police Provincial Office, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, sumayara sang 112 ka mga successful donors no ang nag-donate sa ila sini nga mga dugo sa gipatigayon nga bloodletting activity sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Arlin naging pangunahan no kung gipamunuan ni Police Colonel Leo Pamitan Bombarlin. So in relation ini sa National Children's Month celebration iniging patigayon sa may Canlaon Hall Camp Alfredo Montelibano Sr. Barangay Estefania syudad sa Bacolod Bombo Arlin. So ini ang 112 ka mga successful donors sa ini Bombo Arlin. Ang purpose ini sang ila sini nga mga gindonate nga gindugo para ibulig sa mga fellow Negrenses sa Bombo Arlin, mga police officers, ang ila sini nga pamilya. At the same time kita man no o na mga pamilya nga nagakinahanglan sa dugo Bombo Arlin. So ginakipan ni sa mga personnel sang NOPO headquarter o na sang NOPO personnel sa Bombo Arlin, mga municipal police mga police station sa Negros Occidental Bombo Arlin nagpasakop man diri mga kapulisan naton dira kag ang mga private individuals. So, may mga private individuals man nga nagpadulong kag donate sa ila sini nga mga dugo Bombo Arlin. So Bombo Arlin tumatian nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Jodices Catalogo. Mga itong bloodletting program in connection man imam sa ato nga natawag nga Children's Month, no? Ang may November is considered a Children's Month. Ato ginalantaw na ito ang bloodletting program natin. Isang boardman mismo sa atong programa sa Children's Month. Ito tingkit may makabataan nga ginalantaw sa tugo. Amuning ato nga reservo at imam sa aton nga sa Negros Occidental. Ang ato nga programa, ma'am, in join with the effort mismo sa Negros First Blood Bank na sila nakanda sa bloodletting natin, ma'am. Ang ato nga mga participants tagalin sa isaring appreciation rin sa Negros Occidental, may mga private individuals and also nag-donate sila ng dugo. But along the screening process, ang naka-successfully donate sila ng dugo is 112 ini. And then ang atong reservoir sa dugo natin di na-replenish na previously naubos kinang aton nga mga dugo just because of my personnel kita mismo undergoing medical attention or medication somehow nagapangayo sila sa dugo diri sa aton diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Mainly ang aton ni mga programa is in the anticipation also for the possibility of the high cases of incident while we are celebrating sa aton nga youth season, Christmas and New Year. Nalantaw na nato nga isa pa kinina nga while we think sir pwede mo magtabo mayara na nga gina-prepare nga dira sa ila wala pa nato ginapangamuyoin na but mas mabetter pa nga mas naka-prepare kita. Ang ining initiatibo also it was as the brainchild sa ato nga pinalangga nga Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Sarpican ha naghambal siya nga i-prepare nato not only we are preparing for our defensive position to this coming youth season but also strategies natin we are prepared also just in case hindi natin mapunggan ang increase of incident related to the celebration of youth season. All the while ma'am naging successful ang ating programa na nagkapasalamat kita sa mga tao nagparticipate ni and we are also organizing again the bloodletting program para sa ng tuig on the month of January at least para ma-maintain natin ang ating
stock sa atong dugo, but not only for the purpose sa mga personnel nato sa dugo, but also sa atong mga public, sa atong mga civilian nga mga client nga kinahanglan gid ang garnet sang natawag na dugo. So all the while ari lang nga atong factory sa Negros Occidental Police Provincial Office, and then we are preparing this thing kung sino kinahanglan. May mga ginakater man tangan taga Bacolod City, or mostly taga Bacolod City nga nakapangayo sa aton. But on the while, BCP also having their same program para at least ma-level up natin. So sa Negros Occidental Provincial Office, amo ni ma'am ang aton nga isa ka preparation for the in-year natin. Hopefully nga wala sa incident nga madamo, but yet we are prepared. Mga ikatatlo na natin ang bloodletting program, ma'am. Pali ang nga program ito sa Red Cross nga natabo man dito. And then ang sponsor naman natin sa GICAD, ang mamaan sa Corazon Locsin natin. Pali natabo man sa Triman mismo sa Negros Occidental Provincial Office sa Campo. Then ang mga pinakatapusan natin sa Ninga 2A in collaboration naman sa Negros First Land Bank natin. Check to ginamo mo, Carla, kay mayara ko na kaisa kay kayo na nabala nga kinanglan na tugungan ng imo sining nga himata, so ayawan na kapangita. So mayo ganaya kon may nabangko na kita nga daan na kay basa yara ka 60 kilos sa pasaka, and then ma-enough lagid nga tulog Bobo Carl, before sang bloodletting day ni bala kwalipikado gid siya nga mag-donar. Magluwas lang iya kon mayra ka balatian nga sa dugo gid bala, hindi ka na iya pwede. Yes, sakto gina Bombarlin, no? Kag isa pa kung mag-donate ka magid sa dugo, Bombarlin, hindi ka dapat mag-inom sa nga mga alcoholic drinks. Makahulubog nga ilimno, no? Hindi why ka nakainom sina including medications sa nakaligad ba lang 24 oras. Yes, sakto gid Bombarlin, kay dapat kay before ka man na Bombarlin, gina-check man ang imong nga vital signs sa Bombarlin, no? Para sigurado gid nga safe ikaw kakuhaan sa nga dugo, Bombarlin. Okay, sa medyo ganakulokal ba ando naga sa kabala nga BP, pero ginaliwat man lang na siya. Para nga kon kanang lando na naton hindi na kita mag problema. Yes, preparasyon man na Bombarlin sining upcoming o kon sining Christmas, no? Kag bagong tuig, Bombarlin. Kag rainy days na nga daan ang subong mo. Yes, so hindi pwede ako kaisa ni nato sa malikawan matapikan ka for example sang dengue. Ay yung mga kabataan na dirara sila sa eskwelahan, hindi mo man kung kaisa mapakta na balakon sa din kaya makaddan sang lamok nga nagadala sang virus nga ni nga nagatugas sang dengue. So mayo gid ja mayroon kita nga daan preparasyon. Yes, sakto gid Bombarlin, lain gid ako mayara kita sa preparasyon para at least nga contact lang kita, no, sa Negros Occidental Police Provincial Office o kung diri man sa Negros First Provincial Blood Bank, Bombarlin. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Yes, Bombarlin, na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Amo na nga panawagan nato na sa ato mga kotoran na kung kamo capable man lang kaga kwalipikado ni na magpangalangalang nga magdonar sa dugo. Kaya din nato na sa pakta na nga kay gayon na kung kinanglanon na na kabudlay magpangita. So kung mayra na kamo nga daan sa card hapos na lang kaya di may na bangko na kamomo. So kung kaisa inang kanamo man sa mga nagapadulong diri sa aton ang magpangayo sa referral mo nang padayon ng aton man sa nga pagingganyo ang basta mga amo ni ganing mga aktibidades kung ikaw ang makasarang man lang magadonar sa dugo. Do sa minuto sa nabilinan sa alas 7 sa aga, standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga
naangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Nobyembre 18 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 37 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong plenary debate ng 2023 National Budget. Tinapos na po ng Senado kaninang madaling araw. Ang inflation naman sa bansa inaasahang mag-peak sa huling quarter ng taong 2022 ayon yan sa isang economist. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tinawag na produktibo ang naging pulong nila ni Chinese President Xi Jinping magiging state visit sa China na talakay din. Si House Speaker Romualdez naman sinabing matagumpay na ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos ang interes ng bansa sa unang araw nito sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit o APEC 2022 sa Thailand. Samantala, House panel naman bumuo ng Technical Working Group para pag-usapan ang mga isyu na tinalakay sa deliberasyon ng International Maritime Trade Competitive Bill. Ang pagbubukas ng sikat at dinadayong Manila Zoo sa Lunes, all set na. Mga pasok naman suspinde, damage assessment at monitoring nagpapatuloy sa Region 12 dahil yan sa mga pag-ulan na dulot ng Intertropical Convergence Zone. Sa ating police report, ilang suspect sa shootout laban sa isang sundalo sa isang bar doon sa Bacolod, sumuko na. Sa international news naman, US President Joe Biden nirerespeto ang pasya ni Speaker Pelosi na hindi tumakbo pa sa pagka-speaker. Samantala sa Ukraine naman, sumama na sa pag-imbestiga sa bumagsak na rocket sa Poland. Itong sports, balitang Philippine Olympic Committee may alok na libreng training package sa mga atletang Pinoy na sasabak sa Paris 2024 Olympics. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tinapos na po ng Senado itong plenary debates para sa panukalang 5.26 trillion pesos budget sa taong 2023. Dakong 1:41 nitong umaga lamang ng Biyernes nang tinapos na ng Senado itong debate para sa 2023 General Appropriations Bill. Nagsimula ang plenary debate ng nasabing budget ay noong Nobyembre 8. Pinakahuling inaprubahan na ng Senado ang mga pondo ng mga sumusunod na departamento at ahensya sa ilalim pa rin ng Senate version ng General Appropriations Bill gaya ng 26.1 billion pesos. Para yan sa Congress of the Philippines, 9.7 billion pesos budget ng Philippine Statistics Authority, 24.6 billion pesos budget naman ng Department of Science and Technology o DOST. 193 million pesos na budget ng National Commission on Senior Citizens, 35.46 billion pesos budget ng Commission on Higher Education at itong 215.3 billion pesos na budget naman para sa Department of Health.
Sa nagdaang 6 na araw naman na plenary debates ay naaprubahan nila ang pondo ng mga iba't ibang departamento base na rin sa Senate Finance Committee report ng 2023 budget measure. Nasa 974 million pesos mahigit para sa Commission on Human Rights, 4.7 billion pesos para sa Office of the Ombudsman, 8.9 billion pesos para sa Office of the President, 2.9 billion naman para sa Office of the Vice President at nasa 14 billion para sa Department of Agrarian Reform. Nasa 102 billion pesos mahigit naman para sa Department of Agriculture, 1.7 billion pesos para sa Department of Budget and Management, habang nasa 678 billion mahigit naman para yan sa Department of Education, 97.4 billion pesos mahigit para sa state colleges and universities, 1.3 billion pesos naman para sa Department of Energy. Kasama pa rito yung 23.13 billion pesos naman para sa Department of Environment and Natural Resources, 28.8 billion pesos para sa Department of Finance, 20.48 billion pesos para sa Department of Foreign Affairs, 1.5 billion pesos para sa Department of Human Settlement and Urban Development, 8.7 billion pesos para sa Department of Information and Communications Technology, 252.5 billion pesos para naman sa Department of Interior and Local Government, 27.94 billion pesos para sa Department of Justice, 49.22 billion pesos para sa Department of Labor and Employment, 16 billion pesos mahigit para sa Department of Migrant Workers. Pasado na rin ang nasa 232.3 billion pesos na pondo para sa Department of National Defense, 737 billion pesos para sa Department of Public Works and Highways, 210.6 billion pesos para sa Department of Social Welfare and Development, 3.6 billion pesos para sa Department of Tourism, 6.7 billion pesos para sa Department of Trade and Industry, 122.5 billion pesos para naman sa Department of Transportation, 12.7 billion pesos para sa National Economic and Development Authority at 1.4 billion pesos para sa Office of the Press Secretary at 52.21 billion pesos para sa iba pang executive offices, 53.3 billion pesos para sa Judiciary, 2.1 billion pesos para sa Civil Service Commission, 13.16 billion pesos para sa Commission on Audit at 6.4 billion pesos naman para sa Commission on Election. Kaugnay niyan, yung susunod na hakbang ngayon ng Senado ay ipakilala nila na ang komite at yung mga amendments kung saan pagkatapos dito ay kanilang i-approve naman sa ikalawa hanggang sa ikatlong pagbasa itong naturang bill. Dahil sa sinatripikahan po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na urgent itong General Appropriations Bill ay maring maaprubahan ng Senado sa ikalawa at ikatlong pagbasa sa loob lamang ng isang araw. Maguguritang sinabi po ni Senate President Juan Miguel Zubiri na target nilang maipasa ang final reading ng proposed 2023 national budget ng hanggang Nobyembre 23 at kanilang raratipikahan po sa katapusan ng buwan. Sa iba pang mga balita, inaasahang mag-peak sa 8% ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng mga presyo ng mga bilhin sa bansa sa huling quarter ng taong 2022 ayon yan sa Rizal Commercial Banking Corporation Chief Economist Michael Ricafort. Nitong Huwebes lamang itinaas nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa 5.8% mula sa dating 5.4% ang kanilang average inflation forecast para ngayong taon at sa 4.3% naman mula sa dating 4% para sa 2023 forecast. Sa gitna na rin yan ang nakikitang pagpapatuloy pa ng pagsipa ng inflation. Ang upward adjustments na ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa average inflation para ngayong taon at sa susunod na taon ay inaasang panibagong sinyales sa posibilidad ng pagtaas pa sa key rates ng Central Bank. Tinaasan din ng Policy Making Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang key rates
ng 75% o 0.75% para matapatan ang K-rates adjustment ng US Federal Reserves. Paliwanag naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla ang kahalagahan ng interest rate differential sa pagitan ng Amerika at Pilipinas ay upang matugunan ang epekto ng mas malakas na halaga ng dolyar sa Philippine peso at masiguro na rin ang price stability. Samantala pa ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, tinawag na produktibo raw itong naging pulong nila ni Chinese President Xi Jinping. At kumusta kaya, natalakay din kaya itong state visit sa China ng Pangulong Marcos. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. May tuturing umanong produktibo at makabuluhan ang ginawang pulong ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Chinese President Xi Jinping. At ito'y tinuldukan na rin yung agam-agam ng ilan at pangamba dahil nga naging mainitan ang paghaharap ni na Chinese President Xi at ng Canadian leader na si Justin Trudeau nitong nakalipas na araw. Kasi may sariling usapin naman sila. Pero dito sa Pilipinas, ang nagsilbing ika nga ni Pangulong Bongbong Marcos ay si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dito ay makikita ang matagal na pagkakaibigan ni na President Xi at dating Pangulong Arroyo, kaya naman naging magaan ang takbo ng pag-uusap ng dalawa. Tumutok ang nasabing paghaharap sa ilang mga usapin sa rehiyon at sa pagitan ng Pilipinas at China. Maging ang issue ng posible na pagdalaw, kumpirmado na nga ang schedule. Pagdalaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa China sa susunod na taon ay bahagi rin ng mga napag-usapan. Narito ang pagbabahagi pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Well, it's the first time that I've met President Xi Jinping, and I was very happy that we were able to have this opportunity here in the APEC meeting in Bangkok to have a bilateral meeting. The bilateral meetings are really just a kind of getting to know you. And that was the same with our meeting. We spoke a little bit about regional issues, but mostly about the plans that I have for the state visit that I will be undertaking to China in first week of January. So whatever details need to be taken up between the Philippines and China will be taken up then. But for now, it was a very pleasant exchange. He was also very surprised to meet his old friend, President GMA, who accompanied me, and they had a few minutes of recollecting the meetings that they have had, which I think helped the tone of the meeting. So I am looking forward to January and the state visit to China. Bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagkatapos ng kanilang pagkikita ni Chinese President Xi Jinping. Bagamat ito nga ay makabuluhan na tinatawag ng Pangulo, hindi pa dito nagtatapos. Mas marami pang mga pag-uusap na mangyayari ayon pa sa kanya dahil sa kanyang inaasahan na pagtungo sa China sa Enero ng susunod na taon. At ito ay state visit. Ibig sabihin, gagastusan mismo ito ng host country o yung China para sa pagdalaw ni Pangulong Bongbong Marcos. So aasahan pa umano ang mga development hinggil pa rin sa naturang nakahanay na aktibidad. Maliban nga dyan ay may iba pang event ang Pangulo sa darating na Enero, pero mas prioridad niya na makausap at mapuntahan itong China, makausap itong si Chinese President Xi at iba pang mga leader ng bansang China, Bombo Gerald. So ano yung mga aktibidad ng Pangulong Marcos ngayon inaabangan ng ating kababayan yan? Siyempre, Bombo Dennis. Sa ngayon, may mga susunod pa siyang pulong sa iba pang mga leader ay nakahanay din ito. Pero ang isa sa pampinali ay yung schedule ng Pangulong Bongbong Marcos bukas para sa meet and greet with Filipino community, at yan ang ating antabayanan kung ano ang kanyang mga iiwang pangako doon sa ating
ating mga kababayan at kung ano yung bit-bit niyang good news pagbalik naman dito sa ating bansa. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Ito Bombo Gerald. Mapapahu na lamang tayo. Iba na kasi ang panahon talaga ngayon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, matindi yung init. Tapos bigla, ayun, matindi na naman yung mga pag-ulan. Ay, nakulagot kang bata ka. Mabuti na lang mayroong Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan. Ito'y nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant mula dito sa aming studio kahit nasan ka pa. Magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Ginagalang daw ni US President Joe Biden itong pasya ni US House Speaker Nancy Pelosi na hindi interesado pa sa kanyang posisyon. Ayon sa White House na nagkausap pang dalawa bago ang isinagawang anunsyo ni Pelosi sa House of Representatives. Pinasalamatan ng US President si Pelosi dahil sa panunungkulan nito bilang Speaker of the House. Maring bumaba sa pagiging speaker, pero patuloy din anya ang trabaho nito na ipagtanggol ang demokrasya. Maguguritang inanunsyo ni Pelosi na hindi interesado pa na tumakbo na maging speaker at manatili lamang siyang simpleng mambabatas mula sa San Francisco. Isinagawa ang anunsyo matapos na makuha ng Republican Party itong panalo sa nagdaang midterm elections. Kaugnay niya na pakinggan natin ang naging pahayag ni US House Speaker Nancy Pelosi. My friends, no matter what title you all, my colleagues, have bestowed upon me, Speaker, Leader, Whip, there is no greater official honor for me than to stand on this floor and to speak for the people of San Francisco. This I will continue to do as a member of the House, speaking for the people of San Francisco, serving the great state of California, and defending our Constitution. And with great confidence in our caucus, I will not seek re-election to Democratic leadership in the next Congress. For me, the hours come for a new generation to lead the Democratic caucus that I so deeply respect. And I'm grateful that so many are ready and willing to shoulder this awesome responsibility. Yan po si US House Speaker Nancy Pelosi. Balik naman tayo sa mga balita dito sa bansa. Nagpaalala ngayon ang Commission on Higher Education o CHED na bawal na sa mga kolehiyo at universidad sa bansa na magdaos ng full distance learning simula yan sa ikalawang semester ng academic year 2022 to 2023. Sinabi ni CHED Chairman Prospero de Vera III, ang mga higher education institutions ay papayagan na lamang na magbigay ng kanilang degree programs sa pamamagitan niya ng full in-person classes o hybrid learning. Habang ang mga higher education institutions na magdi-deliver naman ng degree programs sa pamamagitan ng hybrid learning ay dapat na maglaan ng 50% ng kanilang total contact time para sa on-site learning o in-person classes. Ang mga higher education institutions naman na nais mag-operate ng graduate at undergraduate programs sa pamamagitan ng distance learning ay dapat na humingi muna ng pahintulot mula sa CHED. Maging ang mga institusyon na may planong mag-operate sa pamamagitan ng transnational education ay kailangang may pahintulot din mula sa komisyon. Samantala, ang mga laboratory o CHAP courses naman na may on-the-job training at apprenticeship programs ay dapat nilang isagawa yan sa on-site learning experiences simula naman sa ikalawang semester. Samantala po na alarma daw ang ilang mga senador kaugnay pa rin sa mga reklamo na ibinabato laban pa rin sa Philippine Food and Drugs Administration o FDA dahil umano sa pagpabor ng ahensya sa malaking kumpanya at mahabang taong pagkakaantala ng kanilang mga renewal processes. Sa plenary session sa Senado para sa panukalang pondo para sa taong 2023, unang idinulog ni Senator Risa Hontiveros itong reklamo laban pa rin sa Food and Drug Administration na natanggap din ng kanyang opisina.
Anya may ilang mga individual na nagsasabing pinapaboran umano ng FDA itong mga banyagang manufacturers at distributors ng household urban hazardous substances at itong pet care products. Ang daing anya ng mga local micro, small and medium enterprises or MSMEs ay nahihirapan silang makakuha ng Certificate of Product Registration o CPR mula sa Food and Drug Administration. Sinabi din ng senadora na pinuna din itong mga maliliit na negosyo po ang umano'y kakulangan ng institutional support ng Food and Drug Administration para sa mga local, micro, small and medium enterprises para sa ease of doing business at magkaroon ng access sa mga product testing facilities na pinondohan ng kaban ng bayan. Idinepensa naman ni Senator Pia Cayetano na siyang sponsor ng pondo ng Food and Drug Administration bilang attached agency sa ilalim ng Department of Health ay gagawa sila ng isang written explanation para ipaliwanag ang standard at proseso para sa paggarantiya ng Certificate of Product Registration. Para naman sa product testing, sinabi ni Senator Cayetano na makikipagpulungan ang Food and Drug Administration sa Department of Science and Technology na siyang mga ngasiwa pa rin dito sa mga testing laboratories. Mamaya baka natin may panayam tayo sa council po ito ng suspendidong si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na si Attorney Rocky Balisong. Samantala, target ng pamahalaan na maitaas sa Level 2 government-owned and controlled hospital ang OFW Hospital. Sa pulong ng House Committee on Health, ibinahagi ni Health Officer in Charge Secretary Maria Rosario Vergere na bago matapos ang taong 2022 ay nais nilang maiakyat sa Level 2 na may 68 bed capacity ang Overseas Filipino Workers Hospital. Mula ito sa pagiging isang licensed infirmary, salig na rin yan sa Executive Order 154 ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na mayroon lamang 28 bed capacity. Magkagayunman ay alinlangan ang Department of Health na gawing GOCC ang OFW Hospital sa ngayon. Paliwanag din na opisyal na nakaasa ang budget na ito ng mga GOCC Hospital sa kanilang kita para maging sustainable o magpatuloy sa operasyon at sa ngayon ay hindi pa ito akma para sa kasalukuyang estado ng Overseas Filipino Workers Hospital. Para naman may sa katuparan ng upgrading ng ospital sa Level 2 na mayroong 102 bed capacity, ayon kay OFW Hospital Administrator Dante Dator, kailangang makapag-hire ng dagdag na mga nurse. Mangangailangan din ng 588 million pesos na pondo para sa isang buong taon upang maiakyat ito sa Level 2 hospital. Maliban pa sa pondo para sa pag-hire ng mga specialists at allied healthcare workers para ma-upgrade din ang iba pang serbisyo ng ospital. Samantala po, mamaya abangan nga natin itong panayam natin dahil kumukonekta na itong si Attorney Rocky Balisong dito pa rin sa issue na kinaharap ngayon ni Bucor Director General, itong suspendidong Bucor Director General na si Gerald Bantag. Samantala, doon muna tayo sa Kamara sapagkat si Speaker Romualdez ay sinasabing matagumpay na ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos daw itong interes ng bansa sa unang araw nito sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit 2022 doon po sa Thailand. At itong House panel bumuo na ng Technical Working Group para pag-usapan naman ang issue na tinatalakay dito pa rin sa deliberasyon ng International Maritime Trade Competitiveness Bill. At nasa Kamara si Bombo Anali Soberano. Matagumpay na pinunto ni Pangulong Bongbong Marcos ang interes ng bansa lalo na sa domestic condition sa unang araw nito sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Bangkok, Thailand. Ito ang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez kung saan nakuha din ng Pangulo ang respeto at ang admiration ng mga business leaders sa rehiyon. Napansin din ni Speaker Romualdez sa isinagawang panel discussion, nakita umano nito sina World Economic Forum founder Professor
Dr. Klaus Schwab at Global Chairman ng PricewaterhouseCoopers International Limited na si Robert Moritz na tumango-tango sa mga insights at punto na ni-raise ni Pangulong Marcos. Sinabi ni Speaker na kitang-kita na ang koneksyon ng dating Pangulo ay na si dating Pampanga Representative, itong si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na kontento sa naging performance ng Pangulo sa isinagawang APEC Summit. Anya, pinalakpakan din ng mga dumalong business leaders ang Pangulo nang sabihin nito ang magagandang paraan para maibalik uli ang tiwala ng tao ay ang magandang performance ng isang politician. Binigyang diin ni Romualdez na ang Pangulo ay very focused at handang-handa na dumalo sa APEC Summit bagkus alam nito ang bawat detalye ng mga issue gaya ng global climate change at kung paano ito makakaapekto sa food security at sa ekonomiya ng bansa. Samantala, napagkasunduan din ng House Committee on Transportation sa pamumuno ni Marikina 2nd District Representative Romeo Acop na bumuo ng Technical Working Group para pag-usapan at talakayin ang mga isyong napag-usapan sa deliberasyon ng panukalang House Bill 4933 o ang International Maritime Trade Competitiveness Bill. Papangunahan ito ni Representative Jose Alvarez ng 2nd District ng Palawan ang Technical Working Group na layong pagsamahin ang mga inputs at position papers na isinumite sa komite. Si Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera ang mayakda ng panukala na layong paigtingin at palawakin ang competitiveness ng bansa sa maritime trade sa pamamagitan ng pagpapalawak ng oversight functions ng ilang government agencies. Kaugnay sa pagpapatupad ng shipping charges ng international shipping lines at pagbuo ng mga mekanismo para maging efficient ang galaw ng mga goods. Pakinggan natin ang pahayag ni Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera. Excessive and unnecessary fees, charges, and surcharges imposed as origin and destination charges, as well as the unconscionable fees imposed on management of empty containers by international shipping lines already undermines our country's competitiveness. These charges being imposed and collected at will by international shipping lines have enormous impact on the economy as it A, increases the cost of importing raw materials and intermediate goods. B, it escalates the prices paid by domestic consumers. C, it impairs the government's collection of correct taxes. And D, it undermines the privity of obligations and contracts principle. Hopefully, through this act, the Philippine government asserts its inherent right to implement and enforce compliance with existing local and international consumer trade laws, to protect the interests of the consumer, promote general welfare, and to establish standards of conduct for business and industry, as well as enforce the compliance with international commercial terms, for the protection and fair treatment of Philippine domestic manufacturers, exporters, and importers. In view of the foregoing, the passage of this bill is earnestly sought, Mr. Chairman, my dear colleagues, and Yan si Representative Bernadette Herrera ang mayakda ng nasabing panukalang batas. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! May abangan itong Jobs at Livelihood Fair para sa distressed at displaced overseas Filipino workers mula sa Saudi Arabia. Isasagawa ng Department of Migrant Workers sabang itong pagbubukas ng Manila Zoo sa Lunes ay all set na. Pero bago ang balitang yan ay nandito na itong si Attorney Rocky Balisong mula dyan sa live dyan sa Baguio City. Magandang umaga ng Bagang Sapa, Attorney. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes, good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga rin sa ating tagapanood at tagapakinig. Apo, Attorney, una sa lahat, itong, syempre, mainit-init kayo po pala, itong abogado ng suspendidong si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Kamusta na ngayon itong si DG Bantag, Director General, Attorney? Okay naman siya. He's well and good. Doing the usual exercise sa umaga. We're just waiting for the subpoena na dumating.
Apo, doon sa Caloocan pala ay hindi rin natanggap. So paano ngayon itong subpoena na ihahatid? Pwede ba dyan na ihatid sa Baguio City po, attorney? Well, first and foremost, sinasabi kasi nila na yun nga, sinerve sa Caloocan, last known address niya as per record. At sinasabi ng DOJ na deemed served. Pero ang problema, hindi naman nila iniwan doon sa address o kaya sa barangay sana kasi nakipag-coordinate naman sila sa barangay para makuha sana namin. So, pinuntahan nang wala and then ibinalik yung subpoena ulit sa DOJ. So, yun ang question namin, bakit hindi nila iniwan. Anyway, I had been announcing in public naman na we are willing to receive it kung dadalhin nila dito sa Baguio City because that can be done naman. Depende yan sa gagawin ng DOJ. Kasi under the rules, dapat personal service talaga. Personally na ma-receive ng respondent. But we are announcing na pwede naman dito sa Baguio and I think they considered it na isa-serve na lang dito sa Baguio. Opo, next week na sa Nobyembre 23 yung unang pagdinig, dakong alas 9 ng umaga sa Department of Justice po yan. Sino po ang magre-represent kay suspended Director General Gerald Bantag? Dadalo po ba siya ng personal, attorney? Kung hindi man siya makakadalo ng personal, anyway, it's only a preliminary investigation. Baka ako ang dadalo. But importante is makuha namin muna yung subpoena para may personality naman kami na mag-appear doon sa hearing. So, kayo po from Baguio City, pupunta mismo kayo dito sa Department of Justice. May mga kasama rin po ba kayo para dito sa isasagawang hearing? At kumusta po yung paghahanda nyo dito sa preliminary investigation po, attorney? Yes, may kasama ako. Yung mga kasama namin mga abogado sa legal team ni General Bantag sa Ilaban. Hey, hello. Hello, go ahead po, attorney. Yes, oo. Of course, yun nga, sa preliminary investigation, we will be attending. Yun ang commitment namin as soon na ma-receive namin yung subpoena. And pag-aaralan namin, and kung makita namin na there is a need for us to file the counter affidavit, then magpa-file kami. Depende yan sa assessment namin sa mga ebidensya. Opo, paano po kapag hindi nyo natanggap sa petsa hanggang November 23, pag hindi nyo natanggap po itong subpoena na yan, ano po mangyayari dito, Attorney Balisong? I-reserve nila yan, siguradong i-serve ulit nila. Pero hindi kami makaka-attend hanggang hindi namin natatanggap. Kasi yun ang document for us na magbibigay sa amin ng personality to appear doon sa preliminary investigation. So paulit-ulit na sinasabi ko na sana ma-serve na nga sa amin, may bigay yung kopya ng subpoena together with the attachments, yung mga complaint and the supporting affidavits para ma-assess at masagot din namin in time for the preliminary investigation. Si Bombo Everly, ito aking partner, Attorney Balisong, may katanungan din. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Attorney Balisong, regarding lang po dito din sa security po ni Director General Bantag, syempre sa ngayon po hindi po siya lumulutang ngayon sa public, pero kamustahin na rin po namin yung kanya pong security, especially po dyan na nandyan po siya sa may Baguio City po, Attorney. Yes, okay naman siya dito kasi home base niya dito eh. Hindi siya lumulutang sa publiko. Lumulutang siya. In fact, nagja-jogging nga eh. Umaga, nagja-jogging yan eh. Siyempre, ang security lang niya, he was too much concerned kasi nga, alam natin naman yung mga binanggan niya ng mga drug lords. Possibility pa rin na may nagmamanman sa kanya. So, yun ang concern niya ngayon na wala siyang baril, wala siyang assigned security personnel. So, all by himself and his family and his friends. Pero secured naman siya dito sa Baguio City. Yan pala po. Okay, so kasama po pala niya ang pamilya niya din po dyan sa may Baguio City. So sa ngayon po, kung sakali po yung coordination yan po sa pagsisilbi po ng subpoena sa kaya Director General Bantag, paano po yun para mas mapabilis po yung inyo din pong pagsusumite ng inyo pong counter affidavit? Yes, the DOJ, I think through the PNP or the other law enforcement agencies can serve it, no? So they can delegate it to the PNP naman, yun naman ang ginagawa nila. And I think they are coordinating already naman sa pag-serve ng subpoena.
Okay po. So, sana po matanggap na yung sabihin na yan. At sa Miyerkules po, next week, nandun din po ako, attorney. So, siguro magkita-kita na lang tayo doon para sa mga update. At kung may mga kahilingan or may request pa kayo, lalong-lalo sa Department of Justice, lalong-lalo na itong subpoena hindi pa po naipapadala at hindi pa ninyo nahahawakan para na rin sa inyong paghahanda. Attorney Balisong, go ahead po. Yes, so yun nga lang, ang hihintayin lang namin is yung subpoena so that we will be prepared and we will be clothed with personality to appear before the DOJ. So hindi po natin iniiwasan ito, gustong-gusto nga natin na matanggap na at masagot na natin. May study ng aming legal team. No? Because marami yung members kasi ng legal team and they are also eager na makita na at mapaghandaan para sa preliminary investigation sa Wednesday. Thank you. Okay, with that, maraming salamat sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio Philippines sa nationwide, worldwide po tayo. Attorney Rocky Balisong dyan sa Baguio City. Naimbang Agsapa. Naimbang Agsapa po. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nasa 45% na raw ng buong populasyon ng buong mundo ang tinamaan ng tinatawag na mouth disease. Ayon sa World Health Organization, kabilang narito ang mga pasintabi po nabubulok ng ngipin, namamagang gums at oral cancers. Base kasi sa bagong report, isa sa mga rason ng issue ang hindi pagkakapantay-pantay ng access sa oral health services. Apektado raw dito ang karamihan sa mga nasa vulnerable at disadvantaged population. Dahil dito ay giniit ng World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang maraming oral diseases ay pwedeng mapigilan at magamot gamit ang cost-effective measures. Sa ngayon, nasa 3.5 bilyong katao ang nakakaranas ng tooth decay, gum disease at iba pang oral illnesses. Kabilang sa naturang problema ang nasa mahigit 174 na mga bansa na may global cases at lumobo sa 1 bilyon ng kaso sa loob ng 30 taon. Lumalabas din sa report na nasa 380,000 na mga bagong kaso ng oral cancers ang nadadiagnose kada taon. Samantala, nais naman po ngayon ng National Youth Commission ng NYC itong pagpapalakas sa music, arts at itong physical education, yung tinatawag yan na MAPE subject sa mga paaralan. Sinabi ni National Youth Commission Director at Chief Operations Officer Leia Villalona, kasama na rin dito yung integrate physical activities sa academic instruction para i-promote itong mental health wellness. Kaya naman todo ang panawagan ng mga ito sa mga paaralan na i-promote itong naturang subject kasabay ng pag-obserba ng bansa sa National Students Day. Naniniwala po si Villalon na ang pagsama dito sa physical activities sa face-to-face classes ay hindi lamang makakatulong sa mga estudyante na makapag-focus ng maayos, kundi makakapag-develop din ito ng social skills na kailangan para maibsan ang naranasang anxiety at depression ng mga estudyante. Inihalimbawa po nito itong 2021 National Youth Assembly Study na nasa 31% ng mga youth respondents na may edad 15 hanggang 30 anyos itong nagpapatiwakala. Base rin po sa pag-aaral, lumalabas na mayroong increasing trend ng youth suicide attempts na tumaas po sa 17% noong nakaraang taon mula po yan sa 12.9% noong 2015.
naniniwala rin itong naging malaki itong epekto sa mga kabataan ang coronavirus disease 2019 pandemic. Mayroon din umanong epekto sa mental health ng pandemic dahil nasa 34% ng mga respondents sa isinagawang survey ang nagsasabing hindi sila nakikibahagi dito sa online learning, habang nasa 44% naman ang nagsabing hindi raw sila masyadong natuto dito sa online class, habang nasa 46.9% ang nagsabing bumaba na itong kanilang motivation sa pag-aaral. Sa mga sandaling ito, makakasama na natin itong si Bombo International News Correspondent John Mark Saportisa live sa Bangkok, Thailand. Magandang umaga po, Bombo John Mark. Live tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radio Philippines po. Ako po ngayon andito para magbigay po sa inyo ng preskong balita sa pangyayari dito po sa Thailand ngayon. Apo, nakarating na po ang Pangulong Marcos dyan sa Thailand. Kumusta itong pagtanggap sa kanya dyan ng Thailand para pa rin dito sa pagdalo nito sa Asia-Pacific Economic Cooperation? Ay isa pong napakainit mo na pagtanggap sa ating butihing Pangulong Bongbong Marcos po. Dahil po ay meron pong nagbigay po sila ng magandang pamamaraan kung paano po tanggapin yung mga leaders in different country po. At saka nakarating na po rito si Pangulong Bongbong Marcos para po sa gaganaping Asia-Pacific Economic Cooperation po dito sa Thailand. Bago dumating ang Pangulo, ano ang naging paghahanda ng Thailand para sa pagsalubong sa mga world leaders sa Bambujan? Ang Thailand po ay nagbigay ng napakagandang security po sa ating mga leaders. Unang-una po is nag-deploy po sila, humigit kumulang 20,000 po na security para sa pagbigay ng seguridad sa ating mga leaders. At saka po is maliban po doon, is pinagandaan po nila yung mga dadaanan po ng ating mga leaders para po hindi maantala sa gaganaping summit po dito sa Thailand. At nagbibigay din po sila ng mga alternative ways doon po sa mga mamamayan dito para po hindi maantala yung mga daanan po nila, yung mga sa pangaraw-araw po nila na pamumuhay. So far po maganda po yung pagtanggap ng Thailand doon sa mga leaders. Most of them are staying in Shangri-La Hotel dito sa Thailand. Saka nabigay sila ng mga security sa iba't ibang area. Saka nabibigay din po sila ng mga free parking space doon sa mga ibang mga mamamayan para po hindi po sila magkakaroon ng problema in terms po sa mga sasakyan nila. Dito sa Pilipinas, nung isiragawa, maalala ko itong Asia-Pacific Economic Cooperation meeting, talagang marami yung mga isinariling kalsada at mga suspended na mga klase trabaho. Diyan po ba may suspension po ng mga trabaho kasabay nitong summit dyan sa Thailand? Okay po. Last month po nagbaba po ng kautusan ang gobernador dito sa Bangkok. Dito lang po kasi sa Bangkok ang binigyan ng suspension, 3-day suspension from 16, 17, and 18 po dito sa Thailand para po sa magbigay po ng panahon para doon po sa gaganaping summit po dito sa Thailand. So dahil po dito sa suspension na binigay po nito is na medyo lumuwag po ng konti yung dadaanan po kasi yung mga estudantes hindi sila muna pumapasok sa pag-ano. Pero dito lang po yun sa Bangkok. Sa province po hindi po kabilang din po. Sa ibang bansa na pinupuntahan ng Pangulong Marcos, hindi maiwasan, mayroon yung mga nagsasagawa ng rally kontra sa kanya. Diyan ba sa Thailand mayroong mga ganyang aktibidad, maging yung rally sa mga ibang world leaders? Hindi na talaga maiiwasan na magkakaroon ng protesta sa iba't ibang bansa. Pero sa nakikita ko pa ngayon, base po yan, ito is hindi po yung kakang isip lang. Pero wala pa po akong nakikitang nagkakaroon ng protesta. Pero inaasahan na din kasi yan ng government of Thailand. So far po, based po sa news po, based po sa may Icon Siam, kasi dito sa pinaroroonan ko ngayon, dito sa place kung saan ako ngayon, this is the center of Thailand, center of Bangkok. So, from Icon Siam po, sobrang lapit lang po talaga ng Icon Siam dito. Nagkaroon po ng protesta, pero yung protesta na yun is patungkol po sa China. Sa base naman po kung kay Bongbong Marcos is wala pong nangyayari. Hindi naman hindi naman ipagano na dito po sa Thailand, karamihan po sa mga voters po dito, karamihan po dito sa mga Pilipino po dito is
aprobado naman po at gusto naman yung pamamaraan ni Bongbong Marcos at saka administrasyon ni Bongbong Marcos. Opo, itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din. Bombo Ever, go ahead. Okay, bilang mga gawa din po dyan sa Thailand, ano po yung mga inaasahan nyo sa Pangulong Marcos o sa ilalim po ng Marcos administration? Malaki kasi malaki yung inaasahan natin sa ating Pangulo. Hindi naman tayo nag-i-expect ng too much, pero sana maging enough to para po mabigyan ng magandang serbisyo po, especially dito sa amin, sa OFW dito sa Thailand. Hindi ko na po lalahatin. Kasi pag nilahat ko na sa ibang bansa rin, katulad ng ganyan, so masyadong malawak ngayon. Ipupunto ko na po rito sa Thailand. Kasi nga, dito sa Thailand po, may mga kunti pong bagay na ako napapansin ko po. Ito personal ko lang po na nakikita ko rito. Ito po sa 11 taon ko po rito sa Thailand. May mga bagay din po akong napapansin na nagbibigay ng kirot sa mga bawat Pilipino na gustong pumasok sa Thailand. Kung pagbibigyan niyo po ako ng konting panahon na may paliwanag po ng maayos po ito at na baka sakali po makarating po sa ating Pangulong BBM Marcos, yung mga kunti pong hindi ko naman masasabing problema, pero mga kunting bagay na sana po is ma-improve pa po. Unang-una po is regarding po dito sa immigration. Sana po kung meron man pong immigration officer na nakikinig ngayon, huwag niyo po sanang isipin na ito'y pasaring sa inyo. Alam ko po ginagawa rin po niyo ang trabaho niyo. Hindi po ako against sa inyo, hindi po ako against kay Bongbong Marcos, hindi ako against sa kahit na sino man. Wala po akong kulay. Ako po ay neutral po na nakikipag-usap po sa inyo. Karamihan po na gustong nangarap po na pupunta dito sa Thailand is iilan po sa kanila is nag-fail, na-offload, na gustong magtrabaho bilang isang guro dito sa Thailand. Unang-una pong nagiging problema is yung may mga requirements po na gustong kung gustong ipatupad ng immigration papunta dito sa Thailand. Unang-una, pag pumunta ka rito, kung kailangan kung may kamag-anak ka rito nagtatrabaho, dapat yung kamag-anak mo is 4th degree, dapat nasa involved pa sa 4th degree na magkadugo mo. Kung pupunta ka man dito na bilang isang turista, kasi kadalasan man po talaga, wag natin masyadong palakihin. Kadalasan po nag-a-apply dito bilang isang guro. Pumapasok po dito talaga na bilang isang turista muna. Kumbaga, nagliliwaliw muna hanggang sa parang nagustuhan na din nila yung pamamaraan ng Thailand, pamamaraan ng trabaho, hanggang sa napagdilisyonan din po nilang magtrabaho. Kasamaang palad po, minsan nagkakaroon po ng problema sa immigration dahil po dun sa tinatawag na mga requirements po. Kailangan mo magkaroon ng ganito, kailangan mo magkaroon ng ganyan na hindi namin lumos maisip na kung iwag na natin na kung papasok ka man dito na magtatrabaho o hindi magtatrabaho. As a tourist lang, doon tayo sa bilang isang turista. Pagpasok mo ngayon dito sa Thailand, hahanapan ka nila ganito dapat yung pera mo na dala mo, may pera ka bang ganito, may pera ka bang ganyan. Okay, gonna present all your bank account na meron kang ganito, meron kang ganyan. Nagkakaroon pa rin ng problema na offload pa rin. Parang iniisip namin, kung nagiging focus nyo, natatakot sila or nakikwestiyon nila yung mga Pilipino na pumupunta rito para magtrabaho. So dapat po sana, magkaroon po din sana ang Pilipinas ng isang ahensya na humahawak ng mga teacher na gustong pumasok dito na legal, pumasok dito na direct na legal na maghahanap ng trabaho. Like for example, kung mayroong trabaho dito sa Thailand, dapat may coordination din yung Department of Education of Thailand and the Department of Education ng Pilipinas para po kung ilang pong teacher ang kakailanganin nila sa taon na to. Kung ilang teacher po bang, sino bang teacher yung isi-send nila rito. Kasi yun po yung nangyayari. Ang nag-o-upload sila, nag-o-upload ng mga teacher na gustong pumasok dito. Pero wala po kayong masyadong matibay po na ahensya na nagbibigay, nag-a-assist po para po sila makalusot dito. Usually, ang nangyayari po kasi ngayon, kung baga, isa kang teacher ngayon, fresh graduate ka ng Pilipinas. Pag nag-graduate ka, gusto mong pumasok, gusto mong magtrabaho, at gusto kong pumunta ng Thailand, gusto kong magturo doon. Ang unang-una kasi doon, hindi ka pwedeng pumunta rito na wala kang working permit. So kailangan mong dumaan bilang isang turista. Ngayon,
Kasi nga, wala naman pong binibigay ng wala naman pong pinuprovide. Kung meron mang na-provide, siguro hindi ko rin alam, na nagpo-provide sila ng isang ahensya na talagang humahawak, na hawak lang nila is para sa mga teacher para makapunta rito. So kadalasan po, nakikita ko, nababasa ko, naririnig ko, nakakausap ko, na may mga ilan sa ating mga Pilipino po na na-upload, na gustong pumasok na sa Thailand, na para bang, alam mo yung pera po na ginastos para makapasok nito, 70,000, 100,000, 150,000, ganun po kalaki yung perang inipon nila, makapasok lang dito. Kung makakarating man to sa ating mahal na Pangulo, na sana po is marinig po niyo ang aming aking konting hiling, na sana po is mabigyan niyo po ng konting action po tungkol po dito sa pagkakaroon ng maraming na-offload po na Pilipino po. Hindi po ako against sa immigration po ng Pilipinas. Okay, with that, maraming salamat Bombo dyan dito sa mga sa oras na ibinigay sa Bombo Radio. Magandang umaga ulit. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga. Malaki kasi yung ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa ang football team ng bansang Argentina ang tinitingala at paboritong manalo rin ngayong 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sila ang pinakahuling kupunan na dumating sa Qatar para lumahok sa pinakaprestihiyosong football event sa mundo. Nakahanay ang Argentina sa Group C kasama ang Saudi Arabia, Mexico at Poland. Mula nang magsimula ang World Cup noong 1930 ay 2 beses lamang silang nagkampiyon. Ito ay noong 1978 at noong 1986. Makailang beses na rin silang nakapasok sa finals ng FIFA World Cup na nagsimula noong 1930 nang talunin sila ng Uruguay, 1990 nang talunin sila ng Germany, at naulit pa noong 2014 nang talunin sila uli ng Germany. Unang naitalang laban ng Argentina ay sa Uruguay noong 1902 na ginanap naman sa Montevideo kung saan nagwagi ang Argentina sa score na 6-0. Ipinagmamalaki rin ng Argentina ang kanilang team captain na si Lionel Messi na kasama sa kupunan mula pa noong 2004. Itinuturing kasi na ang 35 anyos na si Messi na ito na ang maaring huling World Cup appearance niya. Taong 2017 kasi nang inanunsyo ang pagre-retiro ni Messi dahil sa mga injury, subalit hinikayat ito ng maraming mamamayan ng Argentina na bumalik pa sa paglalaro, kaya't ito ay naglaro muli. Masusukat din ngayon ang lakas ng kanilang coach na si Lionel Sebastian Scaloni. Dating football player ng Argentina si Scaloni noong 1997 at naupo ito ng coach noong 2019. Naging susi ang 44 anyos na coach sa pagkampiyon ng Argentina noong 2021 Copa America nang talunin nila ang host country na Brazil sa score na 1-0 at makuha ang unang tropeyo sa loob ng 28 taon.
Yan ang ating FIFA World Cup Trivia. Antabayanan ang ibang mga update at score ng mga laro dito sa Bombo Radio Philippines. Sa mga balita sa probinsya po, mga pasok, sinuspinde itong damage assessment at monitoring nagpapatuloy sa Region 12 kaugnay pa rin dito sa pag-ulan na dulot daw yan ng Intertropical Convergence Zone. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang ginagawang damage assessment at monitoring ng pamunuan ng Office of the Civil Defense Region 12 sa mga lugar na naapektuhan ng pagbaha dala ng malakas at walang tigil na pag-ulan sa Soxargen Region para sa pagtukoy sa kabuang numero ng mga apektadong residente pati rin ang danyo sa kabuhayan ng mga ito. Ayon kay Ms. Joreme Balmidiano, ang OCD-12 Information Officer, kasalukuyang kinokonsolidate na ng kanilang tanggapan ng mga datos galing sa mga local DRRMO sa loob ng rehiyon para sa overall assessment sa nangyaring pagbaha at pagulan. Lumabas din siya nilang assessment na ang lalawigan ng Sarangani ang labis na naapektuhan dahil na rin sa itanang landslide at pagbaha dala ng ulan. Umapaw rin ang Buayan River kung saan ikinabahala ng mga residente. Maliban dito, apektado rin ng pagbaha ang mga bayan ng Alabel at Malungon, Baloyan area makaraang binaha ng ilang oras at hindi rin madaanan at naantala rin ang pagdaan ng mga motorista sa sabing lugar. Maliban dito, lahat naman ng probinsya sa rehiyon ay binayo na magdamagang ulan dahilan upang suspendihin ang ilang mga bayan ang mga pasok sa paralan para sa kaligtasan ng mga estudyante sa lahat ng level. Ang mga nasuspende ng pasok ng mga bayan ay kinabibilangan ng Alabel at Malungon sa Sarangani Province, Makilala, Matalam, Carmen at Kabakan sa North Cotabato, Lutayan at bayan ng Bagumbayan sa Sultan Kudarat at sinuspende rin ang klase sa buong level sa buong probinsya ng South Cotabato. Ayun na nga po, sa lahat po ng mga nag-travel, no, so konting pasensya po talaga, the government is doing its best na mas mapadali ang atong pag-travel. But due to this incident nga po na we have a landslide in Baluyan area, so medyo mataas po, medyo layo po atong tuyukod, no, kung padulong taong General Santos City or kung padulong Manta going to Davao from General Santos City. So konting pasensya lang po because of this unexpected incident po natin talaga. It's a natural disaster. Wala tayong way to control this one. So, ingat lang po tayo talaga sa ating pag-travel and please follow po yung lahat po ng mga abiso ng ating mga nasa barangay, abiso ng ating mga authorities on the area kung saan po tayo dadaan. That is for the safety naman po for our travel. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nasa Poland na ang mga Ukrainian specialists para tumulong sa pagtama ng missile doon. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kanilang ipinilit na makasama ang isasagawang international investigation. Bagamat wala pang nakakaalam kung ano nga ba ang tunay na nangyari, subalit malinaw na kagagawan ito ng Russia. At malalaman sa pagtatapos ng investigasyon kung kaninong missile ba ang bumagsak sa Poland na ikinasawi ng 2 katao. Magugunitang naniniwala ang US at NATO na mula sa missile defense ng Ukraine na target ang rocket ng missile ang bumagsak sa Poland nitong nakalipas na araw. Bombo Sports News. Nag-alok po itong Philippine Olympic Committee o POC ng Advanced Training Package sa mga atletang Pinoy na kwalipikado para dito sa 2024 Paris Olympics doon po sa France. Sinabi ni POC or Philippine Olympic Committee President Representative Abraham Bambol Tolentino na naaprubahan na ng kanilang Executive Board itong Advanced Paris Training Program. Sasagutin anya ng Philippine Olympic Committee ang gastusin na aabot sa 3,900 pesos kada araw sa qualified athlete kapag nasa Paris na itong para sa Olympics na magaganap sa Hulyo 26 hanggang Agosto 11. Ang lugar kung saan sila pwedeng magsanay ay matatagpuan naman sa La Moselle sa Paris.
Malalaman na lamang nila ang kabuang gastusin kapag mailabas ang buong listahan ng mga Filipino na kwalipikado dito sa 2024 Olympics na posibleng malaman sa susunod na taon. Maaring abonohan daw muna ng Philippine Olympic Committee itong gastusin pero kanilang i-reimburse ang halagang 100 million pesos na inilaan ng Philippine Sports Commission o PSC. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon katumbas or ayon sa Bangko or Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 57 pesos at 36 centavos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos at 34 centavos. Itong Singaporean dollar 41 pesos at 93 centavos. Ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 28 centavos habang ang euro ay 59 pesos at 71 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa Bulgaria, ang Epiphany o Three Kings Day na isang espesyal na parte ng kwento ng Pasko ay ipinagdiriwang ng mga tao doon sa pamamagitan ng isang tradisyon kung saan sumisisid sa nagyayelong tubig habang sila ay nakikipagkompetensya upang kumuha ng krus sa gitna ng isang lawa. Pinaniniwalaan kasi na ang unang taong humawak sa krus ay magiging malusog sa buong susunod na taon. Sa ating Christmas countdown, 37 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo.
Bantay 7 Día sa nabilin at sa adlaw sang Paskwa. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa matunturan Bombohanay Big Time adlaw sa nga Biyernes petsa 18 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Biyernes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan Weather Media nga takna sa mga aga sa dalawang nga sa inyo sa nga dalagkong mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa lawasang pungso sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Pila ka mga prinsipal diri sa Bayan Syudad sa nga Bacolod may panumduma sa mga ginikanan kaga subong man sa mga nagabaligya sa nga pagkaon nga posible maning baklon sa mga parents ipabalon sa ilang mga kabataan i-make sure man ninyo nga ini siya ang malimpyo. Kasunod din sa insidente adra sa Bayan Monte Vista Elementary School kuno sa diin ang balon ng fried chicken sa nga grade 4 pupil mayara sa nga ulod. Pasansya lang gina sa mga nagpamahawa subong pero tiyamo ni gina istoryahan subong at least mayara maninis ang leksyon nga matudlo sa aton at sa time pagpahalong sa mga ginikanan kung nagbakala ka mo dira sa gwa i-make sure gid nga ina siya ang safe para sa inyong mga kabataan. I-check na ito na karon sa Bacolod Police Station 8. On the other hand, banwa kon mayara sang surrender feelers. Ang ini nga duha kay bana pang kaupod ni Ulysses Karampatana. Kay na-involve sa sining shootout sa may tulip sa bar sa barangay Singang Airport Miyerkules ang kagahon kuno sa diin napatay si Private First Class Edmark Iwayan. I-check na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, ato na sining mga former official diri sa Maya Negros Occidental nga ti syempre mayara sa nga background sa agrikultura, mayara man sang panan-awan kag himay-himayan nila. Sa sining nga debate kahapon nanday Senators Rafi Tulfo kaga subong man Senator Cynthia Villar ang chairperson sa Committee on Agriculture sa Senado. Kung nasa rin na ginistoryahan sa duha ka mga opisyal ang ining conversion sa duta kaya ti syempre natabuan man nga ang chairperson sa Committee on Agriculture sa Senado nga nagdepensa sa nga budget nila for the 2023 para sa Agriculture Department. Isa man sa mga nagapanag-iya or asawa sa nag-operate o kung nag-negosyo sa sining mga subdivision. Balik-balikan nato na karon nagmangin ng kaupod nato na si former provincial agriculturist attorney Jafet Mascolino. Sa mga balita national, President Bongbong Marcos nag-describe sa ilang pag-istoryahanay ni Chinese President Xi Jinping nga very pleasant sa sidelines sa Asia-Pacific Economic Cooperation dito sa Thailand. Pero timayara man sang state visit ang aton sa ning presidente sa masunod ng tuig ay labi na sa bulan sa Enero dito sa China. President Bongbong Marcos sa minado nga padayon ng pag-implementar sa aton nga gobyerno sa nga direct cash transfer kadungan sa ning pagsaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo kag pagkaon. Kaya ti silingan niya hindi man itani gusto sa nga gobyerno o galing kaya kinahanglanon gid. In fact nagasugod sa nga pandemic nga mayara sa nga yuda nga ginahatag sa mga pumuloyo o galing ti ang 4 piso way man iya sa nga pili. Samtang iba na pang mga balita national. May tugda man yung iba ng mga opisyales sa sining heated exchange
heated debate. Nanday Senator Raffy Tulfo kag Senator Cynthia Villar kadungan sang deliberasyon sang proposed 2023 budget sang Department of Agriculture. Tisalingan ng Senate President Juan Miguel Zubiri, ipos sa talang ni Danay ang ining sesyon para nga ma-diffuse bisan na paano ang istoryahanay. Tikon sa bagay ko ni banggod kabahin man sang deliberasyon nga abi nga hindi kaya maghambal man kay natalupang dan naton sa aton nga mga lawmakers subong susambot ni kun na naka-zip ning baba nila nga daway may naghambal. Samtang defense official sa Pilipinas nagpanindugan nga wala man sang epekto ining pagbisita ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan sa Domingo. May kang tanan na diri sa issue sa bahin sang West Philippine Sea. Sa balita international, ang House of Representatives sang Estados Unidos mag-release ang committee report angot sa ilang investigasyon sa sining nagluntad nga US Capitol riot sang napiyerde si former President Donald Trump sa masunod na nga bulan ipagwa nila ang committee report. Kasunod ba isang announcement ni Donald Trump nga siya ang magpadalagan liwata bilang presidente. Sa balita sa hinampang, sa Domingo magabukasan na ang FIFA World Cup 2022 nga patigayonon na dito sa Qatar. Ano ay nga pungsod ang pagkakoronahan bilang champion dito sa Qatar kay kun lantawon naton sa kasaysayan ubalin sa nadagan sang Uruguay ang first ever edition sang FIFA World Cup sa ilang home soil sang 1930. Ang ining tropeyo, ang ining kampyonato sa may FIFA World Cup nagalibot-libot lamang sa 7 ka mga kapungsuran. Nga muni ang nagahakwat sang Jules Rimet Trophy bilang World Cup winners sa 21 na ka mga edisyon sang torneo. Tikalalahon na to nagkaroon mga top contenders ano diri mga fearless forecast sa nga pila ka mga football coach nga mo ni magadaog sa 2022 FIFA World Cup nga magasugod sa Nobyembre 20. Maripansan ay hansang France ang ilang sining nga ang ilang titulo bilang World Cup title pagkatapos nga sila ang nagdaog sa 2018 finals batok sa Croatia. Ang ginakapod na ito nagkaroon isa sa mga instructors sa Philippine Football Federation at the same time Asian Football Confederation A licensed coach kag director sang Brasilia Jericho Soccer Academy at diri sa may siyudad sang Bacolod City coach John P. Carmona. Siyempre sa aton sa nga FIFA World Cup trivia speaking sang defending champion nga France nakahibalo bala kamo may reketa sang ining dugong Pinoy dugong Pinoy ang goalkeeper sang FIFA World Cup champion. Ato nagkaroon niya kilalahon si Alphonse Francis Ariola. Siya ang ginmunag sa Paris to Filipino parents sa 1993 kag nakapangasawa sang Filipino-Lebanese nga si Marion Ariola. Inakaroon na sa aton sa FIFA World Cup trivia with Bombo Fons Espino. Sa iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time on sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Nagatipon na sa karon sang nagkalain-lain nga mga reaksyon bisan na pagani ang mga miyembro man sang Senado kaga sang Kamara ay importante mayroon lang sa mga baba kay banadrado mga tikom bebeged ilabi na ko nakaliado bala sang sitting president. Ang ining pagbayluhanay nanday Senators Raffy Tulfo
Kaga sumangmanda Senator Cynthia Villar sang mga statement kadungan sang deliberasyon sang pondo sang Department of Agriculture para sa masunod nga tuig. Kanibaluan naman naton si Senator Cynthia Villar, siya ni ang chairperson sang Committee on Agriculture sa Senado. Siyempre kalaki pa siya sa mga nagdepensa sang ginapropose nga budget sang Agriculture Department. Kagasang time nga gin-interpolate ni Senator Raffy Tulfo, si Villar, gin-raise niya ang issue sa decreasing kitid na naton. Nga mga agricultural lands, ilabin na sa mga probinsya, kay kadamo man sa mga developer nga nagabakal sinang duta agricultural land gina-convert into subdivision. Silang niya gani dire, imo na kay balo kamo kadamo naman gani sang mga farm to market roads. Nga kun lantawon gid naton ang kamatuoran ara sila sa pribado nga propiedad and mga cockpit arena o kon mga bulangan. This is full of corruption. Farmlands are shrinking because these are converted to commercial use. Ti ano man abing ganahimo dari sang Department of Agriculture. Siling sang male senator. Siyempre, hindi ba na taga Agriculture Department si Senator Cynthia Villar, pero siyempre naiguan man siya. Kaya magluwas nga siyang chairperson sang Agriculture Committee sa Senado, ang ila pamilya is involved, they are involved. Ang ila sa nga negosyo, involved sa pag-develop sa mga subdivision, mga developers. Kung lantawon natin, tindira man sila nagkuha man ganin sa nga dugang nilang mangga, di kapila na ni subong sila. Sa richest Filipino, nagligad to, number 1 si Manny Villar. Ang bana ni Senator Cynthia Villar. So nga, why man kami nagabakal sa mga duta, apektado o kanyara sa mga syudad, kagway man niya nag-apekto sa mga farmlands o kung ining mga duta nga ginagamit para sa ato na nga agrikultura. Ay diya, siling ni Senator Tulfo. Alin ako sa Isabela City, sa province of Cagayan, karamo naman dito sa mga farmlands na gin-convert into subdivision. Amo na nga ginaduso ko gid. Siling ni Senator Tulfo ang pagpasar sang proposed National Land Use Act para nga makontrol sa gobyerno sa diin lang na dira nga mga duta ang pwede nga ma-convert kag ang dapat nga magpabilin bilang agricultural land. Balikan naton banwa sa Senator Raffy Tulfo kag Senator Cynthia Villar. Lumilit po ang ating farmland. Binibili po ng mga malalaking developer at ginagawang commercial at residential land. Ano po ang ginagawa ng DA tungkol dito? Alam nyo, that's our business. I want to tell you that we don't buy agricultural land in the provinces. Nobody will buy houses in agricultural land. We only buy in cities and capital towns because the buyer of houses, they want also an opportunity that if they're having financial problems, they can resell their houses. And it's very hard to resell houses not in cities or capital towns. I'm from Isabela po. We limit ourselves in cities and capital towns. I'm from Isabela po. At marami po akong may bibigay sa inyong ebidensya, proof, na mga farmland na convert po sa subdivision. But Kaya nga po yun ang dahilan kung bakit ko gustong may pasa na po yung National Land Use Act. That's in cities and capital towns, but I don't think in Isabela, in Kawayan, Isabela there po, will be like that. In Kawayan, Isabela po, Kawayan City, Isabela, may mga farmland po doon na na-convert Kawayan na po. is a city. Regardless, ang pinag-usapan My po God, natin, yung mga farmland po na na-convert na po sa isang subdivision o commercial. But they allow that in cities and capital towns. Kaya nga po, they allow conversion in alam ko cities and capital towns because if they buy your land, they buy it expensive and you can reinvest the money and you will make more money than planting on those lands. I remember we have, when I was young, we have
a big chicken farm in Muntinlupa. But Muntinlupa became a 60. So we finally developed our chicken farm because it is 8 hectares. We will make more money than in farming. So it's an investment decision for these people. If somebody will buy your land at a bigger amount, maybe you can sell it and buy another land that is cheaper somewhere else and build your farm there. Hindi po ganun I nangyari, think ma'am. it's the thinking of you have to understand agriculture as a business also. I'm That not a if you businessman, have but I can understand agriculture opportunity po, ma'am. to sell your land at a higher price and be able to buy a bigger piece of land with that same money in less prime places, then you will do it. Kaya nga po, It's ito pong tanong ko po sa ating mga taga-DA. Ano po ang ginagawa nila sa ganitong nangyaring masamang sistema na paliit po ang ating farmland? Sorry po, madam ha. Yeah. Na hindi lang po sa Kawayan, sa Isabela, kundi sa I marami tend pong to mga probinsya disagree with you. na marami na pong mga subdivision na nagsilipa na. Where will the people live if you don't build subdivision? Marami po mga lugar na pwede pong pagtayuan ng subdivision. Huwag lang po i-take over yung mga farms. Kasi nga po, kuminsan yung mga farmers, dahil sila po yung naghihikaos, they're being taken advantage of. No. Lalo na po meron tinatawag na rice tarification. So mura po yung mga bigas na dumarating dito. They cannot compete. And then po offer ng pera para bilhin ng kanilang mga lupain. Of course, walang choice po yung mga farmers kung hindi ibenta na lang kanilang lupa sapagkat meron na po tinatawag na rice tarification. Oo, tibangod daw sining nag-init na pagbayluhan na sa mga statement ang nadaya Senator Raffy Tulfo at Senator Cynthia Villar siling ni Senate President Juan Miguel Zubiri tadanay unta tadanay. Nag-recess sila sa sining session. Yan sa piyakalinya si former provincial agriculturist Attorney Jafet Mascolino. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo early na. I'm happy to talk to you again, Attorney. Good morning, Elaine. Good morning. At mga kapalamat. Yes, of course, dugay man gawa pa. Sige, good morning. Maganda, lawag kita sa imo, Attorney. Attorney, anong views mo din sining heated exchange kahapon na Senator Tulfo and Senator Villar? May kang tanan sa agricultural land converted into subdivisions. Bumulin, before kita siguro mag-discuss na, alang taon na ang process ng conversion, no? Unang nag-a-ano sa reclassification. Attorney. Sorry, Attorney, kay nag-fluctuate mo signal. Basta naka-speakerphone ka, sir. Mabalik lang natin sa normal. Sige. Okay, Bumulin, okay ha? Sige, sir. You're coming in 5 by 5. Sige, sir, go ahead. Okay, sige. Bumberlin, ang process nino sang conversion, nag-start siya sa reclassification. Ang reclassification, amo ni pa reclassify sang isa ka local government unit sang agricultural land to non-agricultural uses. Paagi sa isa ka kwan ini siya ka ordinance sa ilang land use plan sang banwa. No, so meaning kung ang agricultural land abi daw kinahanglan nagid nga reclassify bangod nga may expansion sa residential area na need nagid sang local government unit ang residential area, so isa nga ginalantaw nila nga rason nga i-reclassify ang isa ka area from agricultural to non-agricultural use. Pero ang reclassification, hindi ni siya rason nga ma-convert ka na dayon. Okay. Kundi, ang from reclassification, kung gusto mo i-convert ang imuduta from agricultural to non-agricultural use, ma-apply ikaw for conversion with the Department of Agrarian Reform in the Department of Agriculture. No, so ang one of the requirements nimo sa pag-apply sang conversion is atong ordinance sang banwa nga nag-reclassify sang agricultural use sang isa ka duta
nga agricultural use, non-agricultural use. So meaning ang conversion of agricultural lands naga-start ina sa Banwa. Okay. So bot silingon kon ako ang isa ka developer, kadto ako sa Banwa lang taon naton ang ilang land use plan kun bala ining ginaplano naton nga ihimuon kay subdivision reclassified bala ini to non-agricultural use. Kag na-approve bala sang Department of Agrarian Reform. Meaning, dugay ang proseso. Dugay ang proseso, hindi siya muna kadali no ang proseso. So tapos may mga areas nga non-feasible for conversion. Okay. But silingon, hindi gini siya dapat na kung salayi mo lang tawon, hindi siya dapat ma-convert. Like for example, irrigable lands. Okay. Or irrigated lands. Hindi ni siya pwede nga i-convert, no? So may mga kuan siya, may mga enumeration siya sa mga duta nga hindi pwede ma-convert. Oo. And those sa mga protected area siguro sir hindi na yan pwede. Yes, Bombo Arlene. Tapos siguro ang correction lang siguro, if I may, with due respect kay Senator Tulfo, hindi DA, hindi Department of Agriculture, ang primary nga department or agency of government nga nagapatigayon sang conversion. Okay. Kundi Department of Agrarian Reform. Oo. So meaning sir, mabalik man kitagyapon sa ordinansa sang LGU or sa land use plan nila and ini kita maka-blame sang developer kung inaiya ginaprobahan ni Department of Agrarian Reform? Yes, mabalik kita di classification kay nag-start dito eh. Ang Department of Agrarian Reform will only approve your application for conversion kung may ara sang kung may ara ordinance ang banwa or ang syudad. Oh, okay. Without that, hindi sila maka-approve, no? Kag of course sa subong sa latest nga sa latest nga guideline administrative order sang sang Department of Agrarian Reform, ginto nga tikon irrigable or irrigated or potentially irrigable area ang subject land. Hindi man nila pag i-approve ang conversion. That is according sa ilang administrative order. Amo na sir nga subong sa mga ginabakal sa mga developers, wala man dahil siguro sir sa mga talamnanan gidyaya. Kundi ara man sila lapit man niya sa city proper, tapan siya inang medyo but that is not irrigable, correct? Yes no, posibilidad ina nga amo na siya ang area no nga gin applyan for conversion. Like for example diri sa Bacolod City, Bombo Arlene, makita nimo nga kadamo pa sang agricultural land. Correct. Pero prior pa iniya sang passage sang Republic Act 6657 or Comprehensive Agrarian Reform Law, na pang-reclassify na ini sa land use plan sang Bacolod City. Okay. Nga agricultural to non-agricultural use. May-ari na ni sila yang nga reclassified areas for residential, commercial purposes. So meaning while makita naton nga sa physical agricultural siya pero reclassified siya. Galing kinahanglan pa ina nga applyan for conversion with the Department of Agrarian Reform. So meaning sir, kung mayara man niya may mag-control si LGU mismo. Because kung nakita man niya the Department of Agrarian Reform nga ina siya, pwede man gid siya tuod nga ma-convert, aprobahan man lang na yan nila if may application. Yes. Amo gid na siya, Bombo Arlene. So, siguro, dire man sir sa point ni Senator Tulfo, naintindihan na taman na siya, kaya yung concern niya man guro para sa mga mangunguma. Ano lantaw ni mo sir, pag-way ni mo, din daring mas mabugat naton nga problem. To the conversion sa ni mga agricultural land to non-agricultural nga iban dara mahimo nga subdivision or may iban pagid nga problema ang mga mangunguma nga mas mabugat sang sa dire. Actually, ti ko na mabugat ang problema sang mangunguma kay ti una sa tanan, pigado ang mangunguma naton.
No bangon man siguro hindi daw misplace ang support sang government, no? Kay ti kun lang taon naton lantawab la nagpaskit tarification law. Ti ginalaw ng importation of rice sa bulyong nga gasulubra iya at mga say humayi abi kontra mo to sa Vietnam 7 pesos per kilo iya production cost. Imo diri 12, 13, 14 ang production cost mo. Ano pagbato mo? So meaning ang support sang government medyo daw hindi hindi appropriate kun lantawon mo kay kun bala ang aton mga ang grades is ang aton mga nguwap pigado gyapon halin sang una sa subong. Nagpigado pagid gani subong, sir? Nagpigado pagid kay ti sobra ka mahal sang input for cost of production subong perti ka mahal kay bangod ka mahal sang fertilizer sang inputs. Ang ining rice tarification law, sulat man sa sponsor ni Senator Cynthia Villar nga tinatabuan man nga siyang chairperson sang Committee on Agriculture. So, ang resulta lang ni galing nga, sir, nagnubo ang bakal nila sang humay, pero ang presyo sang bugas sa merkado, amo man gyapon, attorney. Yes, amo nang masubo kay nga ang rice tarification law proponents during that time nga gina-deliberate ini sa Congress. Ang isa nila sining daw kwan bala daw daw paamag abi nga manubo ang kwan nga magnubo ang presyo sang bugas. Kung mo sa actual sa market subong lang tawa bala ang presyo sang bugas. Amo man gyapon, sir. Why nagnubo nagataas pagani? No, so amo nang isa ka masubo man nga resulta sa rice tarification law. Pero ang bakal nila 14-15 na sir pinakatayog unless baligya kaya sa NFA nga 19 pesos. Yes. So kapil panahon ni ulan mas nubo pagini ang pamakal sa aton mga nguma. Correct. Pero sir, ang land conversion, do you think this is a threat to the agriculture sector? Of course, unless nga regulated. Unless regulated. Unless nga siguro kung lang tawon mo ang mga administrative order, tama ka nami sa ila. Galing kung pareho bala to sa Nueva Ecija. Ang ina-convert dito agricultural land irrigated. Irrigated ti subdivision na subong. Ti amo nang siguro ang isa ka dapat lang tawon sang atong Congress kung bala nga ano ini nga ang bayo pa bala ini nga klase kay ti kun lang taon mo threat sa atong food security. No? Kung ikaw abi sir mangunguma nga ikaw diri for example abihan na carb na ni na award na ni sa ila through carb, why ka man sang do na hostage ka bala because nga may tanyag sa imo nga okay take ikaw kwarta na ya mo syempre sino man lang hindi man ganyo may kwarta. And then, ang ila pagid nga tuduon nga sitwasyon, daw natamaran na sila manguma, kay kamahal sang abono, kamahal sang pesticides, pero magbaligya sila, hindi gani makatrespasser ang ilang income dito sa ilang gasto. Di kung may nagatanyag, dito syempre mahaylo ka man, ibaligya mo na lang. Yes, so that's the sad reality, Bombo Erlin. No, nga because nga ang aton manguma, wala siya mahimo. Bilabot sang mataas nga presyo sang inputs, manubo ang presyo sang pamakal sa ilang produkto, nagatid ang aton farmers. Hindi lang magani sir mga rice farmers ang apektado diri but syempre mga sugarcane planters ngani. Kati diri sa aton sa syudad, dilabi na sa mga matapan nga area, pwede gid na nila yung mabakal and it will be converted into subdivision. Yes. So, muna ko lang tawaban tubong ang sang subdivision sa aton, no? Correct. Although nga amo gani siling ko nga say for example for Bacolod City, dugay na niya na reclassify ang Bacolod City kada na ni sa mga agrarian reform cases questioning sang nga agricultural land ini nga hindi kadali pwede mangin beneficiary because over the prior to 657 na reclassify na ang lands almost tanan nga land sa Bacolod City.
Okay. So ti amo na siya yang nga siguro may foresight yang aton nga mga tigulangan dre nga na-reclassify na nila ya ang kwan ang duta sang city because man nga ti kinahanglan man mag-expand considering nga highly urbanized city siya. Correct. Inaguro sir, may punto kung sa highly urbanized area ini matabo ang conversion. Ang ining sa mga out of town siguro magapabilin lang ya kati syempre hindi man na naton ya malipod manigar ang mga ara sa kabanwahan na nagakadto diri sa syudad para nga magtrabaho ti kun diri ka na bala kinahanglan mo may balay ka man diri. Ti check to man na si Villar nga ti kun di ka ta magpatindog subdivision din sila may star. Yes, of course. May problem sa housing backlog. Okay. No? Pero ti amo na balang dapat iwigi jay sa government ang iyang kwan nga priority, Oo. no? Oo. Both are priorities pero diin nga area. That's why insakto man inang ginalantaw nga dapat ang national land use plan makuan na bala matasarna kay para dira sa law nga ina mabalaan ta kung ano gid bala ang priorities ang Pilipinas. Amo gid sir. From there makakuha sang sang guidance sa aton mga local government units nga amo lang ni ang nga ma-classify nga duta. Oo. No? Although we commiserate sa aton nga mga farmers nga gusto nila ibaligya ila duta, pero amo na bala may overwhelming man nga priority ang security. Oo. Kay sir, kung ang diri, for example, abay sa Bacolod, kalabanan na bidira nga duta, ma-convert kag mapatindugan balay, kay bisang paalangilan ka bala subong sir, wala tuon tinubo-tubo subdivision mo. Ti Granada, anda langilan, ti malampad pag ng agricultural area dira tani, di bala? Oo, yes. Pero, amo galing siling ko nga, I believe, basta, bilog na nga Bacolod City, classified na ni almost. Gamay na agricultural. Kung lantawon mo nga sa land use plan, nga agricultural pa siya. So dapat sir, ang mabilin diri sa ato na mga out of town, why guro dapat may matandog dira. Kaya ti dira ay ga-produce ang aton pagkaon. Ang Bacolod ang daan. Expansion man sa Bombo Early, no, kay ti considering ang population naton, nagadako man, we have also allocate housing programs para sa ila. Correct. Hindi ba na may makahambal kita nga, taga Bacolod lang to, subdivision lang kamo ya. Sa may kabanwanan, hindi pwede kundi lang kamo subong, dira lang ya kamo. Pero, amo ng point mo sir, dapat i-control gidya sang gobyerno. Regulate gidya, Bumper. I-regulate gidya. Otherwise, maubusan kita sang agricultural lands, which is detrimental man sa aton food security. Okay. With this, Attorney Japheth Masculino, salamat gid sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod at sa liwat mayong aga. Good morning, good morning man sa aton ni mga tagpalamati sa Bombo Radio. Maraming salamat kay former Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino. At least klaro ni para sa ato na because kalaban na nagawan ng mga duta diri sa maya syudad sang Bacolod ang pwede ma-convert into a non-agricultural. Amo na nga sos, magtamo magpuli ka sa dito bla sa inyong lato tao, wala tuo na gadya bumulits, no? Wala tuo na gadya mga nagatulubo-tubo nga mga subdivision. Meron man punto diri si Senator Cynthia Villar nga kung sa bagay, kung narikad diri for example sa may highly urbanized area, tendency mo gid man kung diri ka na bala nagdugay ka na diri kag kontento ka na ya sa imo yang trabaho. So, ma-invest kagid man. So, ang isa sa mga best investments naton nga makabakal kag makapanag-iya gid kita ya sang aton nga kaugalingon nga balay. Hindi gamin trust tanto maboard kita, marenta kita or inang maistar kaya sa balay sang iban. Kundi nga mabakal ka sang duta kag balay. Ang balay kag duta ngay na syempre ara sa mga subdivision nga gina-develop sining mga negosyante nga ang ila nga nature sa nga negosyo is para sa real estate. Pero tingkadad kadasing mag-appreciate. Kung mayara man kamo sa maayong investment, ang aton nga salakyan is a liability, ang aton balay is an asset. So amo na ang diferensya. Magluwas lang gid ko ng imo sa lakyan gamiton mo for negosyo, that is an asset bisan paano.
Pero kung nagbakal ka man lang, i-service mo lang, mabalits, liability ina siya. Kaya pagkaligad sang pila ka bulan, pila ka mil de mil lang yan na depreciate sang ka value niya. So, iban, kung may ara-ara, kag hindi man naton na makuha or ma-acquire naton, nga sila man tayo wagi kuya kwarta. So, dapat mapanikasog kagid. At least bisan paano, kung mayara ka ginabayaran dira nga balay, way ka kwarta, pero at least pagkaligad sa mga katuig, mayara ka na balay. Sang way ka man may ginabayaran nga balay, pagkaligad, pila ka tinuig, way ka man gapon savings. Pero, kung time nga kinanglandon mo na, ang 1.5 million mo subong house and lot, ado saldam ka naman na gani mga kita kay kalabanan subong 2 million. Pagkaligad sa pila ka tuig, pwede mo na siyang baligya sa worth nga 2 million pesos. Kaya mo na kadasig mag-appreciate, magsaka ang worth or ang value sa real estate. Ang ini, yara sila sa mga subdivision. Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, bisan din ka lang nga barangay, magluwas na diri sa downtown area, dira ang wala sa subdivision. Pero magagwa ka, Mandalagan, Bata, pagkadto na sa Sumag, pagkadto naman sa may Alangilan, susperte ka, damo na sa mga subdivision. O galing, masubo lang na diri, kung pati sa mga kabanwahanan, mayara sang ining why na bala. Why na sang regulasyon ang mga LGU nga kutob sang pwede dara mabakal sang sining mga developers. Baklo nila. Kati sa nasiling ko na, amo nang ginalagas nila nga sahi sa classification sang duta kay mas barato pagbakal mo sang house and lot perte ka mahal, tama kadako ang ginansya dara sang mga developers sa mo ng rason kung nga nagdamo baning manggad na Villar. Ang ilan ning mga subdivision somehow sa tanan na siguro nga mga syudad ari na diri. Ara anang mga subdivision na nila. Ang orange na black kag green. Ara anang ilang mga subdivision. Nag-accumulate ang ilang asset kag ang ilang net worth through sa tubig nila nga negosyo kag sa amuning nga mga house and lot nga ginabaligya nila. Ganito ila man na kay negosyo man ginatuod. However, diri dapat nagasalalay sa aton sa gobyerno. Ang pag-regulate mas mayogid kung madapasar ang ining National Land Use Act, madeterminar kung sa diin lang gidadra nga portion ang pwede ma-convert aprobahan sa Department of Agrarian Reform kati ang daringan ko kay sagap piyong manisila mo. Kita nyo nga problema sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Ma-hostage ka man nga mangunguma, kung may ginatanyag dara sa imo, nga kantilad sang kwarta, kabaylo sang pila mo na kainektarya nga duta, kay subong do tamaran ka naman manguma. No? Pumalits. Why man gana na subong ang iban nga mga mangunguma? This is a very sad reality nga dapat mahatagan gid sang atensyon sa aton sa gobyerno. May ginatanyag sa imo dira nga kwarta. Kung manguma ka, sa pagbinag-binag mo, parte ka dako sa imong nga gasto, kamahal sa nga abono, kung nagagamit pa dira traktora, ilabi na sa mga katubuhan, kamahal sang diesel, kamahal sang pesticides para sa mga ulumayan, para sa humay. Siyempre, kung sumahon mong imong gasto, sa imong nga income, resto ka pa. Di siya may gatanyag na sa imo, hindi ka man niya maganyat. Hindi, baligyatan na lang niya. Istara na to sa syudad, dito na lang kita yung trabaho kag abisan na ado lang sa isang palangabuyan, at least ato kita dito. Kaya man kung magpinagusto lang, nga kutob sa mga nag-a-apply na dira nga pwede ni ma-convert ang duta, aprobahan man yan ni Department of Agrarian Reform, maano na lang kita sa ulihe. Wain na sini mga manggarano na ganing ang ginansya nila sa isa house and lot pila. Pila ka mil de mil ang ginansya nila na dira. Maano kita na lang ang aton nga mga kabataan, ang aton nga mga kaapuhan kung hindi makontrol sa gobyerno, ang gining pagkitid sa agricultural land since nga sa iban nga areas, at least diri sa aton sa Bacolod, so far wala pa, sa sini mga irrigable gid nga area, nga gin-convert into non-agricultural kati ginbakal sang developer.
Pero sa iban nga bahin sang Pilipinas, karamo na gali. Timano na lang kita, subong ang Bombay Bumbulits, pila? Sobra 300 sa libertad na gina. Ang isa mo kabula, isa mo kadlaw nga sweldo, kung minimum wage earner ka, ang maiguan subong, sobra lang gina isa ka kilo nga Bombay. Sobra 300 ang Bombay, subong. Ang bugas pagido, nag-introduce kita, nag-implementar, ginagpasar rather sa dalaman sang sponsorship ni Senator Cynthia Villar. Bilang chairperson ng Department of Committee on Agriculture. Amot sa ato niya mga senador nga po pag-ginagabutang nila. Ngahalin pa ba niya nga dahil sang nagligad, nakita na nga ang concern sina wala man para sa mga mangunguma. The rice tarification law, it was authored by Villar and it was approved by the senators. Yung mga senador nga nga mga bibi man nga bulag. Nasa masiling lang sila nga ati haginatagan man na nato na yuda mga mangunguma halin sa taripa nga halin na kolekta sa nga to na gobyerno sa pag-import sa nga bugas. Anong resulta? Subong gakamang-kamang ang mga farmers. Paano nga binini kamang-kamang-kamang? Masiling lang man ang mga managabakal, karamo sa bugas na nagasulod, subong ka-imported. Kaya mo na ni bakal namon sa inyo 14. Pamalakpak, pati tiil mo subong makabaligya ka sang humay, nga 17, 18, 19, magluwas na yan kung magbaligya ka sa National Food Authority. Kabante ang bakal nila 14, 15 man lang mo. Ang gasto mo sa kada kilo sang humay, pila, pulo? Di pala nalang imo ginansya. Ang gasto mo sa abono, taas pa sang sagin income mo sa nagpadarawat ka humay. Pero magabot ka daw sa merkado, meron sang bugas ka tag 20? Tag 25? Tag 30? Wala. Hindi na di abi ang maayong epekto sang rice tarification law. Masiling abi nga ti, ginatagan man na naton sang assistance. Ang mga mangunguma, mayroon sang Rice Farmers Financial Assistance. Pila, 5,000? Bilog na nga tuig? Yang losses mo ya pila? 50,000? Butang tabi, 20,000 na lang. Depende sa kalaparon dira sa imo yang aduta. Ang nabaton mo pila, 5,000? Sus! 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na banwa. Ari kita diri sa kinabantayan nga 2022 FIFA World Cup. Nga pati kayo noon sa Qatar. Ano ang mga top contenders diri para sa nagailapit ang inampang nga pasakupan sang 32 ka mga teams nagikan sa bugos nga kalibutan. Balikan tayo sa Bombo Hanay Big Time. Ang Pinoy Style Spaghetti Top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D. Mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan 2 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Wava sa aga. Pabalik ka na sa atin sa nga pagpapangalagad diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sa Domingo, Nobyembre 20, magabukasan na ang 2022 FIFA World Cup dito sa Doha, Qatar. Kaga kanamo na sa mga nagapadulong nga dito, kating iba na ya before pa man sugod na gusto nila nakaplastar na sila. Makatilawas ang mga kusin dito kag makalagaw man na. Kaya before pa man yung pagasugod sang hinampang karamo na sang mga entertainment dito nag sugod na bisan pa gani ang mga event ni bala sa mga stadium nga mga venue sa hinampang nagasugod naman. In fact pala kamang kotoran naton nga mga Pilipino ila sa na grupo nakapakita na sang kultura sang aton nga pungsod. Sinoayhan ang maga-champion sa 2022 FIFA World Cup kahimalin sa naggadaugang Uruguay sa first ever edition sa FIFA World Cup sa ilang home soil sa 1930. Ang tropeyo nga Jules Rimet Trophy ang nagalibot-libot gid lamang sa 7 ka mga kapungsuran. Sila lang gining nagahakwat bilang World Cup winners sa 21 ka mga edisyon sa torneo. Mabawi o kon madipansanayan sa France ang ila sining corona bilang champion. Kaya kon lang tawon na nato na kadamo man yan sa mga top contenders. Hindi man na malayo sini Banwa because ang iban do hindi man bala nagapabora sa ila kay wala sang country nga nakadepensa sa ilang title halin sang sunod-sunod ang pagka-champion sa Brazil sang 1962. Yara sa piya kalinya bana parang mas mapalapad pagida nga to sa nga hibalo regarding sa football sa mga fearless forecast sa mga enthusiast sa pataga sa football banwa upod na to sa buong aga isa sa mga instructors sa Philippine Football Federation, Asian Football Confederation A licensed coach kag director sang Brasilia Jericho Soccer Academy dari sa syudad sa Bacolod si Coach John P. Carmona. Live kita coach sa Bombo Radio Bacolod upod mo si Bombo Ernin mayong aga sa liwat. Salamat gid sir sa time nimo dari sa amon. Good morning once again. Good morning sa atong
followers, no, sa Bombo Radyo. Especially, we're happy, the football committee is happy at Bombo Radyo nga gina-follow sa World Cup at promoting football sa ato na komunidad, no? And thank you very much for considering me, no, to be part of this interview. Oho. Kag bugal na po na sir nga makaistorya sa imo subong nga aga kay ilang tulog na lang sir magabukas na ang 2022 FIFA World Cup. Anong mga bantayan nato na diri sir? Anong lantaw nimo mga top contenders? Syempre magluwas sa defending champion ang France. Yes, no, everyone is excited. The whole world is excited of this opening, especially the host Qatar right now, no? A busy week, no? And even months of football in our area here in Asia, no? I've been following mga talks, no, analysis in internet, no? And even to our fellow coaches, no? Kung makita mo ang trend right now, no? Last World Cup, no? Ang champion is in Europe and France, no? And we are not the South American teams, countries right now is aiming, especially these big names, sila ni Messi, Neymar, no? Kung nataon mo, these guys are considered as the top 5, top 10 sa ato na best players in Asia. And these guys are retiring. And for sure, kung mag-exit sila, they will deliver, no? They want to have a very good exit sa ilang mga career, no? So right now, South America will show their best also to be on the top 4, no? Sa ato na World Cup right now, no? So kung makita mo ang trend, every 4 years ang World Cup. So last World Cup, it's France. Then before that, 2014, it's Germany. And 2010, it's Spain, no? And the last one, a South American country, it's 2022, it's Brazil. 2002, sorry, 2002 is Brazil. Okay? Yes. And Argentina, it's last 1984 pa sila na hold sa 1986, sorry. Correct, no? 1986, no? They hold the World Trophy. And for sure, Messi will and the group, no, the team will give their best to be there, no, to hold this World Cup. Okay, so for me, my forecast is it's South American country, no, either Brazil and of course Argentina. Okay. But I'm not discounting the South American. Oo. No, the European countries like Germany, no. Germany is always a contender. And of course, France as defending champion. Oo. Nga sir, kabudlay kay daw last to sir Brazil nga 1962, nakuha nila liwat ang kampyonato nga sunod-sunod. Halin sad to sir, duway na ya siling yang 2 consecutive World Cup, isa lang ka country ang winner. Exactly, no? Actually, ang football, every World Cup, ang trend sa football, it's getting, ang competition is getting steeper, no? Because of this match analysis. And competitions right now is getting higher also, no? You consider the support of football worldwide, no? Big companies, sporting football, it's consider mo na partly it's marketing, it's a business, but these countries wanted to develop more football, especially in the grassroots level, and they're looking for target. Even ang Asian nga mga countries right now, Japan, South Korea, no, even Qatar, no, will do their best to move to the next level, no, para ma-popular football here in Asia. And going back to your question nga dominate sa isang country, and right now, no, based on our
mga seminars, courses, no? Pamati kami sa mga experts from Europe and even South America na hindi na makontrol in one country. It's because they are considering right now the coach education, number one, and science in football, no? Okay. Science is football. These big names sa World Cup right now, these guys are fresh from the league, coming from the league, no? And of course, science will come in. No? Sa ila fitness, sa ila physical capabilities, kung kaya nila. They'll be playing 3 times or 4 times in a week, no? And high level, no? So science in football, coach education, and in the long term, it's the grassroots program also of these countries. Oo. Sir, factor ba na kung sa din nga group or ano nga mga countries ang upod mo sa group, sir? Group A, Group B, mga amo sina. Exactly, no? Sometimes may luck comes in, no? Mag-draw ka during the draw lots, no? Especially may isa di ka grouping, no? Naka very strong in under sa Spain, no? Kung makita mo di ang brackets ang Spain, it's very strong under Germany, Costa Rica, and one Asian country, Japan, no? No, so it's as if Japan, no, wants to move to the next level, no, to the next round, and even to the quarterfinals, he should beat these big countries here, no, like Germany and Spain. And Spain is always on the quarterfinals and semifinals, no? And they have big names also in their lineup. So yes, it's a factor. If you have the luck, no, pag-draw mo, mabilong ka sa grouping na easy on the first round. No? But if you go, kung ma-move up ka na second round, it's getting steeper and stronger ang competitions. That's why fitness is a factor also. Fitness and ang imo man nga deep nga mga pool of players, no, ang deep bench mo. No? Dapat quality. Pero ni kay sa Argentina, Sir Lionel Messi, kundi ikalima niya na ni Galiso, no? Grabe, no? Ikalima niya na ning appearance sa World Cup. So, for 20 years, nga makasulod sila, naghampang sila, ang edad pagid siguro, sir, no? Kag-experience, ano na, sir? Factor man na siya. Experience, yes, it's a factor, no? Experience is a big factor in football. But right now, some trend, no? Ang trend in an 11 players inside the pitch, no? Mostly, let's say 60 to 70% some players inside the field are below 24 years old or below 18, around 18, 19 to 21 years old. Why? Fitness. Fitness is in football is a factor and very important. That's why you should have a balanced team. You have to experience one, and you should have a player, may player kada nga makalast for 90 minutes of playing. Dalaganay nga naan niya, sir mo. Imagine mo, yes, 90 fitness. minutes, sobra isa ka oras kag tunga. May extension para, sir, no? Kung Exactly. kaisa. If ever on the quarterfinals, masulod na ang tension, no? Because they need a result. In the first round, second round, it's kung draw, mag-draw lang na yan. It's the points lang ang ginabase nila. Okay. So, amo ni mga bantayan naton. Pero sir, wala man so far sang changes, no? Sa mga rules ng 2018 and subong World Cup. Madamo gid ya sa Damo. let's say sa let's say call it the IFAB, no, International Football Referees Plan. May rules, so they are considering now the VAR, the video assistant referee, no, every game. So you cannot cheat right now. Okay, you cannot cheat, especially may mga situations, no, na hindi makita sang referee, and may nag-complain na player or the captain inside the pitch, they can go back to the video. No, video gina-check nila if it's a foul, if it's an offside, if it's a goal, no,
So very crucial nga mga decision gina-consider ang video assistant referee. And of course, may nga mga sa officiating side na no? Na changes na major. Okay. Habang na sir nga magluwas sa Fouls and mga misconduct. magluwas ka ni sir sa mga male kag female referee. Although subong gid sir nga do kadamo gid sang female referee, pero damo ban sila ginkuha nga video assistant referee. Yes. It will help. It will help. No, it will help the credibility of matches because this World Cup it's not hindi lawg-lawg hindi nga mag-participate ka na. It's very expensive. No, of course FIFA is supporting these countries, but the country that will participate, some countries have been there for 1 month already. Nagka-camp na sila in Qatar. Correct. Some have is there by 3 weeks na, no? Before the opening. And you are bringing mga expensive players for that. So the FIFA also make sure na credible man ang competition. Wala cheating, match fixing, no? And the referee is crucial on this. That's why the president of FIFA recognize ang referee. You are the very important factor there in the World Cup. You are the FIFA. Yes. Gina-represent nila ang FIFA. Because the decision relies on these officiating officials. Oo. Ang na-mention mo to bala sir nga iba na gani isa ka bulan nato sila. Dapat gali sir lapit man ni ang ila ginatiniran sa for practice bala nga area sir no? Oo, kung i-check mo, they have 8 stadium, no? Of course, there are smaller stadium for practice area, and they are allowed to practice on their specific stadium na ginampangan, no? Gina-schedule sila. And hotels, makita mo, this is the most expensive World Cup. Ang ambal na mo makita mo sa mga comments no? Sa YouTube or even sa online. 24 billion. Imagine 24 billion. No? The most expensive World Cup to host. No? They build stadium, 8 stadium na nearby. Hindi amunika matravel ka airline makadto sa isa ka state. Hindi in one city pinukaday ng stadium. No? May mga hotels nearby na amo na sila ka manggaranon kadamo. Grabe sir no. 8 hold and host this world spectacular event. Kanami kung sa opening mga city ta. Ang kinalain lang galing ka diri sir kay subong November niya gin patigayon. Hindi pay pareho April, May or July kay because maning pertig ja ka init dito. Factor ginaya sir no ang temperature. When Sepp Blatter, the FIFA president, former ang na-oust na FIFA president, may mga criticism nga hatag niya sa Qatar, no? Ginhatag sa FIFA sa Qatar ang hosting. Because on that months ang temperature is very high, no? Very high. So may solution ang Qatar, no? On this stadium, may mga kilala kami na coaches was been there nagsulod sa one stadium. This is air condition ang stadium, ma-lower nila ang temperature, no? It's cooler, na playable siya to athlete. But when you go out naman, it's different story. It's very hot kita niya sa Qatar. Kainit na area. Pero so may solution sila during games, air condition. Gintabo lang ni galing nila sir pag isol sa November para at least sa Northern Hemisphere winter na ya dito. Pakadto na sa mabugnaw. Sila, no? Oo. They move, it's supposedly usually ari ni sa June, July ang World Cup. Going November something. Why ba nabi ka agi sir nga sa perte ka init ya sir no? Malipong kasi ni sir mo no, hindi dalaganay nga daan mo.
Oo, and it's not healthy sa players, no? Even the countries and the clubs na associated ng mga players, they will protect the players. They will not allow, these countries will not allow to play if hindi na healthy sa ato na mga athlete and the players. If too much kainit na. Pero makontrol sa stadium, inside the stadium, makontrol ng temperature. Walang advantage na. Grabe, gali, no? So, gipreparahan na ginin nila 8 stadium. So, bali, depende na sir sa group mo kung din kada diraya. Yes. We have, imagine, ang host Qatar na belong siya sa Group A, no? Ecuador, Senegal, and Netherlands at host Qatar. No? Hopefully, they can go up to the next round. Ang aton and one of the Asia naman ang Japan na belong siya sa Group E, no? Ang Asia, Japan, Germany, Costa Rica, and Spain. And South Korea also as from Asia, Portugal, Ghana, and Uruguay. Group H naman sila. And another one is Saudi Arabia and Iran, no? Naman sila bracket. Hopefully, ang Asian countries will go up, no? Happy gid ang aton Asia to promote football in Asia. Oo. Sige. Basi mapabilin ka sa mensahe sa ato na sining mga taga-palamati kay gin-shorten na ang FIFA subong ginhimo na lang nga 29 days. Ano mga mabilin nimo nga mensahe sa mga listeners and viewers sa naton na Sir John P. Carmona, sir? If you want to watch, no? If you want to watch live subong sa aton nga television, no? You just subscribe, no? You just subscribe and continue supporting, no? Football. No, thank you also to Bombo Radyo for having this, no, promoting the world #1 sport. No? Happy kami nga mga football enthusiasts nga may mga edition nga about World Cup. Hopefully we can continue this one, no, promoting football, especially to the grassroots level, no? And watch the games, no? Watch the games, especially ang mga players and athletes. You learn by watching kung ano na ang trend, no? And coaches naman, you watch as a coach. You watch as a coach, you analyze matches nga amo na ng level sang iba na countries and compare sa aton mga national football, no? Physical, we consider the physical aspect, the technical, the tactical, and of course as a team, no? How they prepare this World Cup. So once again, thank you very much for having me in this Okay. Thank you, good Sir John Carmona sa time ni mo diri sa amon sa Bumaradyo Bacolod. Sa liwat mayong aga, sir. Good morning. Thank you. Maraming salamat kay Coach John P. Carmona, ang isa man sa mga instructors sa Philippine Football Federation at the same time Asian Football Confederation na a licensed coach. Kaya temo niya, magasugod na Nobyembre 20 ang hinampang dito sa may FIFA World Cup sa Qatar. Si football or ang football maning #1 ng sport sa bilog ng kalibutan. That is why nga wala man niya sang duda ang richest, ang pinakamanggaranon nga atleta sa bilog nga kalibutan. Suno sa Forbes sa muni ang Argentine footballer nga si Lionel Messi. Pateng sa tanya $130 million pre-tax gross earnings over the last 12 months sa nga tuig 2021. Kaga siya ang nag-occupy subong sa nga top spot sa Forbes annual ranking sang world's highest paid athlete. Nagpanguna sa listahan for the second time. Halin sang 2019 nagpanguna man siya and then sang 2021. Although ang estimate sang Forbes, ang salary ni Lionel Messi is nagnubo sang $22 million from his final year with Barcelona to $75 million
this season sa PSG. Major boost ang mga endorsement. And nagbulig sa iya. Kamangin equal the record of 12-month total for a soccer player. Ngaya sining na income sa 2020. Nagpangaduhato siya mo sa 2020, nagpangaduhato siya sa MMA fighter nga si Conor McGregor. Iba na paginabing ng mga highest paid, syempre si LeBron James sa kwanin siya sa may basketball. Si Cristiano Ronaldo. Ang kwanin bala, ang Hank man nga footballer si Cristiano Ronaldo. Si iba na pagkita sa mga footballer, yaraman na sila sa may listahan sa pinakabanggaran doon nga mga atleta sa bilog ang kalibutan. Upo natin dira mga tennis player, mga MMA fighter, mga boksedor, kag mga basketball players. Ilabi na sa bahin sa national sa bahin sa National Basketball Association. Ang iba na diri retire na gidman na sila. Si Messi ikalima niya na nimo. Ikapilima niya na ning football or pagpasakop sa may FIFA World Cup. Si Ronaldo nga ni may edad naman siya gawa sang Portuguese. Ang Portuguese professional footballer nag-serve bilang forward para sa Manchester United. 37 na niya sa bong. 37. Sige lang, may buga maniga po no? Sa dalaganay no? Mamulis no? Imagine mo, 1.5 nga kadinalaga na kalang yung adaan mo. Sa ining venue, pwede katahong ipakita nato na sa inyo ining 8 ka mga stadium sa pagagamiton sa may FIFA World Cup amo na kamanggarano ng Qatar. In fact, iba na dara ikuha na lang na niya, dismantle na bala. Pagkatapos, dasan hatag na nila. Hatag nila sa mga nagakinahanglan, donara nila dito. Kaya kadamo sa mga nag-criticize sa pag-award sa Qatar bilang una nga pungsod sa Middle East nga sa pagkainit. Sila ang mag-host. That is why nga isa sa mga commitment nila mahimo kami diri stadium nga muning venue nga wala gid kamoy reklamo. Amo na kamanggarado ng Qatar. Pila ka bilyon ka dolyares ang ilang gingasto para sa pagpatindog sa mga stadium. And this will be the first ever World Cup nga ginpatigayon during the Northern Hemisphere winter months with a November start kag ginpalipot lang ni. Ginimo nga 29 dias matapos siya sa bulan sang Disyembre. Kati kalabanan na dira June, July mga dira mo. So ini ginisol kay perte ka init sang temperature syempre summer, ang summer temperatures perte ka taas. Nga ginalantaw nga magadagat siya sa 33 degrees Celsius. Amo na nga sa ilang nga attempt para nga masolbar ang ining issue sa kainit kag humidity including in the winter months. Ang World Cup Stadium nga ginapatindog sang Qatar mayara sang focused cooling air conditioning system. So, sperting kuryente magamit sila, no? Ang focused cooling air conditioning system. Parang nga wagid dyan may mareklamo nga so swerte ka nga malama isa nga mo nga balha. So, dari kita nyo na, oh. Ang ginapakita na to na sa aton na Facebook Live. Amo ng 8 ka mga stadium ang ginapatindog sa Qatari government. Ang aton sa nga bogal sa pungsod Pilipinas. Atis bisan na paano ti mayara sa kwana, sang roots nga Pinoy, si Alphonse Francis Ariola, French professional footballer
nga nagahampang bilang goalkeeper sang Premier League club West Ham United and France national team kay sila ang defending champion subong. Ang ilang goalkeeper isa ka Pilipino. Isa Filipino ang iya sining mga ginikanan, mga Pilipino. Siya ang nabunag sa Paris Pebrero 27, 1993. Nagapangatlo ay katatlo sa apat tanan ka mga magulotod. Siya ang nagpangasawa sang Filipino-Lebanese nga si Marion Ariola. May duha na sila subong ka bata nga lunsay mga babayi. Aton lubos sa kinalahon si French professional footballer nga si Alphonse Francis Ariola, isa ka Pinoy sa sudugong Pinoy. Yari with Bombo Fons Espino. Doon kilalahon ang renowned footballer nga may dugong Pinoy nga si Alphonse Francis Ariola, ang goalkeeper sa karon sa defending champion nga France national football team nga nakasulod sa nagahilapit nga 2022 FIFA World Cup sa pungsod Qatar sa Nobyembre 20 tubtob sa Disyembre 18 tuig 2022. Ang Filipino-French nga si Ariola ang nabunag sa Paris, France atong Pebrero 17 tuig 1993. Ang mga ginikanan sini ang lunsay mga Filipino nga sanay Cleto kag Heidi Ariola, samtang asawa raman ni Ariola amo ang tuman katahom nga exotic modern wife nga si Marion Valier Ariola nga may dugo man nga Filipino kag Lebanese. May ngara na ini sila karon sang tatlo ka makabataan nga lunsay mga babayi kag mga hubin pa. Si Ariola nga bangod nga hubin pa nga nagsugod sa pagampang sa taran nga youth levels sa pungsod nga France sa edad sa karon nga 29 anyos. Ang goalkeeper man sang West Ham United Football Club wala labot sa France Football National Team. Si Alphonse Ariola ang ngayon kamahinasang squad nga amo ang nagkampiyon sa 2013 FIFA U20 World Cup kag sa nakaligad lamang nga FIFA World Cup 2018. Sa nabalaan nga one time sadto ginhagad sa Ariola sang team manager sa Philippine National Team Ascals nga si Dan Palami nga maghampang sa football apang inisya ang nagpili sa paghampang sa team sang iyagin pungsod nga France. Ang may dugong Pinoy nga si Ariola ang may kataason nga 6 feet 5 inches kag naga suksok sang jersey number 13. Kagamay atong ato sa nga FIFA World Cup 2022 trivia. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, maraming salamat kay Bombo Fons Espino. Dugang nga pagida sa mga importante nga mga pinitik sa mga impormasyon, mga trivia banwa. Ato na sa kadulong sa inyo sa iba na pang mga public affairs sa programa sa Bombo Radio Bacolod. Tratay transmirator sa nakaliga sa kalasan web sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Carla May Defensor. Ginmasakaan na sa kaso ining bank accountant nga nagtiro sa soldado dira sa sining tulip sa bar sa Lacson Extension, Barangay Singang Airport, Merkules ang kagahon. Meron sang 3 kaiban pang mga napilasan. May nag-surrender kahapon sa Station 8 kag may duha ka iban pa nga nawala-tulat subong kung makapadalaman sila surrender feelers para nga kung nagakangawa sila sa nakabuhi masugat sang Police Station 8 kung di naman niya nila gusto magpasugat. Magabalik ang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod Nation. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6. 2 minutos sa nakaligad sa Tanang Kalasan, Nueva Ecija. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay big time. Hingagawan ni naton report ni Bombokala may defensor kay frustrated murder ang kaso nga ginapasaka bato ka sa bank account nga naka-inkwentro sa nga soldado sa nga shootout ang natabo dira sa Maya Tulip sa bar sa Lacson Extension, Barangay Singgang Airport. However, nadimalasan na patay si Private First Class Edmar Kaiwayan. Naka-hospital arrest subong si Ulysses Karampatana. Kahapon, ang upod niya nga nagkadto bala dahil sa Maya bar ni Jobert Visem. 3 sila kabilog nagsungka na sa Police Station 8 pero may duha pa nga ginapangita subong or ginakumbinsi nga magasungka naman na kay gamiton sila bilang witness. Kati kung why man niya sila yan nakatiro, ang nakatiro malang diri si Karampatana, pwede gid sila nga magaserbe bilang witness. Kati kung sa bagay, nag-corroborate man ang ilayang statement sa ginpahayag sang manager sang bar, kag ining tag-iya mismo sang bar, kati nakaluwasa siya mo. So pwede gid siya maka-issue sang statement, including man si Private First Class Jobert Villagracia nga upod ni Iwayan sa naginom-inom dira sa nasambit ang bar. Siling sang 3 nga nagsungka kahapon suno kay Police Major Jory Puerto
wala man niya sa ila ang armas. Diba si ato dito sa duha nga actually utod man lang ni sang isa sa tatlo nga nagsungka kahapon ara subong sa custody sang Police Station 8. Direkta sa patrol, Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, sa Bomborlin, napasakaan na sang kaso nga homicide ining si Ulysses Karampatana. Homicide gali, no? Yes, homicide. Pero may Bomborlin. frustrated murder pagid. Yes, sa Bomborlin, amo na subong ang ginaproseso sa mga kapulisan, no? Ginahulat na lang gid ang desisyon sa kay hagikan kay Jobert Vesim, no? Tagiya sang Olives Bar, Bomborlin. So ini siya si Ulysses Karampatana, ini siya napasakaan na kagapon sang homicide Bomborlin kag mayara sang tatlo nga nag-surrender. So ini Bomborlin na tatlo ka nag-surrender, naggatag sang ila sini nga mga impormasyon regarding ako lang ila sini nga sideman, no, sa nagaluntad nga shooting incident Bomborlin kag ini sila ginhilway man sa gilayon matapos ini sila nga gin-interview sang mga kapulisan kag isa pa wala sa ila ang armas sa Bomborlin nga gingamit sa pag-tiro. Kaya hindi na abiso lang masulod sa may hot pursuit operation na Bombo Carl, no, kay naglapaw ng 24 hours mo. And besides, why man sila nakapalupok? Yes, sa Bomborlin wala man ini sila ya nakapalupok. Kag si Ulysses Karampatana ya amoya ang nakapalupok Bomborlin. So sa subong ginahulat, no, o kon ginapangita ini isang investigator sang Police Station 8 ining duwa ka mga Bomborlin sa nagluntad nga shooting incident sa barangay Singkang Airport. So ini Bomborlin kung hindi ini sila makapadulong sa Police Station 8, ini maghulat na ini sila ya sang warrant of arrest, no, nga igaplastar man sa mga kapulisan sa Police Station 8. Pero kung magpadulong ini sila, dala ang armas duthang ni o kon ang armas ni Ulysses Karampatana kung ara magin sa ila kahit hindi magin sigurado Bomborlin ka kung ara sa ila ang armas ni Ulysses, no. So kung pwede palapit na lang ini sila sa Police Station 8 para at least nga makahatag man ini sila sa mga nahibaluan nila sa nagaluntad nga shooting incident Bomborlin. Oo. Kati ko na sa bagay ang ini mga upod bala ni Iwayan kahit buhi man sila Bombo Carl, naka-issue naman sila statement kasi Karampatana gidya nagpalupok. Siya man lang yang may armas. Yes. Yes, si Karampatana lang ang nagpalupok Bomborlin. Kag sunod man kay Police Major Jury Puerto, homicide ni hindi nadagdag sa murder ang kaso ni Ulysses sa Bomborlin kay tungod nga mayara sang komprontasyon nga nagluntad, nalisay ini sila nga duwa kag amo to ang gintunaan sa nagaluntad nga insidente o kon shooting incident Bomborlin. Hindi nga sila nga nagkadto siya dito, may gidya sang intent to kill kay tamo na yang element sa murder mo. So ini nakapatay siya kay may komisyon. Yes. That is why homicide. Yes, homicide ay sini nga ginpangatubang nga kaso kag may dugang pagid nga frustrated homicide Bomborlin. So Bomborlin, pamatian bala naton ang pahayagi kan kay Police Major Jury Puerto. Hapon ma'am, file ta ang homicide case kay Ulysses. Kahapon ma'am na file ta ang homicide case kay Ulysses. So subong aga naimuan supplemental affidavit si Jobert Vesim i-attach ang medical niya para mapasaka man ang frustrated homicide. So ang mga upod naman ni Ulysses, so nag-opera naman sila kahapon, nag-surrender yung tatlo. So na find out ang amo gihapon ang mga istorya nila na nag-taya ay ning duwa si Ulysses kag si AFC Iwayan. Okay. So wala na ma-establish ang murder. Despite na may mga damo sa si Iwayan. Okay. So bunga ni sang ilang pagtiniruway kay pareho sila nakainom. So may verbal confrontation. Okay. So ang elemento sa murder wala na ito makita. Yes, sir. So, sir, may yara pag sa aside sa tatlo nga nagpadulong dira, nag-surrender, wala ni sila, sir, pangatubangon yung kaso, sir, no? Ang tatlo?
Wala natong gimpod sa kaso. Okay. Kay ang tatlo nagpanuman kag panman No witness. naging surface man di kahapon Okay. para magpatag man kung ano nila participation. So kita nga wala man sila participation. Ato lang to sila sa area. So ang ginimo ta ginpaano sa ilang istorya ko anong mga natag. So, ini sila, sir, hinay-hilway man ini sila sa gilayon, sir. Oo, ma'am. Okay. Sir, miyara, pagid sang mga mag-surrender. Sa atong armas, ginatinguan namon nga ma-turnover diri. Oo. Kaya ginapan sa investigador sa Kanto Manila. Oo. Sir, miyara, ka na-mention kagapon may duha pa, sir, nga ginahingyo nga mag-surrender. Oo, ma'am, kay probably ato to sila ang gipatago ang posible gamit. So, subong din ako pa naman ng investigador ta ay nag-identify naman natin sila. Oo. So, sir, what if, sir, kung wala gid sila plano nga mag-surrender, sir, anong matabo, sir? May mga contact-action tayo mo na kung ara sila ng armas, i-apply natin sila sa search warrant. Pwede na ito mahimo. Mo man ang fundamentay mga konta. Depende sa itong investigador kung base pa lang ang maingan nyo ito magpa-surrender ng armas. Oo. If in case, sir, nga wala gid, sir, no, hindi sila makapadulong dira sa Police Station 8, ano nga kaso ang ila sini nga pangatubangon, sir? So far na file naman natin ang kaso. Okay. So na naman fiscal dito. So kung tanawon ta wala man sila participation sa pagtiro. Ato lang to sa dito pero wala sila participation. Yes. Ang ato ginimo yan nga mag-cooperate lang sila para mabalaan ta kung anong totoo na tubo. Na istorya nila kaya ato sila dito. So sigurado na, sir, nga sa ila ang armas, sir. Amon nga tanaw kay ang tatlo wala man sila kuno naka kuan sa armas. So ang duwa na lang to ang amon nga ginatan-aw base ato tong armas. Okay. Base ato tong armas sa ila kay wala sa tatlo kang silindar kahapon mo. Oo, yes. So ginatinuan sa investigador ta nga negotiate nga iton over nila. Kung man sila armas iton over nila pag opera na lang kay para matapos na niya ang atong obra. Damo damo na tan nalabot ni mga kuan. Rin mga nabulig man din ato ng mga Philippine Army para malalayan na diri. Para malalayan nato mga witness nato ang masamdan mo si Vicen. Yes, sir. So, bali, sir, si Ulysses, sir, hospital arrest man ni sa Japan. Hospital arrest. Pag kung magwa na siya i-release sa hospital, diretso na sa facility sa Station 8, diretso na siya ihunong. Oo. So, gipakatubang is homicide kay ginahulat pa si Vicen for frustrated homicide. Oo. Subong adlaw tingwa namon nga mag-submit supplemental affidavit ni Vicen sa Prosecutor's Office. Okay. Pag-iatas ang medical para sa frustrated homicide. Okay. So, frustrated homicide iniya para kay Vicen kay siya ang actually ginlagas pa niya gani Bombo Carmo. Hasta ko no sa iyang kwarto-kwarto nila baladera sa bar. Yes, Bombo Arlene, no, ginagas pa iniya ni Ulysses, no, para pagatirohon tani ining si Jobert. Okay. Davis magaling kay sunod ini siya sa room, Bombo Arlene. Sige. Bobo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, amoy nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carl, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. So, wala pasaka ng kaso, bato ka diri sa bank accountant nga si Ulysses Karampatana, frustrated homicide. Ang tag-iya sang bar nga si Jobert Vicen, abyan man siya sang napatay nga si private first class Edmar Kaiwayan. Ang gusto man nga mag-file sang kaso, ang frustrated homicide bato ka sa kaya Karampatana. 5 minutos sa nabilindante sang alas 10 sa aga.
37 días na binin antes ang adlaw sang Pasko. 37 days to go before Christmas. Kulabos ng aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Tinigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwa sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ba? Si Aileen ang nagkapanawag. Sabton ko. Hello? Bestie? Nakatawag ka man? Ay, bestie, pwede mo bala ako nga makadtuan diri sa balay? Ha? May nga man. May problema bala? Basta, kadtuy lang ako diri, please. Sige. Ara na ako in 15 minutes. Sige ha, bye. Hindi na lang ako mag-ilis ha. May salakyan man ako. Kadtuan ko siya subunggid.
Daw ginakulbaan ako. Sining hinali ang pagpanawag ni Aileen. Wala pa ako malipat. May history siya sang mental illness. Pila ka semana siya sadto nga na-admit sa psychiatric ward sa isa ka ospital. 23 anyos pa lang siya sadto. Na-depress siya katama tungod sang pagkahulog sang ginabusong niya. Ay, kaghalos ang tanan nag-expectar sang pagbunag niya. Kagsubong 26 anyos na siya. 3 katuig nang nakaligad. Kag nagabusog naman siya liwat. Pasi ko natumtuma naman niya ang natabo sa una niya nga pagbusong. Kani, ginatake naman siya sang depression. Kung ano-ano naman ang nagasulod sa iya kaisipan. Ay, malapit na lang ako sa ila. Mahibalaan ko, gid, kung may problema naman siya. Oh! Nga ginilak mo gid ang pertahan, haw? May importante kita nga hambalan. Ha? Ano ina? Dito kita sa kama Dito kita masugilanon. Hindi ako gusto nga maiban nga makabati sang aton hambalan Gani kinahanglan nga ilak ko ang portahan. Naghugos ang lawas niya. Dali ka. Dito kita sa kama. Ano? Nagaduda ka nga si Marco nga bana mo. Aswang? Oo, bestie. Ngaaw? Hindi ba lang ako ng tao? Bidugo sang aswang. Masami sila nga nagatigbaliw, kanagasupog, kung ugsad ang bulan. Oo. Ti, nga ginadudahan mo si Marco nga amo sina. Kinagalakat siya. Dason, nagahalin siya sa balay kung ugsad ang bulan. Ano? Kagsadiin siya nagkakadto. Wala siya nagasugid. Sa aga naman siya ka magbalik. Dason, inabilang nagapamanagbanag na haw. Kag kung mag-abot siya, bestie, do lata sa kakapoy mo. Kapoy ang lawas niya. Kag dason, nagapalanakit pagid ko ng bilog niya nga lawas. Kung pamangkuton ko siya, kung diin siya naghalin, wala man siya nagasugid. Kag isa pa sang napiyaran ko sa iya, nahadlok siya sa mga bagay nga nahuman sa pilak, bala, patalong. Pagkulang nung pa nga mahimo nga makapatay sa aswang. Kag sa iban pagid nga alagad sa kadulong. Ano? Oo. Kag isa ka, bes. Halos nagakurog ang bilog niya nga lawas. Sa nasalapay niyang isa ka bagay nga nahuman sa pilak. Kag isa pagid nga nakatublag sa akon. Amo nga, may nakita akong isa ka ido nga dako. Kag kulor itom sa amon atop. Ano? Oo, ti. Anong ginhimo sang ido sa inyo atop? Nagauwang siya Dason, nagdalagan siya sang hinali. Sang nagsinggitan ako. Kagdason, nakaibalo ka bala kung nga nahulog ang baby namon sadto? Nahulog ka sa hagdanan? Natandaan ko. Ugsad man sang gabi nga ato. Nahulog ka sa hagdanan? Tatandaan ko. Ugsad man sang gabi nga ato. Sang hinali lang nagsakit ang akong tiyan. Tamagid kasakit sang tiyan ko sang tion nga to. Dong, may nagapangagat sa akong tinai.
Kag sa sobra kasakit kagin batsyag ko sadto. Wala ko na natalupang dan. Nga hagdanan na galing ginadalaganan ko. Gani amo to Nahulog ako. Kag subong, nagaduda na ako. Nga aswang gid ang akon bana. Ano? Kag bestie, napensaran ko sang tion nga to. Nga mahimo nga, hustong duha-duha ko. Nga may nagakagat gid sang kasudlan ko. Ang lapsag sa tiyan ko. Among ginapamansar ko nga rason sang pagsakit sang akon tiyan. Bestie? Oo. Kag ugsad ba ng bulan sadto? Gani, nagtibalo ang lapsag sa kung ano nga sapat sa tiyan ko. Nangin aso ang man siya. Bisan wala ko pa siya nabunag. Kagin kagat niya akong kasudlan nga malambot niya. Ay, Diyos ko. Naluoy ako mamati sa abyan ko. Bestie, kung matuod nga aswang si Marco, kag nagatigbalaw siya sa isa ka ido, o kung ano pa nga sahi sang sapat, nga wala masagin balita nga nangin biktima niya? Wala ako makahibalo. Base kung maayo lang siya magtago Base kung nagabiyahe siya pakadto sa iban nga pungsod. Kagamang pagmamatay niya. Wala ako makahibalo. Basta, mabaskog ang duwa-duwa ko. Aswang gid ang bana ko, bestie. Aswang si Marco. Bestie, kinahanglan anay naton nga makasiguro. Kinahanglan gid. Ano? Oo, Edgar. Amo inang ginhambal niya. Nagaplano ako nga sugiran si Marco. O galing, wala pa siya diri. Naglakat naman siya sa iban nga pungsod. Patricia, daw kalain man siguro nga ihambal mo yun na kay Marco. Abi, hindi ka na lang abi magpahilabot sa ila. Ila na iya kabuhi. Hindi ko man mabatas ang abyan ko nga pabahian ko. Apang nagapati ako, nga maatagid ang pinsar ni Eileen. Alay ka, saan ko nung mabalik si Marco, haw? Wala man ako makahibalo, Edgar. Nalipat ako mamangkot sa iya Sa banta ko, daw ginaatake lang ina siya sa balatian niya. Gani kung ano-ano na lang ang mga ginapanghambal niya. Masobra isa kasimana na nga wala nakapanawag sa akon si Eileen. Basi kung maayo ng pamatsyag niya. Basi kung umpawa na siya sa ginabatsyag niya nga kabalaka kagkahadlo kay Marco. Sa diin, ginadudahan niya ini nga aswang. Si Eileen? Nagpanawag siya? Hello? Bestie? Bestie? Eileen? Bestie? Nga naghibi ka? Si Marco, wala na siya. Patay na ang bana ko. Ano? May, anong natabo? Naghikog siya. Diyos ko. Gintiro
Kay balo ako nga naghikog siya. Tungod ginakonsensya na siya sang iya pagkaasuang. Wala man sa iban nga rason eh. Agud utason niyang kabuhi niya. Wala man siya sang masakit. Wala man sa problemang negosyo niya. Kamakaangko na kung tanay kami sang anak nga madugay na namang ginahandom. Diyos ko. Kadako na sa ginhugos ang lawas niya. Bestie, ang maayo pa, magpahuway ka na lang anay. Hindi makapaayo sa baby mo ang ginabuhat mo nga ini. Nagapulaw ka diri sa punerarya? Karika, updan ko ikaw sa balay ninyo. Salamat, Gid. Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo sa akon, bestie. Salamat. Magabiyan sa dagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1 Basta Radio. Come on! Pagnilaban sa Pride Bar Blue. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms
Ikratan ang inoy mo nga ini! Manog! Gold digger! Hindi matuod na! Kaganong rason? Anong rason ko nga nagpatol siya sa imo, Papa? Kung iti kwartang nagas niya sa imo! Nagahigugmaanay kami, Dalton. Kaginahigugma ko siya! Sobra pa sa kabuhi ko! Papa? Sa iya ko nabatsyagan ang matuod nga paghigugma. Pa! Ginaluot ako magpamati sa imo, Papa. Makabatas ka pa sa paghambal sina. Dalton, anak. Pamati, anay. Wala lang ko sa dapat pamatian pa sa imo, Papa! Kagtugod patay ko itong magbabae ngayon nagiging pili mo. Sige pa surabi mo. Mayo pa nga maglayas ka na sa panimalay ka iniupod sa ila. Palayasan mo ang amay mo sa kaugalingon niya nga panimalay. Tagsisilo ka nga maghampal sila sa akon? Ha? Kung sa bagay, apinan mo si Papa tungod kabit sa sang inoy mo. Kag madulaan ka mo sang galatasan. Hindi matuod ina! Kag agad pa matudan ko sa imo nga hindi kami nawong kwarta. Mahalin kami sa panimalay nga inisubong mismo. Jerlyn, hindi pagbuhata, ina. Kent? Jerlyn, hindi ako mabuhi kung wala ka. Gago ka, Kent! Ano ka kagaguhan, ina? Nung nagigugmaanay kami ni Jerlyn, wala sa labot. Sa salang nga nahimo sang ilo niya sa aton. Maghipos ka! Kag nung hindi mahimo nga tabugon mo si Papa, hindi mo siya mahimo nga tabugon sa panimalay nga ini. Tungod ba'y kinamatarong pa siya sa aton? Tungod amay naton siya! Anak siya ni Lula Asuncion? Anak lang kita nung. Nakasala siya. Gani dapat siya kasinutan. Amay naton siya nung. Ginpatay niya si Mama. Gani hindi ako gusto. Nga ari pa sila din pag-abot sa bangkay ni Mama. Hindi ako gusto kong makita nga magtulo ang luha sa kamay nato ngayon nga hudas. Ken, anak, abayin na lang ang magulang mo. Ginaako ko, nakasala ako. Apang sa pila ka adlaw, nakahibalo ako. Gamahangpan ginako ni Dalton. Mahangpan niya ako kung makatuon na siya maghigugma. Maglayas ka na, Papa. Layas! Nay! Matahara ako, anak. Apa wala gid ako maghuna-huna ka sa ikaduha nga kahigayunan. Makatuon na ko sa paghigugma. Kag kay seryo pa. Gusto ko nga pamatukan ang tananay. Apang wala na ako sa mahimo. Hindi na ako gusto sang gamo. Gani mapalayo kita diri. Ano? Maupod ka sa ila? Sila na lang ang pamilya ko. Halin sa ang una, sila nang ginakabig ko nga pamilya. Kag nakahibalo kasi na. Kami ni Jerlyn ang mag-abyanay. Nagbulagay lang kami nga duha. Sang gindala ako sang akong tiya sa Manila. Apang hindi ako makaagwanta sang iya pagmaltrato sa akon dito. Nagpalagyo ako. Kag nagbalik diri sa aton lugar. Kag salamat. Kay sa bulig nila ni Lula Asuncion. Nakasulod ako sa opisina ni Toto Dalton. Uti, maayo man ang pagtatar sa imo ni Toto Dalton Nga mahalin ka pa. Nadlok na ako sa nagakatabo.
Kagkaroon nga akig na si Dalton sa ila ni Jerlyn. Mahalin na lang ako eh. Ay hala, ako na lang galing mapilin diri. Kung mag-amuman lang sina, batunon ko na lang ang trabaho nga ginatanyag sa akon sa magulang ko sa Manila ah. Nagahibi ka naman. Nahuya ako magpanumdum sang natabo. Kaglabaw sa tanan. Naluoy ako sa imo, seryo. Hindi ako gusto nga supukon ang kakig sa akon kamagulangan nga anak. Nakahibalo ako nga sa pila ka adlaw. Mahangpan gid niya ako. Apang seryo, mag-aantos ka lang sa luyo ko. May kwarta pa ako sa bangko. Gamiton nato sa aton pagpangabuhi. Seryo? Gamiton ko ato. Agon magapundar kita sa aton kabuhian. Mabuhi gi kita. May makita gi kita bisan paano. Apang nahuya ako kay mama mo. Nahangpan ako sa nga Niloy. Nakaibalo si mama sa akong pag-antos sa loyo ni Matilda. Apag hindi ako gusto nga maghupot sang kalain sang buot si Dalton, pati sa iya. Gani nagpaiway na lang ako. Alisa? Naano ka? Oh, Jerlyn, kalain sang pamatsyag ko. Dalingin ang ulo ko. Ha? Nga aman, ginahilanat ka bala? Wala. Wala, Jerlyn. Kung amo, magpatanaw ka sa doktor. Basi kung ano na ina. Kikuan eh. Ining... Alisa? Nagahibi ka? Jerlyn, nuya ako sa imo. Apang wala na ako sa mahimo. Kundi nga sugiran ka sa kaintangan ko. Tungod sa hindi madugay, matukiban mo man gihapon ang tanan. Hindi ko na matago ini, Jerlyn. Ha? Kay, anong puot mo silingon? Nagabusong ako. Ano? Diyos ko, sino nga may sina? Kinahanglan nga makahibalo siya sa kahimtangan mo. Hindi na kinahanglan, Jerlyn. Alisa, wala ako makahibalo nga may nobyo ka na gali. Wala ka gid makahinambit sina sa akon Sinong amay sina? Ha? Sugiri ako.
Si Jerlyn. Nakahibalo ako nga tubtob subong. Nagalain gihapon ang buot niya sa akon. Tugod ako ang kabangdanan. Kung nga ang naghilayo ay sila ni Kent. Ato siya. Nagapadalong naman sa iya pinsar. Oy, ang mayo pa. Palapitan ko siya. Makighambal ako sa iya. Bahala na. Sulit-suliton ko ang pagpangayo sang patawad sa akon anak. Agud ka mahangpan niya ang kinabatsyag ko. Kalimtin ang nakaligad, Nay. Ilubong nato sa limot. Oh, anak? Lain ang ginapaligban ko, subong. Oh, ha? May, ano bala ina? Nagabusong si Alisa. Kag hindi siya magsugid kung sinong amay. Ano? Ay, botyos ko. Nay, daw utod na ang pagkabig ko sa iya. Gani hindi ko siya mahimo nga pabayan. Hindi ka magkabalaga, Adela. Nagahangop ako sa kaimtangan ni Alisa. Husto si Jerlyn. Kinanglan niya kita sa kaimtangan niya subong. Oh, naano ka, ha? Nga naginawa ka sa madalong. Si Jerlyn. Nakahibalo ako. Ginabugdo niya ako. Apang mabatsyagan ko nga may ginatago siya nga paghinakit sa akon, seryo. Adela? Oh. Adela? Nagakuriit ka. Nagsakit naman bala ang suso mo? Anay ka? Seryo? Ang bulong mo. Kinanglan niya makainom kasi na. Nalipat ako. Naubos ko na gali ang bulong ko. Wala pa ako makabakal. Ano? Ay kung amo na malakat ako. May ngaga ako bakal sa bulong mo. Agud madula ng sakit nga ginabatsyag mo. Ay, seryo. Hinaya nagatingog mo. Basi kung makabati si Jerlyn. Hindi ako gusto nga makahibalo siya. Hindi ako gusto nga makahibalo siya sa ginabatsyag ko nga ini. Chay, pasensya ka na ha. Nagpadugang-dugang pa ako sa inyo sa Lagoron. Ay, hindi ka maghambas ang amo sina Alisa. Daw anak naman ang pagkabig namo ni seryo sa imo. Ay, nahuya gani ako, Chay eh. Kay bisan sa mga ulubrahon diri sa balay, hindi ka mo gusto nga magbulig na ako. Ay, sus nga bata ka. Hindi na pagpanumduma ina Pabay ilang, Chay Kay kung makabata na ako, mangita ako sang obra. Agod bisan paano, hindi na kami makapabugat sang akon anak sa inyo. Chay? O nga Namutikan ko sining nagligad ng inadlaw. Daw masami ka lang nagapabukot sa kwarto ninyo. Kag daw kaluya sa imo, Chay May ginabatsyag ka bala? Alisa,
Nagsala ka lang siguro Tungod lang guro ini sa akon minupusal. Kahibalo ka naman. Kung ang babayi nga nagaedad na madamo na sang ginabatsyag. Kung kaisa, ginaabot man gani ako sang akon katamad. Gani amo na Wala na lang ako nagagwa sa akon kwarto. Amo gali, Chay. Bisan gani ang pagkaon ko. Daw hindi na gid bala maayo subong. Daw permi lang ako wala sang gana. Husto ka, Chay. Kag ina siguro ang rason kung nga kadako na sang ginhugos mo. Ha? Ate, amo siguro matuod. Chay? Nangano ka, Chay? Wala. Wala ini Alisa. Chay, lagi na batsyag ka bala? Chay? Diyos ko. Hindi ko na maantas ang kasakit. Diyos ko! Jaylin! Jaylin! Dali si nanay mo! Jaylin! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me,
when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my Ariel, nagtalanggit kita. Lain ang ginagyan naton nga iniyo. Kag hindi man ako makasinggit, agod nga magpangayo sang bulig. Kay base bala kung lain nga dulunggan na makabati aw. Kag dason, walain pang matabo sa aton. Dali. Usuyo naton ang banas nga ni Ariel. Dali ka. Ay, salamat. Ato, may nakita ako. Amoy ng jutay nga balay-balay nga ginaistaran sa nagabantay diri sa park. Pamangkot ako sa iya. Atong tawo. Nong, di na nga lagyan pa kadto pagwa sa kudal nga ini. Kwan, may ginahulat ako nga kilala dito eh. Anong natabo sa imo? Wala ka bala pinsar? Anong buot mo silingon, Nong? Ang buot ko silingon, nga ari ka pa diri naglagaw sa sulod sang dako nga park. May mga nagalagaw dire pero kung madulom na, delikado bisan may ido ka nga dala. Basi kung sa tion nga ini, nagaplano na sila nga dalon ka sa madulom nga bahin sang park nga ini. Ay, nakita mo ning dala ko nga mga bebe? Dalon ko ana ini sa iyang mga kurungan ha. Pagkatapos, updan ko ikaw sa alagyan pagwa sa park nga ini. Magulat ka lang sa makadali dire ha? Salamat, Kidnong. Ato na siya. Ariel, nakabati ka sang siling niya. Mahulat lang kuno kita dire. Diyos ko, si Ariel, nagluko siya sa duta kag nagtulog. Hala, kinkapoy gid siya ba? Ay, patindog ako sa kilit sang padera. Bantayan ko si Ramil. Basi kung makitaan ko siya sa gwa. Din ba na nagkadto sa silima kag si Ariel? Makaduhan ako nagbalik-balik sa merkado. Kag makaduhan naman ako nga nagbalik sa mga dalanon. Apang wala ko sila makita. Kagabi na ini, oh. Kagarang park nga dako kayo. Nakaagi na ako dira. Kag wala ko man sila makita. Kag ambot ko nga nga ginakulbaan ako sini. Arang gate sang park. Anika,
may nakita ko nga duha ka tinuga. Nagabulyahanay sila. Ayan, maghagugmay na nga nagainaway. Oh, nano ni man? Mapatunga bala ako? Oh, ato, nagdalaga ng babae. Kaginlagas siya sang lalaki. Kagara. Nagpukutay naman sila nga duha. Nagpukutay ang lalaki kang babae. Oh, yeah. Hindi ako mapangilabot Wala ako sang labot sang inaway nila nga duha. Oh, ani ka? May ido ka nagahawid sa pantalon sang among nga lalaki? Si Ariel ina! Diyos nga malurion! Si Silema ina kag si Ariel? Tabukon ko sila sa piyas ng dalan! Ang animal! Ginatakpan niya sang iya kamot ang baba ni Silema. Kang isa niya kakamot, nagaguyo din sa iya pagkanto sa madulom nga park. Uy, yung pantalon ko! Ba! Hindi! Kinsipa niya si Ariel. Kaya nagtumpilak ini sa pader. Hoy! Buyi siya! Buyi siya! Buyi siya! Hindi ka magpailabot, ha? Wala ka sa labot! Sapot ka! Patsyon ko ikaw! Tunto ka, ha? Hatagan ko ikaw sa eleksyon! Malagi ako! Hoy! Magbalik ka dire! Magbalik ka! Nadula siya sa kadulom. Si Silima. Ato siya. Ato sa tupad ni Ariel. Palapitan ko sila. Silima! Ramil, nasakit ka si Ariel. Abi? Kung may sala. Usisahon ko siya. Wala. Wala sa sangbali. Nasyak lang siguro siya. Pero, bilib man ako sa inyo. Ilabi ka naging Silima. Nakik-sparring ka pa sa lalaki nga to? Ay, salamat. Wala sa natabo sa iya. Ang laom ko, may matabo na nga malain sa amon. Salamat. Nagbalik ng kusog ni Ariel. Ara, nagataghol na siya. Kag hindi ka magkahadlok si Lima. Panumdo ba? Aral ako sa tanang nga tion. Agod nga pangapinan ka. Salamat, Ramil. Salamat, kid. Oh, ba? Nagakos siya sa akon. Kag nabatsyagan kong kainit sa ilawas. Kag ano pala yung nabatsyagan ko? Kalako sang bahin sa akon kasing-kasing ang iya na ako para. Kag hindi dapat nga matabuin na. Silema, mapauli na kita. Basi ko may kaupod pang tao nga to. Kapag pangayos ang bulig, agod nga magbalo sa akon. Ara, may nagapadulong nga sa lakyan. Magabay ako nga makaangkas kita sa ila. Kung sino man ang nagadala sa salakyan ng ina, paparahan ko sila. Naglabay lang sila. Kadasig sa ila pagpadalagan sa auto. Kanugon. Ikaw ang pinakamatahong nga babae sa kanadtuan naton Isabel Iya. Dalipay kita ko nga ako gid ang nagpili sang kolor sang bayo mo, ni isuksok mo. Ang kolor nga yelo. Kag sa buhok mo man nga do sa bulawan, kung sila kan sang suga. Nakahibalo ako nga matahom ka kaayo kong tulokon. Wala nagasapak si Isabel sa ginhambal ni Leonard. Ako na lang ang masabat para sa iya. Agod nga wala na sang kamwa. Leonard? Hindi na kinahanglan nga opdan mo pa kami ni Isabel. Hindi makatarungan para sa imo. Nga pati ang gabi nga inugpahuway mo na.
Ginausikan mo pa sa pagupod sa amo ni Isabel sa modesta. Kadabo nga daan sang imo obra kon adlaw. Hipos babae ah. Oh, Akon kwartang ginabayad sa iyo tanan nga mga panapton. Kag may rason ako kung sa ano ko nga paagi gastuhon ang kwarta nga ina. Kung ikaw lang pasundan, ambot ko na nga klase sang bayong soksoko ni Isabel. Madamo sang importante nga mga tao ang makadto sa among kasadyahan. Kag gusto ko nga makita nila nga matahom kayong akon anak. Hindi bala, Isabel, iha? wala ako sang nabatian sa ginhambal ni Daddy sa akon. Ang nakita ko lang, amo ang pagtikab sang iya bakba. Nakita ko si Ramel. Kag may kaupod siya nga babae. Nagalakat sila. Kag nakita ko ang amo nga butko ni Ramel nga nagalikop sa lawas ang amo nga babae. Kag tungod sa kadulong, wala ni Ramel makilala ang salakyan sang iya amo. Nakita ko si Ramel kag ang babae nga naghahaksanay sa maglabay ang auto. Kag napatsyagan ko nga daw gintakluban ako sang langit. Karon lang ako nakabatsyag sang amo sini kasakit. Nabatsyagan ko nga ginaluiban ako kaging traidoran ni Ramel. Kag nabatsyagan ko nga nagtig-a ang akon kasing-kasing. Kag hindi na ako matingala kun nga May problema ka bala, Isabel? Apa wala? May ara bala? Wala ko siling nga nagapahilabot. Apang utod ko ikaw. Sining nagliligad yung mga inadlaw, nakita ko nga nagbago ka. Wala ko makaibalo, pero daw sa may ara, gid. Tuyag ko lang nga makabuli kung mahimo ko. Pananaaw mo lang, ina. Ginabuli ka naman bala ni Papa? Amo man ina gihapon Pero hindi ka magpalibog. Wala ini sang kaso sa akon, Iman. Pero wala bala sa may nagatublag sa imo? Wala. Sige mauna na ako sa imo sa lamesa. Basi kung hindi naman ako makita ni Daddy, patod nga maakig naman siya sa akon. Ato na siya. Wala ko nung sa may nagatublag sa iya. Apang nahibalan ko nga may ara. Hi! Ba? Hana? Nagapamati ako sa inyo. Pareho sa aton pagbanta kay Isabel. May kung ano nga nagatublag sa iya. Kagano nga butang? Hindi siya magpanugid sa akon. Pero nakita ko kaina sa nag-abot sila halin sa bodista. Nga nagtahi sang ilabayo ni Mama. Pero sa banta ko, may labot ini sa isa ka lalaki. Nga nakasiling kasi na. Kung ang babae gani nagairritable, kag permi lang nagapalibog, may labot ina sa isa ka lalaki. Kagano ina? Inang mga lalaki, hindi makahangop sa amon nga mga babayi. Kag ikaw nakahangop sina? Babayi lang. Kay tukibon ko ina, kung anong ginapaligban niya. But, basi kung hindi ako makasugid sa imo? Halin diri sa lamesa. Nakita ko nga nagahistoryahanay sila ni Hana. Kagpatod,
nga ako ang ila ginahambalan. Kag kun amo sina, pulpugo naman ina ni daddy ang lamisa. Ti kundi, nagbulagay sila sang hinali. Daddy, ari na kami. Malit magani ka mo sa lamisa. Matrabaho ka mo nga wala magkapamahaw sa sulod sa isa ka simana. Wala kami malate pa. Wala kami sang handom ni Hana nga paakigon ka. Ako ang nakahibalo. Nasiling ko na, kung malate pagani ka mo o kung wala ka mo, sa madason kinahanglan ara na kamo sa lamesa, ha? Duha ka segundo antes ako magabot. O kung anong oras nga gusto ko nga magkaon. Ikaw masunod pa. Pero ano pang pulos? Siya manggihapon ng husto, bisan siya pang may sala. Hoy, kag ikaw. Sorry, Dad. Hindi na matabuin na liwat. Magkaon na kamo. Kag dasiga. Kadamo pa sang oras ka mausik. Oo, Dad. Kinahanglan, sugura nato ng adlaw nga busog ang aton nga mga tiyan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patilwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5, samtang ang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. kag sa ato naman Christmas countdown. 37 days na lamang ang nabilin o kon 37 dias ang nabilin kag Pasko na.
Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligan sa tangnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udtopit sa 18. Kita sa bulan sang Nobyembre 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa takna nga launa ibidya sapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayin sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa ato mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga balita sa una kita sa aton balita lokal. Sa ato yung mga top stories of the day, mga kaabyanan, 4 ka mga empleyado sa Cadiz City nagpositibo sa random drug test. Mga basura sa igad sa dalan sa Circumferential Road sa Barangay Alis na panghakot na. Kag sa ato naman nagapanguna ng mga balita sa balita nasyonal, pagbisita mga kabyanan ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan, wala kuno sang epekto idi sa West Philippine Sea situation. Kag sa balita international, halos tunga sa nga populasyon sa bilog nga kalibutan ginigo sang ginigo mga kabyanan sang mouth disease, foot and mouth disease. Hindi ang ginapayag sa World Health Organization. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ito nagkapangalagad karon sa sining pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Samtang sa pinaka-porsyon sa ito na pagpangalagad, mangin kaupod natin karon ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Ma'am Rimia Apari. Daw kay pag-istorya naton ang kakulang sang supply sang isda sa pungsod Pilipinas, ang mali nga ma-export ma-import kita sang isda mga kabyanan gikan sa luwas. Amani ang magkatilingala ang pungsod Pilipinas na palibutan sang kadagatan, ginakulang kita sang asin, mag-import pa kita sang asin, nag-import pa kita sang isda o mga isda, kag naga-import man kita sang bugas, kalamay pagigani gina-import naton. Ina pa lang makasiling kita nga grabe man kang bisyosong pungsod Pilipinas, no, mahilig sa imported. Amunin kag gamay kag pigado nga pungsod, kita ya ang daw dako nga demand sa importation. Nga blang do kadamo gid sa $1 nga ibakal nga gasalig kita sa produkto siban nga pungsod kay mabakal lagi lang kita. Do pari wala sa panimalay, pigado ka na, hindi ka pa magpananom sa imong nga palibot kay parang mangin may ara ka sang ginatawag nga food security. Kaya ang imo yama siya hindi lang tayo magtanom sa talong, mabakal lang sa merkado, kapoy na magsagad tanom. Siya hindi na tayo magtanom kamatis sa damot to sa merkado, mabakal lang tayo. Do ka nga sa amo sila nga pangginawi ang pungsod Pilipinas. Nga pagsiling nga problema kita sa agrikultura, daw hina patubas ka malsang nga bugas diri sa Pilipinas. Siya, don't worry, no problem. Worry no more. Mabakal kita sang nga bugas sa Vietnam. Kag sa iban pa nga mga kapungsuran nga nag-produce ang bugas. Pagsiling siya ang kalamay ka mahal sang presyo daw nagninit ang production sang kalamay sang tubo. Daw pigaw ang tapas subong. Masiling lang yung gobyerno, worry no more. Ma-import kita sa kalamay. Pag siling ang isda do ginakulang. Ya do nagninit ng isda subong do kalaka-laka na lang. So no problem, ma-import kita sa isda. Pag siling ang asin, do pigaw gid ang production sang asin subong sa Pilipinas. Away problema, mabakal ta asin. Tanan na lang baklon mo.
kalamay, bakal ta si iban nga pungsod. Tinabala nga banwa, daw kaangay balang taga lumapaw nga aton nga dalar, nga daw kaangay balang ang pungsod Pilipinas nagamina sang dolyar. Way kita nagamina sang dolyar kay way kita gina-export nga produkto nga mo makabuhi sa pungsod Pilipinas kaangay sa mga pungsod ilabi na gid sa Middle East nga nagamina sila sang kwarta. Kaya nagamina sila sa langis mo. Mayari makita di dako ka deposito sa langis way man ginmina sa subong. Ang iba niyang mga kapungsuran okay lang salig sa importation. Nga tanan na lang yang mga giho isalig sa iban nga pungsod siya may amo na dito mamakal kita dito. Kay damo tiya kwarta mo. Kay damo sila ya kwarta rather. Pero ang pungsod Pilipinas amo ning pungsod nga napunan sa kautangan. Sagad kita iya ka ambisyon mag-import sa mga produkto nga kinahanglan naton diri. I mean, ang buto naton silingon nga nag-ambisyon kita magsagad import. Kaya nga kinahanglan naton mag-import kay may ari man diri. Ang kinahanglan ng naton banwa amo nga pasanyugon ang produksyon, no? Naton diri para nga mag-angkon kita sang self-sufficiency, mag-angkon kita mga kabayanan sang ginatawag yang food security. Tiyan mo na yung kinanon. Tanan na lang at ikang importation. Tiyan mo na ang istorya natin karon upod sa kay BFAR Regional Director Rimia Apari. Ano ang natabo sang mga isda sa kadagatan natin diri nga daw naglaka na lang. Ano ang natabo nga ang ginapangamudyot na malang di, ginapang sapyod na malang di, ginapang kung ano man nga sa isang fishing. Ang ginahimo naton, ara man ni sa kadagatan, ginasandok ta man ni isda. How come nga makaangkon pa kita sang shortage? Tanan na may shortage. No? Isa-isaw naton abi ini. Kaysa bahin sa agrikultura, ara na ang ato na mismo na presidente nagpungko bilang agriculture secretary, pero kay balo ka mo banwa. Sa pamatyagan nyo, maangkon naton kag matupa or ang ining ginahambal sadto nga panubuon ang presyo sang bugas may katumanan ayhan ini sa banda ko suntok sa buwan kay nagasaka pagid gani ang presyo tungod gani nga kamahal sang aton nga production cost ang input naton mahal ikumparar sa output mahal ang aton nga input. Kundi siyempre, bawion man sa output. No? Kung mahal ang imo nga pag-produce ang humay, mahal man ang imo baligyanay. Kung sa mangunguma pa lang, bakal mo sang humay, banwa, tag 12 pesos ang kilo. Ibulad mo pa na, magasto ka sa manugbulad, ipagaling mo pa na. Kagang isa ka kilo mo na iyang humay, nga ginabakal. Isa ka kilo lang nga humay, nga way pa magaling. Bumbulito, hindi ba pag nagaling na, mangintunga na lang sa kilo. Kaya males na mo, mabuhin na siya mo. Mabuhin na, hindi, more than na tunga siguro sa kilo. Kaya ang yan na nga iyab lang nga labhang, iyab lang nagaputos na siya mga upana. Tiibuhin mo pa na. Subot silingon, pag nagbakal ka sang isa ka kilo nga palay, hindi na nagikulugan nga matapos na nimo nga ipagaling, isa ka kilo nagyapon. Kaya sina nga ma-produce siguro, sobra lang tunga sa kilo. Subot silingon, kung nagbakal ka, isa ka kilo nga humay, no? Isa ka kilo nga humay, sa bili nga 12 pesos, kahit hindi ka kabakal 7 pesos mo. Kay kung 7 pesos, pareho na yan naghikog ang mga manguma nga nagsagad pa siya panguma nga wala sa ginansya ko na lugi pa siya. 12 pesos bakal mo sa isa ka kilo. Pag nagaling na siya, may mula na tunga sa kilo. So, butsing ganon, ang tunga sa kilo, baligya mo, kay 12 pesos na itong imong ginbakal, may mo, ibaligya mo 18 pesos. Tito nga lang niya sa kilo. Ti kung isaw mo ka kilo, may mo siya 36 pesos ang kilo. 36, may mo na sa 36, kaya nagduble mo. No?
Why na imposible na yang magnubo ang presyo sa bugas. Siling sang agriculture Committee on Agriculture, kita mo sa nagligad to pag problema naton sa bugas banwa, nagimo dayon niya sang nagduso dayon sang hagna si Senator Villar. Ambot nga nagdaog man si Villar nga do kadamo man pamangkot ko kung nagbuto sa kay Villar daw ay man. Ano natabo nga number 1 pa siya nga senator sa una. Kaya ang tanan nga nasugata ko yung nagbuto ko mo kay Villar, daw wala man. Ti paano ni natabo man? Sino na nagbuto siya nga nagdaog ni? Di ang rason para nga kundi nagsaka sa una ang presyo sang bugas banwa. Kita nyo lang na kung ano ka ambot kung din kung paano nag-aandar ang utok sa aton nga mga lawmakers para kung mapanubo ang presyo sang bugas may ginituko nila ang rice tarification kaya tapos ang importation ti kuana libre na yang maka-import kita sa bugas kay kung magdamo ang bugas sa market magabrato kuno bugas ti bisan ano pa nakadamo ang bugas sa market ang local producer hindi makapapanubo sang presyo nga hindi makalagas ang aton local producer sa producer sa iban nga pungsod. Kaya ang ila to yung ginaproduce nga humay, pwede lang nila mabaligya sa tag 7 pesos ang kilo. Tungod nga brato lang ilang production cost, brato lang abono, brato lang ang pestisidyo, brato man ang halos tanan to brato, mechanized sila. Makaproduce sila sang humay sa tag 7 pesos lang kilo. Diliya sa aton sa Pilipinas, hindi. Never kita nga makaproduce. May nagsugid gani sa ako niya bumbulito nga sa iyato nga gintamnan nga pilato kagkahon nga humay. Nagasto siya 6,000 pilato. 6,500 blato mo or 6,600 ya gasto. Gasto siya 6,600 sa alin sa preparasyon, patanom, hasta nga nag-ani, hasta nga na bulad, hasta nga nagaling ang humay. Nga nahimo na bugas. Ang isang ginbaligyan na ang ilang nga produkto nga daw pila man to kasako daw 12 man to kasako kay balo ka bumbulito kung anong natabo. Ang bilitanan pila lang 6,000. 6,000 ang ilang nga kinigin income. Ti isang ginsuma 6,000 ibugin sa 6,600 nga production cost nila. Nalugi sila sa 600. Di imagine mo na. So, kunay impossible, no? Suntok sa buwan banwa, ang ining ginahambal karon kag ginapatihan naton kag ginpapati sa aton kaugalingon sa aton nga utok nga manubo pa yang presyo sang bugas nga tigang naton. Why na isang tsansa? Nga magnubo, tub-tub nga ang gobyerno hindi maghatag sang nagakaigo nga ayuda sa aton nga mga mangunguma. Tihulaton tayo ni ang sa provincial government kay sa probinsya sa Negros Occidental Banwa, sa interview ko sa nagligan sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, experimentuhan ni nila subong kabay pa nga magmadinalagon. Ang mga mangunguma ginhire nga job order employees ang probinsya. Ang mga mangunguma maparehistro kato nga halimbawa ining kapimpagid ini mga small farmers nga ang ilang kadutaan bala tungod sa Agrarian Reform Program nakaangkon sa duta tag 2 hektarya, 3 hektarya. Samtang magapanguma sila sa ila 3 hektarya nga duta o kun 5 hektarya nga duta, swelduhan sila sa probinsya bilang mga job order casual. Swelduhan sila. Sa sila nga pamaagi, bisan baklon pa manaya sa probinsya ang ilang nga humay sa barato nga presyo bisan baklon pa na sa tag 7 pesos ang kilo bisan magsing kapag ganiguro 5 ka pesos wala sila sa kapirdihan nga kada bulan niya may batunon sila nga sweldo amo na da isa sa mga pamaagi para siguro mapanubo nato ang presyo sa humay pero kung dili kita mag-ayuda nga kangay sini masiling lang ang Department of Agriculture nga siya paula mo na mga mangunguma sa kapital para hindi na makapangutang sa turko. Di paano makahulam ang mangunguma nga ang mga papilis nga pagapirmahan para makahulam kaya sang 10,000 isa ka dupang ka damulon? Kay ka paniguro ginang gobyerno nga wala sang korupsyon nga matabo. Sa diriya way sang korupsyon matabo pero si Babaw grabe ang korupsyon. Ayo banwa. Sige. 45 minutos sa Kiligan Stagna nga alas 11.
Anyway, dugangan ta na karon kay ang concentration naton karon ng sabahin sa shortage naman sa isda. Hay tanan-tanan lang sa aton shortage. Pati nga aton nga income shortage pagid. Amo ni pinakasubo sa tanan banwa, no? Shortage na pati ang aton nga bulsa shortage pagid. Amo nang ginasiling kun sa balatian pa bulsitis, no? Bulsitis. Ang balatian subong sa mga Pilipinhon, wala na kun ano mga arthritis, mga appendicitis or ano man nga mga testis na sa punta. Ang balatian karon sa mga Pilipinhon, bulsitis. Sige, kantuan ta abi si Bumbo Carla Bay Defensor. Kumusta ho naton ang circumferential road dira sa may dalan sa Kalihis? Nga sa diin sa nagligad lang mga sa sinilang nga semana pakadtuan gid dinhi naton sa patrol atong sa dalan sa may pakadto sa Filisa kag ang sa may circumferential road nga may mga nagatambak nga mga basura wala mahakot sa IPM. Kag mga kabyanan, mga kabumbo, gusto ko lang ipaibalo sa inyo nga ang IPM subong nag-apa na sila. Ambot sa nag-apa bala sila. No? Wala naman ganisang spokesperson kag wala ka naman sang tawgan nga magpaibalo kaysa una yan ay baluan ko lang si Abiol to mo, no? Ang nagasabat subong way nagidya. May ara man siguro nga nagbulo sa kay Abiol pero sa hearing ko sa nabatian ko sa Elo Istorya do ginutdan ko no to dila. Ginutdan dila. Tisling ko, ti amo gurong lason nga daw ay kagi sa may mabatian niya nga hambal sang IPM sa ilang pahayag kay ang ilang galing spokesperson, ang ilang focal person nautdan sang dila. Wala ko kay balukon ang pagutod sang dila, hungod nga ginutod o kun basi aksidente. Hindi na kuno kambal subong. Kaya pagkatapos to nag-infection pag ito kunong dila, nga hindi na pwede ka nga amo to nga ginplastiran ang bibig. May plaster. May plaster. Hindi ko kasabat ang IPM kay ang bibig sang ila nga focal person ginbutangan sang plaster. Kita nyo nang gina-advertise sa social media, sa Facebook. Ina ba lang tape bala na ginabutang sa bubong? Nga kung ang imo nga scene, nagatulo-tulo kung mag-ulan, kay may mga bulubuslot na, parang hindi ka mag-ilis ang bago, imo lang butangan sang tape. Mayroon na tape nga pwede ka pag-on mo nga pag-tapik niya, yawang ka na nakuha. Hindi mo na yan makuha. Doon mo ginakuno nga klase sang tape ang ginbutang sa baba sang focal person sang IPM. That's why, hindi siya makambal. Huwag kagidya sang ligom, dulom gigitaya banwa. No, kung magreklamo kita parti basura, huwag gigitaya sang pasikantuan. Kaya huwag gigitaya si may maghambal. Tibisan pagani nga ang opisina ni Mayor Albi Benitez kasi niya, siya, problema sa basura, isugid sa kay Mayor Albi. Telephone number, IPM, bla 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 bla. DPS, bla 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 bla. Ang imo galing nga number nga kantuan kay sugiran, ang yaman ka DPS kag IPM. Ayo, panwa. Ikadlaw ta na lang ni, no? Kaysa sige kita ugtas kay may blood kita. Kay kada mo sumo nagkalamatay banwa tungod sa anong tawag sini na cardiac arrest, nagtaas ang blood pressure, nag-shoot up, kag gulpiada na tumbang ulas ang pilas. Di mo gini matabo sa aton kung aton lang yung tutukan ng ining pila ka mga problema, pila ka mga concerns aton nga palibot. Sige lang kay nahakot na kuno sang IPM. Nagagi ko sa isa ka interior street sa Bacolod Kagina nga sang nagligat to paglili ko damo to nagatinambak ng mga sinako sang basura subong wala naman nakita ko wala na ang sa may barangay Mansilingan may nabilin pa man to nga jutay pero namat-amata naman hakot sige amat-amatin yung hakot kay maubos gina ko namat-amatan. Arna sa biya kalinya si Bumbo Carla. Ipatsik na to nabi ang circumferential road ang igadalan. Kung bala hawa na. Kag kung hawa na ti pasalamat kita hilipay kita kay hawa na. Kaysa
makita naton dira ang ini mga nagatambak nga basura. Kung isa may mga basura pablayang kung hindi mo makot na yun, grabe ang baho niya. May mga basura man yang wala sang baho, pero may arang may baho kay amo pag ginalikawan naton kaysa tion nga maglinap talan diri sa Bacolod, sa mga dalanon, sa mga merkado. Can you imagine kung ano ang imo nga ma-experience, mapanimawaan sa tion nga maglibot-libot sa downtown area? Why naman siguro sa ginaso ng IPM hindi nila makot ni Banwa kay sa nagligad ang ginaso nila nga naguba kuno ang dalan kag way isang agyan ng ilang truck. Ginguba sa Bagyo si Paing. Basulon ta pa ni si Paing sini. Tungod sang pagkaguba sang dalan. Ginano ni Paing manang pagguba sa kundi Bagyo. Paano ginguba sang Bagyo ang dalan man? Ginhuyop niya ang mga balas kag bato nga nagatungtong sa dalan. Di daw ay man siguro naglatipag to kay di man ipangpang ang ginagyan pagkanto sa sanitary landfill. Kuan guro naguba tungod sang sige-sige nga pag-ulan naghumok ang dalan naman dapat na-antisipan na nga basta ining dalan pagkanto sa sanitary landfill siya do iniya ka crucial nga dapat hindi niya isang isa kadlaw nga hindi pwede magyani. Dapat nagaunay ang manog repair sa dalan. Pag sila nga nagluhob naman to, naglubong naman tong equipment o kung ang dump trucks ang IPM. Dapat tambakan dahil sa mga bato kay na pang tapan ini, pang dasok ini. Para may agyan. Kaya man budlay banwa, isa, dua, tatlo kadlaw. Nga hindi makot nga itong basura panimahok isyudad sa Bacolod. Yari ang report, Bumbo Calame Defensor. Please come in. Yes, Bambadan, nari kita diri sa Dalan Circumferential Road, Barangay Alihis sa Bambadan. Kasubong nga makitaan diri naton nga matawhay ang dalan, no? Kag checkero naton subong nga Bambadan gina baybay ini naton ng Circumferential Road, kay checkero naton ang mga gatinumpok nga mga basura diri sa may Circumferential Road na Barangay Alihis Bambadan. Yes, Bambadan. Kalain sang chimpo subong daw naginulan da. Nagatulo subong ang ulan ako nagainulan sa subong Bambadan, no? So lapit na lang kita. Oo, libot lang kita, no? Para at least nga makita naton Bambadan nga wala na. Wala na. Wala na sa nga nagatinumpok nga mga basura Bambadan. Makita naton, no? Nga wala na sa gatinumpok, mag-iso lang kita gamay para makita naton ini, no? Maiso lang kita. Ay dari Bambadan, grabe ang ila sila nga pagkuha pati ang pati ang duta dala. Ay pati ang duta dala. Yes Bambadan, pati ang duta dala, no. So ni subang makita naton nga tindo na pangkuha na kay nagligad adlaw Bambadan. Bisa gatagi-init ing kagbugan naton. Yes Bambadan. Basi na tandog ang bugal sa IPM siya ha. Ginikayan nyo kami magakot sa basura ay pati duta dalunta. Ang maganda po Bambadan. So makita din naton subong nga mga tinion nga ang basura diri sa may kilid Circumferential Road. Do open lot ini siya Bambadan. Makita naton nagligad adlaw nga nagatinumpok ang mga basura. So far sa subong may mga bilin pa man gid Bambadan nga basura, pero subong hindi na gid nga parehas nga nagabundok bala, no, nga basura. May mga sinako pa man nga bilin, pero kabay pa nga masipot man diri Bambadan. Pero at least nga mambal na gid nga wala na gid sang basura sa kilid sa nga dalan. So ang iban diri nga ganilapta Bambadan, ano na lang gid ni, no? Ukay sang ito kagang mga iban pagid nga na sa hangin bala, no? Naglupad tungod man sa hangin Bambadan. Kita ko natawan naton is open lot gid ang area Bambadan. So at least makita nato da tawhay na, no? Kadami lang man bala lang taon na Bumbo Carla, no, nga ang mga basura wala na kag kabay pa nga, hindi naman naliwat pagyatambakan sang basura. Kay basi bala na anda naman lang sa iban nga manug tambak basura. Kapin pa ni mga panimalay nga hindi man mahingagaw o dayon hakot ila basura. Ti ang ilang opsyon, mangita sang lugar nga habuyan. Kag itiuna nila sa nga kagahon nga wala sang tawo. Kag gulpiada lang ihulog.
Yes, amogid ka ni Abang Badano, so mas maayo na lang sa aton sining yung mga iban nga mga akon sa aton sining nga mga kauturan Abang Badan. So dapat nga iga-dispose kid sang maayo ang basura nga hindi na bala magbutang sa mga hindi pwede habuyan. Kay di amo niyang gakos nga tinumpok ang basura kay ti hindi man na usually gid nga ginahapitan pundo ginakwaan gid mismo sa IPM sang mga basura Abang Badan. Kung sa diin to ang dapat habuyan dito gid dapat ihaboy. Ate sige, Bumbo Carla, at least napakita natin karon sa aton nga mga Facebook viewers ang image sang nasambit yang gintambakan sa basura sa naglikad ang higadalan daw sa circumferential road nga nasakupan sa Barangay Alihis, no? Kag reconfirm wala na sang basura, naghawa na kabay pa nga wala na sa may maghulog na sang basura kay kalaway lang tawon nga aton nga mga higad sandalan damo nagalinapta. Bumbo Carla, salamat gid. Mamadaan nagikan diri ini si Bumbo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla, may defensor. 4 minutos sa bilin ka magandang kita stag ng alas 12. Ang ibang pagiging nga mga area ilabyan na ang tubig dayon na Bumbo Carla, no? Ang sabayin sa may Barangay Mansilingan, kag atong nagligad to nga may mga basura man, basi nasipot pero kagina do nasiplatan ko do nagbuhin-buhin na to mo. Basi ko na ubos naman panghakot. Magkabalik mga kabanan ang ini nga palatuntunan, upod na ang Bumbo News Center pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit para sa Miss Universe 2022 nagaganapin sa New Orleans sa Amerika. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news po para sa mga motorista dahil mayroong aasahang oil price rollback sa susunod na linggo. Ayon sa mga energy sources, malaki-laki itong adjustment sa diesel na papalo sa 1 peso at 90 centavos itong rollback. Mas mababa naman itong tapyas sa presyo ng gasolina na nasa 1 piso. Itong oil price adjustment, karaniwang inaanunsyo yan tuwing Lunes at ipinatutupad kinaumagahan o sa araw ng Martes. Samantala naman, todo ang panawagan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kapwa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC leaders na ituloy lamang ang mga pagbabago para sa global economy. Ginawa ng Pangulo ang panawagan sa APEC CEO Summit doon sa Bangkok, Thailand. Tinalakay rin ng Pangulo sa kapwa APEC leaders ang usapin tungkol sa food security, global health system at sa climate change. Sa isinagawa ring APEC CEO Summit, sumang-ayon ng Pangulo na sinabi ni Robert Moritz na siyang global chairman ng PricewaterhouseCoopers na ang pagbabago ay kinakailangan para maging mas matibay ang ating ekonomiya. Tinalakay din ng Pangulo sa CEO Summit ang cash transfer payments na layuning mapabilis ang pagbibigay ng ayuda para sa mga Pilipino dahil sa tumitinding epekto ng tumataas na presyo ng langis at pagkain sa Pilipinas. Samantala, maki-update tayo dito sa pagdalo pa rin ng Pangulong Marcos dito sa nagpapatuloy na Economic Leaders Meeting at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Tinatalakay ngayon ang pangkalahatang
panawagan para dito sa kaayusan, yung connectivity at dapat daw walang maiiwan. Yan nga ang punot dulo, yan yung pangunahing punto ng nagpapatuloy na aktibidad ng Asia-Pacific Cooperation Summit at pinangungunahan yan syempre ng host country na Thailand. At ipaparinig sana natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung proceedings. Yun nga lang ay nagsasalita sila ng bahasa at ito yung salita dyan sa Thailand at o yung Thai na wika at yung ilang aktibidad kasi ay naka-auto-translate na lamang, correction, Thai yung kanilang pananalita at bawat isa na leader, Bombo Gerald, mga kabombo, ay may earphones na naka-attach sa kanila para naiintindihan nila yung sinasabi ng facilitator doon sa event. At sa pagkakataon ng ito, si Prime Minister Prayut Chan-o-cha ang siyang nangunguna sapagkat sila yung host nitong aktibidad na ito para sa Asia-Pacific Cooperation Summit. So mamaya, si Pangulong Bongbong Marcos naman ay magbibigay din ng kanyang saloobin hinggil dito sa itinatakbo ng programa. At marami pang nakahanay ng mga aktibidad, lalo't yung ibang meeting with counterparts ni Pangulong Bongbong Marcos ay mamaya magaganap yung mga pulong na yan. So, yan yung inaantabayan na natin sapagkat bahagi ng sidelines. Minsan kasi, Bombo Gerald, mga kabombo, mas malaki yung, yung atensyon doon sa sidelines kesa doon sa mismong event. Sapagkat yung Asia-Pacific Cooperation Summit, expected na yung magiging takbo nito. Pero yung sidelines, paminsan-minsan, talagang mas breaking news pa kaysa doon sa natalakay sa mismong event na ine-expect ng lahat, yung Asia-Pacific Cooperation at executive meeting. So, ito yung pinakaantabayanan. Kagaya ng mga pangyayari ng nakalipas na mga araw, medyo nagkakaroon ng banggaan yung ilang mga leader at yan yung inaantabayanan natin kung ano nga ba kahihinatnan dahil maaari itong magkaroon ng matinding impact dun sa mga bansa na kanilang pinanggalingan, kagaya ng China at ng Canada. So, yan ang mga kahalintulad ng mga aktibidad na binabantayan natin, lalo na yung event o mga pampinali ng mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos na magaganap naman bukas, araw ng Sabado, bago bumalik dito sa ating bansa. Dahil kinukumpleto nga ng Department of Trade and Industry yung report tuwing may biyahe ang Pangulo at ito rin yung inaabangan natin kung ano ang laki ng investment na nakalap nila habang nasa Thailand ang Pangulo at kung ano yung iba pang mga asahan sa naturang aktibidad. Bombo Gerald? So hindi talaga maintindihan din, Bombo Dennis, kahit iparinig natin yung part ng mga itong speech ng mga leaders na yan. Pero itong napansin ko lang, Bombo Dennis, sa pagdalo ng Pangulong Marcos dyan sa summit, lahat ng mga world leaders nakasuot. Pero siya talagang nakabarong Tagalog, Bombo Dennis, ano? Yan, totoo yan. Kahit nga doon sa Asia, o yung ASEAN Summit, Bombo Gerald, talagang ang terminong ginagamit parang ipinagmamalaki. Ika nga, yung barong Tagalog na paborito din naman talaga ng Pangulo. Kahit dito sa mga local events ay mapapansin mo naka short sleeve na barong o kaya naman ay long sleeve na barong. Pipili ka na lang kung anong klaseng barong yung talagang suited para dito kay Pangulo. At magkaminsan, syempre, nagsusuot din naman siya noong Amerikana na tinatawag natin, yung suit. Pero commonly, makikita natin siya regular na mga aktibidad. Kahit sa Palasyo Malacanang, nakikita namin siya naka-short sleeve na barong Tagalog at yan ay normal na tanawin. Kahit nga nung panahon ng kampanya,
pag may mga aakyat siya ng entablado, yun, nagbabarong siya. Yan yung pinaka-formal na nakagawiang gamitin ng Pangulong Bongbong Marcos. Talagang proud na Pinoy Bombo Dennis. Anyway, siguro mamaya abangan pa natin dahil mayroon pa yatang dadaluhang mga meeting din itong Pangulong Marcos, Bombo Dennis. Tama yan. At hanggang alas 4 ng hapon, may mga sunod-sunod pa itong aktibidad. Siguro tatagal ito mga bandang alauna, alas 2. And then later on, may 3 pang event na abangan hanggang mamayang hapon. So, antabay tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation para dito sa mga update sa Asia-Pacific Cooperation Summit na nagpapatuloy pa rin sa Thailand. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Nagpakawala na naman ang North Korea. Sa pagkakataong ito ay isang suspected intercontinental ballistic missile o ICBM. Ayon yan sa kumpirmasyon ng South Korea. Isang araw ito matapos ang inilunsad na mas maliit na missile at babala ng North Korea sa mas matindi pang military responses sa pagpapalakas ng Amerika sa regional security presence nito. Kinumpirma din ng Japan Coast Guard ang naturang aktibidad ng North Korea. Ayon sa Defense Ministry ng South Korea na ang intercontinental ballistic missile na ito ang siyang longest range weapon at idinisenyo na may kapasidad na mag-carry ng isang nuclear warhead na kayang umabot pa sa lokasyon sa continental ng United States. Una nga rito, nagpakawala ang North Korea ng isang short-range ballistic missile malapit dun sa South Korea. Kasunod na rin ng trilateral summit sa pagitan ng Amerika, South Korea at Japan. Samantala, maki-update tayo kaugnay pa rin dito sa pagpapalakas daw sa climate resilient practices ng Pilipinas sa agriculture. Itong malaking tulong naman para mas magiging matatag ang regional food security at itong compliance ng Pilipinas sa International Convention and Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers. Muling tinalakay naman ng House panel. Nasa kamera si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Agri Party List Representative Wilbert Lee na ang pagpapalakas sa climate resilient practices ng Pilipinas sa agrikultura ay makakatulong para mapatatag pa ang regional food security. Reaksyon ito ng mambabata sa naging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit sa Cambodia kung saan nananawagan ito sa mga world leaders na palakasin ang food security sa East Asian region. Ayon kay Representative Lee, panahon na rin na palakasin ng Department of Agriculture ang Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture o ang AMIA at ang Systems-Wide Climate Change Office o ang DASWCCO at paigtingin ang implementasyon ng Climate Resilient Agriculture. Ipinunto ng mambabatas na ang Agriculture and Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture at ang Systems-Wide Climate Change Office ay dapat mabigyan ng sapat na legislative and budgetary support para tulungan ang community-level research and development interventions, partikular sa 17 pilot sites sa nasabing programa. Sinabi pa ni Lee, kung nais maging matagumpay ang programa, kailangan masiguro na mayroong sapat na kagamitan, kaalaman at kakayahan. Banggit pa ni Lee, batay sa Department of Agriculture na nagpapakita na mayroon ng ebidensya ng on-field adaptation
adoption ng climate resilient agriculture na mga gawi ng mga maliliit na magsasaka sa aquaculture system, livestock system, vegetable production, integrated farming system at mais at palay. Sinabi rin ng mababatas na ayon sa Department of Agriculture, ang climate change at variability ay tinatayang gagastos sa ekonomiya ng Pilipinas ng humigit kumulang 26 billion pesos taon-taon pagsapit ng 2050. Pagbibigay din pa ng mambabatas na para sa kapakanan ng lahat at maging sa mga susunod na henerasyon, dapat nang kumilos at kaagad tugunan ang pagbabago ng klima. Samantala, muling tinalakay ng House Committee on Overseas Workers Affairs ang compliance ng Pilipinas sa International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping o Keeping for Seafarers. Ito ay may kaugnayan sa plano ng European Union na iban ang mga Pinoy seafarers. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, siyam na panukala para sa Magna Carta ng Filipino Seafarers ang patuloy na tinatalakay ng kanyang komite. Umaasa si Salo na sa ilalim ng kanyang pamumuno, maisa sa batas na ang mga nasabing panukala. Pakinggan natin si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Requires such certification. But they also mentioned about the possible contagion that the non-recognition by EU member states to the certificate issued by the Philippine government will ensue. Second is the Department of Foreign Affairs, where Undersecretary Eduardo de Vega mentioned that the role of the DFA in this issue is primarily to support Marina and CHED by facilitating the discussions with the EMSA. He mentioned that the DFA is closely coordinating with its foreign service posts in EU member states, particularly Brussels and other host countries that employ large number of Filipino seafarers in monitoring developments at the regional level and formulating strategies in response, including bilateral solutions and coordination with the International Maritime Organization. We also heard the Marina, represented by Mr. Samuel Batalla, the officer in charge of the Marina STCW office, where he mentioned several salient points. Yan ang pahayag ni Representative Ron Salo. Bombo Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Sa iba namang mga balita, nasa humigit kumulang 15.6 billion pesos ang halaga ng mahigit 31 milyong doses ng mga bakuna kontra COVID-19 ang nasayang ayon sa Department of Health. Ito ay katumbas ng 12% ng 250.38 million doses na natanggap at binili ng gobyerno. Inihayag naman ni Senator Pia Cayetano na siyang sponsor ng panukalang pondo para sa 2023 na sa dahilan ng pagkasayang ng mga bakuna. Isang dahilan dito ng expiration o pagpaso ng mga bakuna ay dahil ilan sa mga COVAX na funded vaccines na natanggap ay mayroon lamang kaunting lifespan. Mayroon ding mga bakuna na nasira dahil yan sa natural disasters, hindi angkop na temperatura at underdosing. Ipinunto naman ni Senator Risa Ontiveros na may mga naitala ring nasayang na bakuna noong buwan ng Agosto na nasa 20.66 million o katumbas niya ng 8.42% ng mga biniling bakuna. Nilinaw naman ni Senator Cayetano na nagsagawa ng complete inventory at doon natuklasan ang mga bakuna na nakaimbak sa kaduluduluhan pang mga bahagi ng warehouses. Subalit sa ngayon anya ay mas accurate na ang kanilang inventory. Sa itinakda kasi ng World Health Organization, nasa 10% lamang dapat ang threshold para sa vaccine wastage. Subalit natuklasan ng WHO na nasa mga bansang low income, middle income at high income ay lumobo pa sa 30% ang mga COVID-19 vaccines na nasayang. Samantala, abangan po mamaya dahil ang Securities and Exchange Commission may babala dito pa rin sa crypto. Ano yung pagnenegosyo at may report si Bombo Marlene Padierno. Nagbabala ang Securities and Exchange Commission sa publiko hinggil sa pag-i-invest sa cryptocurrency at cryptogeeks. Sa gitna ito ng talamak na investing scams ngayon na talagang maraming naiengganyo at nabibiktima sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Oliver Leonardo, ang Director ng Enforcement and Investor Protection Department ng nasabing kagawaran, ay ipinaliwanag niya na bagamat magkaiba ang cryptocurrency at cryptogeeks, ay kinakailangan pa rin anya na mag-ingat ang taong bayan dito.
Aniya, ang CryptoGeeks ay isang uri ng trading service provider na hindi rehistrado sa bansa upang magsolicit ng investments sa mga bibiktimahin nito. Sa ulat ng Securities and Exchange Commission, ito raw ay nag-o-offer ng investment option sa publiko sa pamamagitan ng social media at website nito kung saan naman ito mag-solicit ng investments sa mga may hihikayat ito ng pera na nagkakahalaga sa 590 pesos na mayroon umanong 100% passive earnings sa loob lamang ng 90 araw. Bukod dito ay sinasabing makakatanggap pa ng 5% referral fee bilang award ang mga investors dito na makakapanghikayat din ng iba pang individual na mag-invest pa rito. Ito na ay isang uri ng kumpanya na nababanggit natin na hindi po otorisado na kumuha ng investment sa publiko. Meron daw po silang mga platform na kung saan pwede kayong mag-invest. Ginagamit po yung mga pangalan na ganitong CryptoGeeks, pero hindi po sila authorized. So, na-issuean po natin ng advisor. Samantala, hindi tulad ng CryptoGeeks ay ipinaliwanag naman ni Atty. Leonardo ang panganib ng cryptocurrency. Aniya, bagamat hindi pa raw ito ay pinagbabawal sa Pilipinas, ay patuloy pa rin nilang pinag-iingat dito ang publiko dahil sa mga banta pa rin na maaaring idulot ito dahil sa walang kasiguraduhan at pabago-bagong presyo nito. Dito ay binigyang diin ng opisyal na dapat maintindihan ng taong bayan kung anong klaseng asset kung saan sila mag-i-invest at kung nais man aniya ng isang individual na mag-invest sa ganitong uri ng asset ay dapat daw muna natiyakin itong mag-open lamang ng account sa mga lisensyado lamang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung mga cryptocurrency naman, ito isang uri ng asset. Sa ngayon, hindi pinagbabawal ng gobyerno, ngunit mataas ang panganib dito o yung tinatawag na risks. Dapat po naiintindihan natin kung ano pong klase ng isang asset na ito. Wala pong guarantee at pabago-bago po ang presyo. At kung tayo mo naman po ay mag-invest sa ganitong uri ng asset, kailangan mag-open po tayo ng account sa mga lisensyado lang na tinatawag na Virtual Asset Service Provider sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Yun po yung mga authorized na solicit ng investments dito sa mga cryptocurrency. Pero pinapayo natin ang publiko na sa anumang uri ng investment dapat po pinag-aaralan natin, naintindihan natin, magsagawa po tayo ng sariling pananaliksik. Yun, yung tinatawag na due diligence. Do your own research. Yan ang tinigin ni Atty. Oliver Leonardo, ang Director ng Enforcement and Investor Protection Department ng Securities and Exchange Commission. Para sa Bonbon Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung tinatawag na Nueva Vizcaya Tienda in Manila bukas na sa publiko. Mga mamimili iba't ibang naging pahayag kaugnay sa murang halagang mga produkto. Alamin natin yan sa pagbabalita ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever. Samot-sari ang naging pahayag na ilang mga mamimili kaugnay sa programa ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Gayon din ng Nueva Vizcaya LGU sa inilatag ng mga murang produkto rito sa kartilya ng Katipunan na kung saan ay bukas sa publiko hanggang mamayang hapon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mang Gaylord, Tubong Nueva Vizcaya, simula kahapon ng kanyang pagtitinda ay malakas daw ang naging bentahan nila. Ang mga produkto na kanyang binibenta ay suha, gayon din ang bunga ng ratan. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Mang Gaylord Abisamis. Bunga po ng ratan, sa tawag po sa amin lito. Tapos luya po. Tapos kalabasa. Tapos ito na pong kasi paubos na po yung tinda ko dahil mabili po ngayong araw itong suha. Napaubos na lang po yung mga tinda namin para makauwi na rin po kami. Sinagot po ng mayor natin na si mga pangalan ni Mayora. Mayor Hani. Bali, sila yung nakipag-connect, yung sila Governor Padilla. Governor namin sa Nueva Vizcaya, si Carlos Padilla. Siya po yung nakipag-connect po dito para makarating po kami dito. Maayos naman, sir.
Malakas naman po. Paubos na nga po. Yan ang bahagi ng payag ni Mang Gaylord Abisamis, nagtitinda na kung saan ay tubong Nueva Vizcaya. Samantala ay naman kay Nanay Beth, sa supermarket daw talaga siya namimili ng produkto, lalo na ito ay mas convenient para sa kanya. Natsempohan lang daw umano ito ni Nanay Beth, kaya naman sinamantala niya na ang pagbili ng mga gulay dahil mas mura rito. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Nanay Beth sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Hindi ko na makuha kasi iba-iba yung kandoon eh. Iba naman yung dito kasi binibili ko to sa labas, ilang piraso lang, 10 pesos na eh. Eto 15, marami na. Tapos pagdating naman sa by kilo naman kasi sa supermarket eh. Na pagka depende kung ilang kilo yung naka-bundle, di ba? Kaya medyo sa tingin ko no, mas mura dito rin. Kasi direct from the farm na to eh. Yan ang bahagi ng payag ni Nanay Beth. Una rito ang mga binibenta mga kabombo ay may broccoli, lettuce, kalabasa, mga pinya, kamote, bunga ng ratan, luya, maging yung mga basket na gawa sa ratan ay meron din dito sa Cartilla. Sa ibang part naman may mga nagtitinda din ng passion fruit, wine at mga nuts. Binuksan sa publiko ni Punong Lungsod Dr. Maria Sheila Hani Lacuna Pangan, kasama sila ikalawang Punong Lungsod John Marvin Yul Servo Nieto at ng Gobernador ng Nueva Vizcaya ni si Carlos Padilla, ang Nueva Vizcaya Tienda sa Cartilla ng Katipunan. Ito ay ayon sa pinirma nilang ugnayan sa pagitan ng Lungsod ng Maynila at Nueva Vizcaya para sa 2 araw na programang ito. Sa pamamagitan nito, ang mga kalidad at sariwang produkto mula sa Nueva Vizcaya ay mabibili sa abot kayang halaga simula kahapon hanggang ika-18 ng Nobyembre. Sa pamamagitan ng Nueva Vizcaya Tienda ay mas iiksi ang daraan ng proseso, kaya higit na mas mura ang mabibiling produkto mula rito. Para sa Bombo Network News. Yes, Bombo Gerald. Bombo JC, masusundan pa ba yan yung aktibidad na yun, itong pagtitinda dyan ng Bombo JC? Sapagkat magandang balita ito, yun nga, mura lang yung mga bilihin dyan na Bombo JC. Bombo Gerald, itong Nueva Vizcaya Tienda na dito sa Cartilla ng Katipunan ay nagsimula yang kahapon na ika-17 ng Nobyembre at magtatapos mamayang hapon at wala pang anunsyo kung ito ba ay masusundan, Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Bombo Sports News. Yung panukalang batas na maggagawad ng Filipino citizenship dito sa Philippine Basketball Association import na si Justin Brownlee na ihain na raw yan sa Senado. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Handa na nga ang Senado sa pagbibigay ng Filipino citizenship kay Gene King's power forward Justin Brownlee matapos maghain ni Senator Sonny Angara ng Senate Bill 1516 bilang counterpart yan ng House Bill 825 na nauna na ring lumusot sa unang pagbasa ng lower house ng Kongreso. Sinabi ni Angara na siya ring chairman ng Samahang Basketball ng Pilipinas na dadaan din ng panukalang batas sa Committee on Justice na pinapamunuan naman ni Senator Francis Tolentino. Gayong din sa plenaryo para sa talakayan hanggang sa umabot ito sa ikatlong pagbasa. Minamadali naman ng Congress at Senate na mapabilis ang naturalization process para kay Brownlee dahil na rin sa papalapit na 6th window ng Federasyon Internacional de Basketball o FIBA Basketball World Cup ASEAN Qualifiers. Nakatakda rin na aprobahan ng Kongreso sa final reading ang naturang House Bill 825 bago ang kanilang holiday break mula December 14 hanggang January 23, 2023. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi handang-handa na raw para sa Miss Universe na gaganapin doon naman sa New Orleans doon sa Amerika. At may buong detalye si Bombo Alaysa Eclarinal.
That's right, Bombo Gerald at Bombo Ever. Handang-handa na ang pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi para tangkaing sungkitin ang corona para sa darating na Miss Universe 2022. Matinding mga training umano ang ginawa ng dalaga upang ihanda ang kanyang sarili para kumatawan sa Pilipinas sa gaganaping Miss Universe. Napakaganda ng itsura ni Miss Universe Philippines 2022 title holder sa isang manipis na strap na itim na damit na may mga manipis na detalye kasama ang mga sparkling drop na hikaw sa kanyang official headshot para sa pageant na inilabas ng Miss Universe Philippines organization. Si Cortesi ay isang Filipino-Italian model ay kinoronahan bilang Miss Universe Philippines sa pageant na ginanap noong Abril. Siya ay sasabak sa 71st Miss Universe pageant na nakatakda sa January 14 sa susunod na taon sa New Orleans, Louisiana, USA. Una rito, ang organization ng Miss Universe Philippines ay nag-anunsyong magsisimula na silang tumanggap ng mga aplikasyon regardless of civil status mula sa mga aspirants para sa kanilang 2023 pageant. At yan ang latest update. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Ka-Star Nation, ang Sydney sa Australia ang popular na dinarayo ng mga turista tuwing Disyembre. Isa dito ang Sydney Tower. Bagamat safe ito, hindi pwede dito ang mga may fear of heights dahil may taas ito na 820 feet. Tanaw mula sa Sydney Tower ang 360-degree view ng buong Sydney. Makikita din dito ang Harbour, Opera House at maging ang napakalayong Blue Mountains. Sa ating Christmas countdown, 37 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Malaking rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo asahan sa susunod na linggo. Si Pangulong Marcos naman dumadalo ngayon sa nagpapatuloy na economic leaders meeting, pagbubukas mula sa pandemya, connectivity at pagbalanse sa kalagayan ng mga bansa, pangunahing mga paksa. Ito namang dagdag seguridad para sa pagbisita ni United States Vice President Kamala Harris sa Pilipinas. Handang ibigay yan ng Philippine National Police. Sa international news naman, North Korea nagpakawala na naman ng suspected intercontinental ballistic missile ayon yan sa South Korea. Ibang sports balita, panukalang batas na maggagawad ng Filipino citizenship sa PBA import na si Justin Brownlee na ihain na po sa Senado. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi handang-handa na para sa Miss Universe 2022 na gaganapin yan sa New Orleans sa Amerika. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Sauto 32 minutos na kiligid sa tagnang alas 12. Bagulan nyo na batian banwa ang aton nga Bumbo News Center para sa Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik, mangingkaw po na natin ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kagi na may nag-chat diri. Nagapamangkot kung may arab lang kita sa Department of Fisheries Industry. Now, actually, Leslie, may arab kita sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kag under ini siya sa Department of Agriculture. So, manang istorya naton karon kay silinya diri kagina sa iyang mensahe diri kun ang presidente magamando sa tanan nga LGU nga ara sa coastal zone, regroups ina sila o kung sa coastal zone, no, mag-regroup ina sila kag mag-create sang fishing vessels ang Mindanao Sea borders going to Indonesia, going to Malaysia sa pagkadamo dira isda sa West Philippine Sea, damo man, no, sang isda. Kung gustoon sa gobyerno padamuon ang supply sang isda sa merkado kag magabarato ini. Amo na gani kadamo sang isda ang West Philippine Sea, damo gid isda mo. Galing kay ang problema
daw ang mga manupangista nato dito ginaharas man sang mga Chinese. Dumanyo banwa nga sang chimpo ni Presidente Duterte daw ang tanan niya nga nag-operate sa West Philippine Sea puro na tan Chinese. Din pa blato kag nakabutang sila sa ilad nga airstrip sa West Philippine Sea kay tungod man nga naghalog kita. Kay hindi kita kuno dapat nga magkontra sa China kay abyan nato ng China. Ay oo. Tiyan mo na ng resulta. Isubong daw hindi na kita makapanagat kay isang tarong dito kay sila na yan nag-occupy dito sa West Philippine Sea. Sige, balikan natin na karon dugay-dugay ang pila naton ka mga pagtalakay sa sining issues ang kakulang sa isda diri sa pungsod Pilipinas. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala ka mo. Pabalik na may kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time, kaupo na naton ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Si Rimia Apari, no? Mani siya ang aton nga Regional Director sa BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ibalo naton karon kung anong sitwasyon sa fishing industry sa dili lang kita na sa Western Visayas, no? Ara na sa Bumbulito sa piyak linya si BFAR Regional Director Rimia Apari. Ma'am, mayong udto. Okay, hello ma'am.
Hello ma'am, maayong udto. Hello. Hello ma'am, maayong udto live ka karon mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod upod mo si Bombo Daniel. Maayong udto sa liwat ma'am. May ato Bombo Daniel. Ma'am, una sa tanan, gusto naman may baluan kung ano ang status o kung sitwasyon sa aton nga fishing industry diri sa Western Visayas, ma'am. Okay. Well, ang fishing industry here in Western Visayas, as of 2021, based on PSA, ang computations ng fish sufficiency for Western Visayas is more than 100%. Actually, it's 107% fish sufficiency. Hello, ma'am. O, nag-utod-utod ang imong signal do ka kwan siguro ng atong internet connection. Okay. Daligid lang. Ma'am, daligid lang kado hindi kada audible subong. No, ang ibong audio do hindi masyado mabatian. Siguro okay na. Sige ma'am, why namon ma-pick up ang una mo ginhambal, ma'am? Please go ahead. Well, based sa PSA data, ang aton nga sitwasyon diri in terms of sa fisheries, it's more than 100% fish sufficient. Actually, from PSA data, okay, that's the status of our fisheries here. So wala magsiling kang sufficient, subali wala kita sa problema. Kay kung tanaw naton ang Western Visayas na palibutan kita sa mga kadagatan, pila na yan ka mga kapuluan ang sa diin ang palibot dagat. Sa ano nga klase sa mga isda, ma'am, ang sufficiente kita? Ang aton nga sufficient kita sa aquaculture product, so bangos kita major producing, and then lawod na mga ginapanghulik or sa capture fisheries, ang pinaka major products naton amo na mga sardines, pati kasag, tuloy kag mga lagaw, and even mga isap-sap. So amo na based sa data naton. Okay. Tank ni sila, no? Tap is here sa Western Visayas. Pero may mga tinion, ma'am, nga daw nagadutay gid man ang isda sa aton kadagatan. May mga tinion kay may ara ginatawag nga peak season amo nang bugana. Kag may ara in season or lean months nga mahina ang paranguhaon. Pero sa overall, ang fisheries is 107% fish sufficient ang Western Visayas. Okay. Pero ano ang imo yang mahambal sa sining plano nga importation sang isda kay daw ginakulang ano ni sa hindi giman ni siling abi nga pangkalahatan nga sa bilog nga Pilipinas, may pila lang siguro kariyon nga kulang or pagkakulangon kita whole Philippines? Actually, sa importation, with the World Trade Agreement, no, hindi manimalain ang importation as long as kay kinanglan pa nato ni para to ensure food security, security. Times nga wala gid man. Asa subong ang importation ara na hambal kung we need it. Pero siguro we will do it in times. Actually na-specify man nga during lean months on ang pangkuhaon kag may low season kita because during that period may prohibition kita sa pagkuha sa Western Visayas sa pagkuha isda. So ma-justify gid ang importation as long as tundon what is in the rule. So kaya ang importation hindi magaliya nga tayo yun nga daw sige kundi ipatigayon lang ipatuman ng importation sa tion nga may ara kita of ano ganing tawag sina of fishing season. Kag of fishing season meaning may iwat ang palanghuaon, no, kay tungod kay we are subject man sa climatic condition, kag may
kita nga gina-observe sa Mindanao, sa Palawan, kag diri sa Visayan Sea, and even sa Luzon. So, ara na talaga na during that period, nga kulang ang supply sang isda, nga nalantaw naton nga because of the fisheries management measure, so dapat pwede gid kita mag-import based on information or data. Okay. So, once gani nga mag-off-season, amo na sa time nga daw ginabawalan, lain man siyang ginabawalan ang mga mangisda, magpalawod sa certain area para matagaan sang ligwa ang mga isda nga mag-produce, magdamo siya, magpangitlog kag magbuto, ma'am? Yeah, amo na ginatawag naton nga close fishing season. Okay. Amo na nga season naman, amo na ang maiwat ang palanghuaon, depende na sa condition kag sa may ara na nga na-identify ang kung ano nga species nga mahina ang sa baybay. Okay. So sa subong, ma'am, ano kita, off-season or close fishing season? Sa subong, diri sa Visayan Sea, may ara kita nga close season. Sa Visayan Sea, isang 3 ka species. Amo ng sardines, herring, mackerels. Kung sa language, amo na sila ang mga tamban, tuloy, gumaa, hasa-hasa, bulaw, balansyong, kag ang sa magagmay naman, common ni ang lupoy. Amo ng juveniles ng tabak dapat hindi pagpanghuaon. Okay. Na-start kita pa season, November 15 to February 15 the following year. So, we are on the close fishing season for 3 months sa mga nahanambit ko nga mga species. So, bali, ti-expecta ron nga ninit ang supply or wala nagigani guro sang supply sa amo nga klase sang isda sa sulod ng 3 months? Ang 3 months, dira lang ha, hindi sa tanan ni ga-apply, Visayan Sea version o Visayan Sea area. May ara man nga pwede sila yung manguha because the area is not, or areas are not, there are areas which are not declared as close fishing. Okay, so but silingon hindi kay magali silingon wala gid kay sa Visayan Sea area. Ang Visayan Sea area hindi man nagakulungan nga ang bilog nga kadagatan nga nagapalibot sa bilog nga kapuluan sang Visayas. Yes, ang area, spatial coverage or area sang close season naton sa Visayan Sea, north portion halin sa Barotac Nuevo pakadto sa Carles, Gigantes, and then Northern Negros, may kita nga sa Northern Cebu, which is in Bantayan Island, and then sa Kapitolya naman, may portion naman na nga close season. So hindi tanan nga Visayan Sea area is covered by the close season. Amo tong nahinambitan ko nga mga areas. Okay. Pero paano mapasiguro ni ma'am nga wala sang mananagat nga magkakatudra? Ano may nagapatrolya sa sininga kadagatan? So, ang amon nga ginahimo, amo ni Abi, salamat nga gintap nyo kami para mapahibalo nato sa mga tao. So it's the media through radio plugging interview and of course close coordination, dialogue with the local government units who have the jurisdiction of the municipal water nga sila gid ang magtulid pa-implementar sang close season sa Visayan Sea. And we conducted also dialogue with the stakeholders, traders, mga commercial, kag mga market vendors, especially sa istansya kay dira ang trading area, dira ang bagsakan, nga dapat mabalaan nila ang kaimportante sang close season para gini aton tanan para magboylong sila implementar sang ginapatawag nga close season or Fisheries Administrative Order 167-3. Okay. So, dili na ni masulod ang mga bantay dagat sa mga LGU sa area nga sa diin in effect ang close season. So, siguro ang mga LGU na kung sa diin na LGU na tupa, halimbawa Northern Negros, ang ilang mga bantay dagat na sigurong bala sila magbantay sa kadagatan no? Yes, Bombo Daniel. Dira na masulod ang local government unit bantay dagat. And then BFAR, may ara kami ng Regional Interagency Task Force, market monitoring, market denial, and then
seaborne patrol operation para ang presence naton dira with the local bantay dagat deterrent na siya sa pagpanguha sang amo to nga mga isda. Okay, sige. Pero sa sining sa sunod sa sining 3 ka bulan, ma'am, November, December, January, pagka February pa ma-open naman liwat for fishing ay nga mga area nga gin pang-mention mo kagiina. Do you think sa sining 3 ka bulan nga may ara sang area nga close season for fishing? Sa pamatyagan mo ihan na maganinit ang panguhaon kag kinalanon pa naton ang importation sa particular di sa aton sa Western Visayas. Actually, because kagin-ban siya, we are expecting magnubo ginman ang harvest kung panguhaon. Pero multi-fishery kita, Bombo Daniel, meaning aside from the 3 species na ginabawal, may ara pang iba nga isda na pwede mapaka sa mga mangingisda. Pero we're expecting ma-reduce ang production overall because nga wa isang panguha sa amo ning mga isda. The long run, amo ni nalantaw naton towards sustainable fisheries nga sa subong may ara kita nga isda and for the next generation. Hindi madula ang amo ni nga lahi o sang isda nga sa urihi bala hindi na ni makita sa aton mga apo nga ara pa. So it is towards managing, sustaining ang fishery sa Visayan Sea for sustainable fisheries and for livelihoods ng ating mga fisher po. May mga nagasiling daw ka iwat sa pangwaon sa isda sa kadagatan. Sa imo nga pagtanaw, ma'am, may ara giman sang daw nag-decline, may mga pag-decline sa pila ka mga area sang sa bahin sang mga isda nga sa populasyon rather sa isda sa pila ka mga kadagatan di sa aton, or kung may ara gid man, ano ayan ang reason? Yes, Bobo Daniel. Actually, ang science data namon naton sa fisheries napakita. Sa 1950s, ang biomass o kung ang hulit no sa Visayan silang ko ang gahambal ako is around 6 metric tons per square kilometer. Sa subong, as of ang latest namon, 2020, it's only 2 metric tons. Kung ikumpara mo, 2 metric tons per square kilometer. So, na-reduce gilman siya. So, mga factors diri, kadamo ang populasyon sang tao. Damo ang demand, ang isda, pag hindi nato ni-manage, siyempre, kung i-district one mo, damo ang manguha. Okay? Ang isa pa dira, that's why may task force kita sa illegal fishing. Tungod kay may ara kita nga irresponsible fishing practices. Gaguma sang atong mga coastal ecosystem, bakura, seagrasses, kag mangrove. Kamo na yung naga-support na magdamo ang aton isda sa kadagatan. So, amo na ang mga rason. Kag tungod man sang, amo na, kadamo sang tawo, no, population over supply. Kag yan, irresponsible fishing activities. Kag siguro ang pagpatuman sa layi isa man na. So both national and local. Governance, it's something to do with the governance also. Okay. So ano ang siguro bisan pa gani nga maidid ang kampanya naton may mga kalusot gyapon sa mga ginatawag nga illegal fishing. Kagabisan pa gani ang mga nagagamit bala sa ano lang nga tawag sila ining pukot. Hindi ba daw may ara na allowed lang nga kadakuon sang mata sang net nga gamiton na ma'am? Yeah, may ara na siya kita layi. Ara na ng layi. Ang challenge natin implementation. Okay. Nadula ang imong nga audio, ma'am. Nagapalyar ang aton nga internet connection siguro. Ara na damo na mga layi. So ang government. Siguro na kay mobile ako. Naga-fluctuate ang speed. Okay. Okay. Sige. Anyway, siguro dapat gid ang istriktong implementation kay may dako nga papel dira ang LGU. No, kaya kung isa patarasak sa pagpanagat nga bisan ang mga isda nga hindi pa dapat nga kwaon nagakadala sa net kay masyado kagagmay sa mga buho.
sang net nga ginagamit nga daw hindi na na-specify sa dapat yang standard. Amo na nga hindi na matagaan sa chance nga magdakong isda kay hubin pa lang linghod pang isda daw kung malagkop lang kadako kadala na ma'am. Yes, correct, Bombo Daniel. Amo gina. So amo na katuyuan sang close fishing season na we will be allowing ang gagmay. Amo na ang purpose naton nga tugutan naton ang gagmay no nga magdalagko. Tugutan naton ang nagabihod da nga mag-contribute sila sa population sang isda. Okay. Through enforcement nga hindi kita magamit sang mga ang ginambal mo nga mga mapino nga mga nets para hindi makuha tanan-tanan nga klase ka isda. Okay. Ma'am, lastly, no, kay baluko nga mobile ka daw ka alang-alang gid mo signal subong. Ano ang factor ayan nga nagdubli ang presyo, ang kamalalon sa presyo sa mga isda? I-consider lang gid ini tungod sa pagsaka man sang presyo sang gatong or may ibang nga factor kay subong perti na gid kamahal ang ultimo nga sang una do ka ordinaryo lang gani nga bukaw-bukaw subong daw galabot na tag 300 ang kilo. Hello, ma'am. Makita naton nga ang fuel nagtaas, di ba? Inputs nagtaas para tanan. So apektado ang presyohan ay kay ang mga isda gagamit sang input. So isa na da ice, affected man siya sang pagtaas ang tanan. Fuel, diesel gamito nila kag ang ilang other expenses. So siyempre i-add on ina. So amo na ako actually it's more of economics na siya, Bombo Daniel. Pero amo na ang nagtaraas na because ang ginagamit, ang investment mo kung baga mataas. So lagson man sang fisher folk o kung mga traders nga mabulian ang ilang nga gasto para may ginansya sila. Kaya I think kung manubo ang mga inputs nga ginagamit diri sa pagpangisda, pwede gid nga magnubo man ang presyo sang isda. Okay? Do pareho man sa agriculture do hindi man nato mapanubo ang presyo sang bugas, tubtob nga hindi mapanubo ang input sa mga mangunguma. Sige. Ma'am, salamat gid sa imong nga oras kag may hapon sa liwat. Yes, you're welcome. Okay, bye-bye. Namaten mga kabiyanan si Ma'am Rimya Apari, ang BIFAR Regional Director sa Region 6. Sa aton niya nga area sa Western Visayas, wala sang problema sa isda. Wala sang problema. Magluwas na gilang sa subong, gipatuman ang close fishing season. Pero hindi maging sa bilog ng mga kadagatan sa Western Visayas. Kaya pila man lang ka portion sa Visayan Sea ang close for fishing. Kaya ginatagaan sang ligwa ang mga buto sang isda nga maglagko, kag ang mga isda nga nagabuto nga makapangitlog para nga maglagko sila. So sa sulod sa sining 3 ka bulan mahimo nga maganinit man ang supply sa merkado, kag justifiable ang pag-import naton sang isda. Pero kung nangin maayo lang tani ang implementasyon sa aton gobyerno sa existing nga kasuguan sa bahin sa pagpanagat, istrikto, nga wala sa may mga illegal fishing nga nagakatabo, hindi man kita ma-short sang isda. Kay kung i-compare ko sang 1950 kag ang 2020 nga survey, nagapakita nga perti kadako sang diferensya sang isda nga makuha sa isa ka area isa ka square kilometer nga kalaparon sang dagat. Sang una makakuha sang pila pa to ka tonelada. Subong gamay na lang nga tonelada makuha. So nagapakita banwa nga may ara sang pag-decline. Sang kadamuon sa mga isda nga nagalungoy-langoy sa aton nga kadagatan. Di isa na diri nga rason nga ang nag-decline siya, naganubo siya. Wala labot nga nagadamo ang tao nga grabe ang consumption subong. May mga illegal fishing pa nagakatabo, may ara pa gani ang mga dynamite fishing pa sa gyapon. Nagakaguba ang mga coral reefs, ang mga kung ano dang mga aras kadagatan
nagakaguba nga mo ning ginapanaguan sa isda kag nagapangitlog tungod sa sini nga mga sahi isang fishing. Dugay-dugay na ni sang una pa ni nga ginadumili ang mga illegal fishing kangay sa dynamite fishing kag ining nabalang paggamit sa mga net nga shadow kapino nga ang tanan nga isda nga bisan hindi dapat nga kuwaon nagakadala nagakapatay. Ini dapat ang bula sini idribol ni sang LGU kag mangin istrikto ang pagpatuman kag bantay sa kadagatan. Galing kay may mga nabatian kita nga sugilanon nga may ara kuno bantay dagat nga do bantay sa lakay dagat man. Di ko na mo na ya pirmi ang aton nga mentalidad nga imbes mabantay ka masalakay kapagid ang aton nga pungsod Pilipinas way isang pasingadtuan magabot ang tsimpo nga mahubsan na gid kita sang aton nga mga resources kaya mo na ginaang time siguro nga ma-import na lang ta nga ma-import di mailang kung may gain kita sang damo nga dolyar kay dolyar ang ginabakal ta mailang tani ko nag-go kita sa import sa importation kung dako gina-income sa pungsod Pilipinas nga nag-highly industrialized country kita ti ang aton nga pungsod farming ara kita sa farming kag fishery fishing industry ti dira pa nga sa diin na ang ginasaligan naton nga makakwarta kita sa industriya sa pagpangisda kag agrikultura dito pa karon kay daw na palso kita na nag-usdang kita damo pa gani kita sa mga ahensya sa gobyerno nga mo maga-tatap sina diri among ginatugyanan sa diri pero wala man sing may nahimo. Napunan kita sa mga kasuguan pero kulang kita sa implementasyon sa kasuguan. Ang presyo sa isda way na ni isang tsansa nga magnubo samtang padayon nga nagasaka ang presyo sang langis. Ti kung hindi kita magbakas banwa way na kita sinipasingadtuan, mahal na ang bugas, mahal pa ang karne, mahal man ang isda. Kung mag-go kita sa pagtanom sa mga vegetables, mahal man ang abono. Pero mayo na lang nga mananom na lang gid kita. Kaya may pudyuton kita nga talong sa tiyon sa ital-ital. Hindi ka pa magkanto, hindi ka na magkanto sa Libertad kag magpamili kato sang talong nga tagalumapaw man ang presyo. Subong banwa ang sibuyas Bombay perti magani ka mahal man mga panakot. Tanan-tanan na lang nagasinaka. Hindi na nato na ipag-expectaron ang pagnubo. Magluwas na magnubo ang presyo sa langis. Magnubo ang presyo sa mga kinanglanon sa panguma kag kinanglanon sa pangisda. Na siguro manubo-nubo balik ang presyo. Ang isda nato sa merkado actually sufficiente. Waya sang shortage sa isda. Ang shortage na din ato dinog bakal. Kaya nga mga mangingisda hindi man na magbagsak presyo kay ano sila daw into nila ila kung galingon nga sa tagpila bala subong ang litro sang crudo haw. Tagpila ang litro sang gasolina. Tiyan mo na nga sang una ang bukaw-bukaw makasiling kaya nga mabatian mo lang sa drama nga tuyang ermitanya nga ginaykayan ni Albina kaya mo na nang sudaan permi ni Tagoy. Ang bukaw-bukaw kay tido ka baratuhon yang isda sang unang bukaw-bukaw. Pero tanaw wala subong bumulito ang bukaw-bukaw kung tagpilang kilo. Hindi ba lang nga mga dagko nga bukaw-bukaw do tag 300 na ganing kilo subong? Di masiling ka kasang una tag 100 malaning kilo, tag 150 kilo nga tag 300 subong ang kilo aw. Di da ka naman baldahon sa mga mangingisda. Siya sang una sang tag 150 kilo sa bukaw-bukaw tag pilang litro sang crudo aw. Kaya ang litro sang crudo sang una, sang brato pa ya ang bukaw-bukaw, taga 27 malang litro sang crudo, sang diesel. Subong tag pilang litro sang diesel. Sobra 80. Di ba mo na? Di ba ka maimo sina diri? Ay, oo. Di ang gobyerno pangadaan nga pigaw man ang implementasyon sa kasuguan, way man maproteksyonan mayo nga aton nga kadagatan, ang mga isda sa kadagatan patarasak man lang panguhay na blang aton nga mentalidad nga bahala na buwas ay importante subong. Inablang daw wala na buwas. Siya birahon tani nga birahon. Nga total way na buwas. Bisan pa gani hindi sa mga isda sa mga kasag, ari pagid mga kasag. Nagadyutay ang populasyon sang kasag sa kadagatan nga bisan gagmay nga mga kasag dalasa sa panguha
Tag kumalagko palang kalagko. Kagiban nga mga kasag nga may ara pa bla anong tawag sila gani ng iyang sa tiyan bla sa kasag nga babae bla na ara na dang iyang itlog mo. Aligi na siya. Laalain man ang aligi no. May ara siya sang mga damo nga mga itlog diya sa iyang atyan kag ready na nga magbuto. Kuhaon sa mga manugpangasag. Nakita na gid nila nga ang kasag gikuha nila may balon nga perti ka damo nga mga itlog. Why man pawala man na siya. Why ginabalik sa dagat? Damo na ginatawag nga dapat iidukaron nato ang mga manugpanghuwa sang isda kay mga manugpanghuwa sang kasag, pasayan kag iban pa. Ay labi na gid sa manugpanghuwa sang kasago. Kadamo sa mga ginabaligya sa merkado nga may kwan po kung sa aton pala do nagabusong la. Ti pila na kalibo na ang milyon pa gani guro ng isa ka tiyana sang kasag nga may mga itlog nga perti kadamo kag damo man nga mga manugbuto. Ang iba niya manugbuto na gid may ara gigakwan na. Do inadlaw na lang gid kag mabuto na makuha sa mga manugpangasag. Ay why nila yung ginabalik sa dagat? Siya tsamba ni, tsansa na ni, baligya ta ni kay tag 300 ang kilo or tag pila na 350 ang kilo sang kasag. Ginapaminsan lang nato nang sa subong adlaw. Tiway nato ginapaminsan ang buwas siya. Kung tanang magpinagusto kita pang wada bisan hindi dapat nga kwaon. Paano maka-producer sang next generation nga mga kasag kay ang next generation pirang patay ta na? Kay tungod lang sa subong yang kinanglanon nato masin kita nga wala na buwas kuhaon ta na ni subong kay wala na buwas na andra kita nagaka foul ball 15 minutos sa kaligid sa tag ng ilauna dire sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Anay Soto magabalik kita pagkaligid gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuana, Isonto, 21 minutos sa kaligid sa taglang alauna. This time ko ako report ni Bumbo Carla May Defensor, may road clearing operation yung patigayon sa Barangay 27. O, timayo man kay sige-sige ang clearing operation. Okay, si Bumbo Carla. Okay. Sige. Unahon ko na si Bumbo Carla kinabayara sang road clearing operation. No, kagi napatigan sa Barangay 27. Kaya pinsan ko gani kung tapos na ning road clearing operation kaysa nagligan nga tigdo mo gini ang ginabira-bira ti subong may ara pa. Di kundi mayo lang kundi clear ang mga dalanon nga kadamo bala sang mga kadamo sa mga structures sigad sa dalan nga kung isa daw ka budlay na sang do hindi na ta makaagi mga katawan do hindi makaagi masalakyan do budlay na mag pinahigad kay kadamo sa mga structures. So may ara sang road clearing operation tanaw nato na bikon ano ang dinala sa may Barangay 27 sa may Lupisay na ini siya. Sa may dalan Lupisay na no. Ti nami man nga pang clearingon adra kay sa nagligad na clear na siya gali pagkatapos to sang clearing operation nagamamat naman inablang kisa magampang tabla sa mga kabataan pa kita ngayon nablang may kurit daw samtang katindog ka daw ginamatamat mo plapit ang imong tiil sa kurit hasta nga maglabaw sa kurit daw na blang sistema tiyan mo nang ginahimo sang mga kultura naton nga may mga pwesto sigad sa dalan ang amat-amat lang, nag-clear na sa nagligad mo. Tapos amat-amat naman, may nablang amat-amat ikang, amat-amat extend na sa sulihi. Ara naman liwat.
Ambot ang sa Central Market, kaya daw binalik naman ang ati daw gina-justify man sa Central Market nga ang mga nagaplastar dira subong sa sidewalk kay tungod nga gina-repair ang merkado. Pero banwa kung matapos ng pag-repair tanaw nato nabi kung ano ang matabo. Basibla kung matapos ng repair sa mga merkado magapabili ng mga ara sa sidewalk nahawan na sa ligad mo. Hawan na gidya si inhawan kanami na ganit lang tawon. Dapat kung tani ko nahimo na naton nga mahawan na ang mga kalye o kung ang mga sidewalk, mga gutter nga nagatungtong may mga negosyo dira. Tuturon ta gid lang. Kay amo na yung kasuguan mo kag para nga mangin in order ang aton nga pag sinalayo. Sige, sa piya ka linyabi ko na to ang report ni Bombo Carla May Defensor. May kantanan sa siring road clearing operation sa Barangay 27 kag pila pa ka mga police reports. Bombo Carla, please come in. Bombodaan, katapos ang City Legal, ang katapos ang Bitaw, Bombodaan, nagpatigayon sa road clearing sa may area sa Barangay 27 Sibilagit na Ugto, Bombodaan. So, madamo naman, so kay Police Major Junji Liba, madamo naman ini sila sang area nga ginpang road clearing, road cleared Bombodaan, kagagin nagapanakop ini sila no sa mga tricycle, motor, mga tricycle, mga e-bike nga nagabiyahe nga wala sa insakto kung agi ini sila sa National Road Bombodaan. So hindi lang sa area sa 27, Barangay 27 ini sila pangtinlo sang dalan kundi pati pagit sa iban nga mga barangay Bombodaan. So upo din nila kay kagaina may ara sang naghingyo no o kung nagreklamo sa ila sa magtabok bala Bombodaan dira sa area sang Lopez Haina Street do kabudlay tabok. So nakitaan man ini dayon sa gilayon sang katapos ang Bitaw nga ang mga ginapagpatindog pala nila nga mga baligya lapaw na sa dalan no. So ginpatawgan o kung nag-coordinate si Police Major Junji Liba sa City Legal Bombodaan kag natigayon no nga matiluan kag mapahigal ini nga mga na-construct sa kilid mismo sa dalan Bombodaan. Di makitaan naton dira sa may Barangay 27 kalabanan dira Bombodaan nagapang do lumber no nagapambaligya kahoy nagapanghibo mga bangko sofa mga furniture Bombodaan do dira ginadaayon sa may Barangay 27. So makita gid nga ang mga ginapangubra ara na sa dalan no. So gagahingan kini tigin pang idog kag pang tinluan ang dalan Bombodaan. So karon sa hapon balikon to nila kay ti inislada na halin no kay Manyag Bombodaan kag ang mga iban to nga ginpanghambalan balikon karon sa hapon no ibang clearan ang dalan Bombodaan. So hindi lang ang area sa Barangay 27 dira pati dira sa may Libertad sa may lapit sa West Negros. Yes, Bombodaan. Kay kun imo gali makita bala sa mga ato nga Facebook viewer kung makita nila sa gina-post naton subong ang mga video ara nagimantuod sa simento nagatungtong ang ila iya nga mga baligya. Yes. Ang ila nga mga kahoy ara na sa simento ti nano nga kamahal sang gingasto sang gobyerno minilyon gingasto para sa pagpasimento da ang inding tungtungan lang nila sa ila iya nga mga kahoy da. Mugid gani Bombodaan no. So amo na lang gid na kay naman ini Bombodaan hindi niya normal lang gid o kung hindi niya nga subong lang gid ini sila liwat pangtinlo sang dalan ay ti isa pa ginadiri Bombodaan karason kung nga agin kuha ginadira ang mga construction nga na sa kilid sa dalan para at least nga ang dalan maglapad kag ang traffic bala mabuhin-buhinan Bombodaan. Kiti makita naton dira sa may Lopez Haina Street Barangay 27 Bombodaan makita naton nga kagutok gid no. Carla, ang nadagani nga dalan ginalikawan ko ginaangagyan ko maghapon. Magpuli na kubla kay pertigid ang ginutok sa sinadaya nga dalan. Daw sa hindi ka na igo kaya makalabot sa imo nga kadtuan to sa punta. Daw maubos man imo gasolina mo. Amo gid sakto gid Bombodaan kag kung lang tawon naton Bombodaan 4 lanes ginadaya no. Galing kay ti ang pag-extend o kun ang pagpalapad sang dalan naglapad man tuod Bombodaan. Galing ang problema naman ang poste no. Ara iya do siguro
duha guro bombodan kadupa ang natindugan sang poste antes ang edge gid mismo sang dalan Oh, may poste gutter. pagid gali. Yes, bombodan. Iya ka ano ni nga poste nga wala niya mahukas nga ginsiminto lang nga wala mukas ang poste Di, kaya mamadahan na masaylo makita. sa igad. Di bombodan makita naton nga siguro hindi lang ko sure bombodan wala pat ko gay na pa-confirm kung ano ina nga poste. Siguro ang nagta ko bombodan iya kasi na iko kay to kalabanan nga mga ano ni nga kuryente dira gid pala bombodan angot no. Hindi iya sang telco. May araman nga telco nga nakabutang bombodan basi ako nagsamo na bala sa isa ka poste. Okay. Oo, bombodan. So muna nga ang isa ka lane, supposedly dapat ang isa ka lane pwede pa makuha galing kay tungod nga may ang poste alang-alang ang tindog sang poste siguro mga duwa or isa pa kadupa antes ang edge gid mismo ko ng gutter sang dalan. So amo na lang nag-occupy na lang hasta sa poste dapat dira lang gid ini sila makapatindog sa ila sini nga bulutangan sa ila sini nga mga baligya bombodan. So dira gid tupong na lang gid sa poste para may isa ka lane nga pwede pa maagyan sang salakyan. Pero sa bombodan. ginatindugan sa poste, hindi na masyado pa nakalapad kag makalabot sa gutter. Siguro isa guro ka dupa bombodan poste kag at least ang gutter. Damay naman lang bombodan. Lapad-lapad pa na, dapat yang gabuton gid yang poste kag isaylo. Yung wala lang galing nga pagid bombodan kag makita man din naton nga ang may arato balay no nga malapit na gid sa gutter gid mismo sa dalan bombodan. So amo pala nasubong ang ginimo na lang nila nga ang ila sini nga ginapatindog nga baligyaan o kung ang ila sini nga ginabutangan sa ila sini nga mga baligya dragit na lang tupong sa poste para may isa pa dalan nga pwede pa maagyan sang salakyan dali so ang ginalantaw din ni Police Major Junji Liba bombodan nga ang pa north bala nga dalan matulutawhay kay kung sila maglantaw mas traffic ang pa-north nga dalan bombodan kung rush hour. Okay, sige. So, yes, bombodan. So, pamatiyan ka lang nato na pakayagikan kay Police Major Junji Liba. Clearing mo lang ni mo, no? Again din sa bago nga policy, yun implementa lang subong. It's because ang naga-arise nga tawag nga traffic, kag isa diri ang aton nga Lopesay na. That's why, as early as kaginang aga, nag-coordinate ko kay Sir Ray para at least we will jointly operate sa diring area considering na with regards sa traffic akon so kung mga illegal structure ila naman sa city legal so ay ari kami diri nga duha no nag-operate kami so nag-start kita gina dito sa Libertad. In fact, sa Libertad ko nagisugot. So, hasta na rin nato ng operation. Pero sa may Libertad, sir, nagpangkuha ka man? Yes, ang sa Libertad, it's been 1 week na nga sige na ito na operate, no? Para maklear na ito ng mga illegal structure, illegal mga vendors nga bisan din lang magplastar, kaga at man mga tricycle or e-bikes kaga mga tricycle nga hindi otorisado nga maglapak dira. So far sa inyo sir nga pag pag road clearing may react bala no? No, wala man. No, very cooperative naman sila. Kay kabalo naman sila in the first place no sila. Even though nga may araga claim nga it's been 30 years na sila nagamo sila 40 ginapaintindi ta lang sa ilang hati hindi pwede no. So that's why naanad lang sila nga wala sila gisaway sa naliligad so subong hindi pwede para at least ma-control taman di ang pag-congest ng traffic with regards diri sa Lopesay na. Aton mensahe sa mga tanan nga pumuluyo sa Bacolod hindi lang ini aton operation diri no. Sa nasiling ko gani gina kay Manang ko ini pasunodo namon may ginakita man kami nga iban nga part no. With regards diri sila subong aton na schedule but definitely sunod-sunod na ni siya. So may harap pa tayo iban nga subject for clearing man. So, kung makita nyo damo nakita na clear like sa mga West Negros, Tubang no, and the rest damo na. So amo na no ako na pangabay nga kooperahan lang nila tanan no. Hindi sila mag-expect nga dire lang ni. So hindi man namon matunga lawas namon so amat-amat lang. So ang kinahanglan ko lang sa ilagi dito sa cooperation lang gid. So hindi niya ang una ang Barangay 27 naging kagawaan so no, damo na tagin kandakan sang clearing. Only nga andiri lang sa Barangay 27 is different sa iban kasi ang iban more on traffic
traffic ano lang ta no matters, but there is time is may mga structure kita. So makita nyo man ang mga gain tang space after clearing. So madako ni isa ka salakyan, almost isa ka salakyan. No? Ang compliments instead ang damo ta ma-receive nga compliments no. And they're happy kay balo kang pumuluyo sa Bacolod. Hindi naman malipod sa ila nga grabe naman ang traffic sa Bacolod. So isa ka cause ini mga illegal structure, illegal parking no. So amo na nga medyo wala man sang reaction, negative reaction, but all are almost of the comments complimentary man. Okay. Bombadan. So ito Bombadan no, ang pahayagikan kay Police Major Junji Liba, sumayuman Bombadan yung labi nag-against no sa ila sini nga pag-clear sa area kag nag-upod man no ang mga pumuluyo sa barangay 27 Bombadan. So Bombadan ako man naton sa pahayag ining si punong barangay Freeman na Madalag ang punong barangay sa barangay 27. So sunod sa iya at ipagasundo na lang ginila ang gina-implementar sa gobyerno ay temo man ginaya Bombadan no dapat hindi nila paglapawan man ang dalan kay ti dalan ina iya Bombadan galing kay ti sunod sa iya permi lang ko noona ang barangay 27 no kung tani ang iban man unahon no kung iban man mang-impair man bala i-check karon man ang iban nga mga dalan nga pagatinluan o kung ano ni ang dalan tinluan man Bombadan ang mga illegal structure pangwaon man Bombadan ti amo man ang ginahimo nila ni Police Major Junji Liba ang City Legal Bombadan nga madamo naman din sila sa mga barangays na napangtinluan o kung natinluan ang mga dalanon Bombadan kag isa pa ini si punong barangay Freeman Madalag kung mayara ini siya sang tawo no mga kalabanan sa ilang Bombadan nagapang baligya gida sa mga furniture so ginataga lang ini nila letter nga kung makitaan nga nagalapaw na gid sa dala ng ila siniya nga mga baligya no ang mga furniture nila nga ginabaligya ginapadalaan letter nga kung pwede idugon no kay para at least nga malapad ang dalan dira sa Maya barangay 27 Bombadan. So Bombadan pamatian naton Bombadan ang pahayagikan kaya punong barangay Freeman Madalag. Wala kami memo At least ang reaksyon namon betyan mang hindi kami ang kapulisan nara nanda. Palogin namon ang kuanong matabo nga pagpangimos. Pangimos man kami subong. Wa mo lang nang maambal ko. Mabili na dada, hindi lang namon ya maurot mangayo kami pagkaga o di na namon pabutang. Kaya hindi man namon butang sa karsada. Pasalamat mga kami nga wala lang nila gipagdala ang amon nga mga gamit. At least ngayo lang kami nga ang hindi maurot pambasanda naman. Kaya random man nimo. So kapila dapat ang ma-occupy nyo lang dire? Kung occupy, so lagi kami dapat i-occupy kay dalan dyan na diya. Pero sa amon yung pangabuhi, naanad na kami ni pila na ka-administrasyon ng pungko dyan na diya. Amon na niya, amon pangabuyan. Once nga magdamo kami kapobla sa amon, ginagrab namon akong isang dalan, kung taway malang ang taway traffic. Pero kung wala man kami ginasaway, guys, steady, sinadaang amon mga gamit. Pero kung ginasaway kami, kapati kami wala kami problema din sa barangay. Kaya nga amon barangay nanginuna ni permi sa clearing. Okay. So pali sa subong yakap, ini no ang dalan nga hindi na ni palapawan. Kaso everyday i-monitor na ni sa barangay. Tiki na implement na namon, pero hindi man kami maka-implement gid. Tiki na may city legal man nga nagabulig sa amon. Kay kung isa ang mga tao nga dalang dugay-dugay, do mo lang na blang gawi iging na kakasami mo na. Butang na dana kay taway pa man. Pero kung pagbutang diyan na kung babayan lang ang babayan, kung isa hindi na namon na memos. Pero kung ang barangay gatagi kami na sila liter nga violation ginada. Kaga ko violation man. Kabalo ko nga nagabayolar kami. Pero kung awanan ang city legal mabulig man sa amon nga hindi lang kami ang barangay official mamang daway kay kami barangay official mo. May pagpasensya kami sa amon pumuluyo.
Pero kung ginapalo man, bulig man ang city legal, hindi automatic ma-clearing gid. Pero isa lang yan mambal ko. Kami subong niya nakita ko random gid niya, kami gid yang inuna. Pero gabay pa tanan maging malapad. Kay hindi man lang diri nga riya nga traffic damo man gabayular nga mga dalan kag mga barangay. I-implement lang ang tanan. Kay para hindi man kami makakita nga bias. Kay permi man kami din na social media mo tinichindihan man na namon ti kami kapangita man kami mo bityan bayular kami. Pero ang amon nga pagkabayural legal ang amon nga pangabuhi. Ti amo lang kung kabayo kami automatic kami ang mensahe ako pamuluyo wala pa ni matabo kabalo na ni sila ya. Kay gina-orient ko ni sila ya nga gabayular tadi. Pero magabot ang chimpo ya. Willing na sila magkakas. Hindi na sila kinanlan patagaan sa mensahe. Kita mo matumato na sila pangakas. Mula na nga ako, hindi naman tama paminsahe paliwat. Ti magwanta na lang yan. Ang ginayo lang namon, ang hindi maubot. Pabasan lang, pero at least monitoring lang sila. Kaya yung city legal, ladlaw mo garubing mo na mo. Bangbodan. So muna lang na Bangbodan, no, nakapulig man ini sila sa city legal kay nga monitor and then kung hindi nila maubos sa subong ti pabasan nila. Pero siguro doon nila nga matiluan man gid ang dalan Bangbodan. Mugid. Kay why naman labay mo kay legal lagi lang nga negosyo pero ang pagplastar nila sang extension illegal. Yes, amo lang nga Bangbodan, no, kay tita mo minaga nilabaw Bangbodan kay isa pati dalan inang kag makita man gid Bangbodan nga ang ina nga area Lupesay na street no masako no kung kapin pa kung rush hour Bangbodan. Yes, Bangbodan, dugang ko na lang apat ka mga empleyado sa Cadiz City na positibo sa gipatigayon nga random drug test sa LGU man sa syudad sa Cadiz City, Bangbodan. Susunod kang G66 Propolo, Bangbodan. Sunod sa iya, wala pa na-identify kung ano nga department, regular o kung casual ini nga apat ka empleyado pero ini sila positibo sa gipatigayon nga random drug test Bangbodan. So magadepende pag hindi kung ano pagid nga mga sanksyon ang ila sini nga pag i-undergo ini sila sa sanksyon Bangbodan kag paidalom ini sila sa rehabilitation Bangbodan para at least no nga madula no magaan pa ini sila chance no sorry gali Bangbodan kay matagaan pa ini sila sa chance no nga hindi na akon makaubra pa o kun na hindi na kaliwat na maka-engage sa illegal nga droga Bangbodan kay i-rehabilitate ini sila nga apat Bangbodan. So ang katapos ang PDEA nagaulat naman ini sila sa request ng kada LGU kung sila mismo magka-conduct sa drug test sa Bangbodan nga daan amo niya subong ang singgitan sa tanan no nga tama na ang illegal nga droga kada LGU amo ni ang hinyo nga maguntat na sa paggamit sa illegal nga droga Bangbodan. So Bangbodan, pamatian nato na pakayagi kay A13 G66 Escropolo. Sa Cadiz City po, last November 11, ma'am, nagkaroon ng random drug test with employees sa Cadiz City. The city checked the local government unit because of their campaign of the drug-free workplace na ordinance. So, based on the initial screening, ma'am, from the third party na laboratory na nag-conduct ng drug test is may initial positive na 4 po. Okay. So ito sila ma'am, City Hall employee po. Yes, ma'am. As to their status, kung permanent or regular or job order is wala po akong idea, ma'am. We were just informed that there were 4 initially positive and will be subjected for confirmatory drug test. Okay. Yes po. So sa ngayon po, ma'am, ano po ngayon yung plano sa kanila po, ma'am? Actually, ma'am, last Tuesday, we had a CADAC
City Anti-Drug Abuse Council committee meeting with initially po it was also during that time it was announced by the mayor na may nag-positive nga po na 4 but no further details kasi since it is subjected for confirmatory test. Yes, po. But the LGU is very firm on their campaign sa drug-free workplace. So whatever po ang sanction na nakasaad doon sa ordinance will be implemented. Based naman po sa ordinance nila, it is a intervention focus na so bibigyan po ng chance to undergo rehabilitation yung mga nag-positive. So different nga lang po ang case-to-case basis nga lang po siya. Okay. So ito ma'am, yung drug test is random po ginawa? Yes ma'am, it was randomly picked by per department po yung pag-pick ko. Ako po at saka in the presence of the local chief executive ang nag-pick ng mga pangalan. So iba-iba po na departments ang mga 200 plus po yung na randomly pick namin for the almost 3,000 po na employees. Ngayon lang po yan ma'am, yung drug test na ginawa dyan sa Cadiz City Hall. I guess ma'am previously they have pero hindi po siya during that time siguro wala pa po silang ordinance talaga. But this activity is part na po ng implementation ng drug-free workplace ordinance. So tuloy-tuloy po yan ma'am. This will not be the last time according po sa LGU. May mga upcoming pa po but syempre it will be unannounced. So possibility of random or mandatory na lahat talaga ay the drug test. So pagpaplanuhan pa po but in time po gagawin po yan ng LGU. Actually ang role kasi ni PDEA ma'am for the implementation of the drug-free workplace ordinance is through the advocacy campaigns, drug awareness. Okay, Bombo Carla. Bombo, dahil sa mga po, nagikan kay Investigation Agent 3, Jigsy Vixie Escropolo, Bombo, no? So, head, team leader, ako head sa PDEA Negros Occidental, Bombo. Okay. Yes, Bombo, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. 45 minutos kaligas sa tagnang ilaunay nga gaon ko na report ni Bomboan. Okay, by interview sa kay Mayor Albi Benitez. Kag may arasang reaction may kang tanan sa tong ambulant vendor balang nagabaligya sang manok fried chicken nga daw pasado panablado panos na guro ni kagin recycle lang kagin nabaligya ti may mga nagagiyo-giyo na tong kuan sa sulod sa ginabilan sang estudyante. Ayo, ini mga ambulant vendor. No, hindi man kamo kuan bala pawala na lang para lang makakwarta. Bisan kay balor kamo nga panos na dugay na nga nagbahaw. Ingagawon nyo pagbaligya. Siguro ba si media gani kamo nga may kuan na to? May kuan na to mga ulod-ulod sa sulod. Oh. Kay para lang yung makakwarta kamo halitan yung ikayong lawas ng ibang tao man. Ayari sa piyak linya Bumbuan, please come in. Dan tuyo nga i-regulate niya Bacolod City Mayor Albi Benitez ining mga ambulant vendors diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Syempre nagabaligya isang mga fried chicken kag iban kaya damo man ambulant vendors Bombodan na ginabaligya. Ini kasunod na lasang natukiban nga ang ining fried chicken nga nabakal to sang tinaligdan pa to sa Libertad Public Market gabi. Yun pabalon sang bata grade 4 pupil sa Montevesta Elementary School nga natukiban nga may mga ulod na to gali Bombodan so nagapisek-pisek pa tong ulod sa sulod sang chicken pagbukas. Kita tama na sa video Bombodan. Pasensya na sa nagapanyaga subong ha. Man sa mga naga-late lunch or nagapamahaw. Bombodan kaya ba ni Mayor Albi Benitez dapat may ordinansa gid para gidya sa regulation. Bomboan. O nagplang boss man blaybo ko. Kapila ko na ni makita pero nakita ko lang sumunod planindog blaybo ko. Di bala? So muna bala Bombodan. So dapat i-regulate sila. Inang i-regulate bala Bombodan nga nang may plastaran sila tapos i-register na sila dapat para maano gid la matrace mo gid
let's say for example no din mo na ginbakal para kung registered yung mga vendors or mga ambulant vendors, mas may safety net kita Bombodan. No, amo ning plano subong sang syudad sa Bacolod kung sa din. Yes. At na-identify na itong nagbaligya? Amo pa na gani Bombodan sa Libertad Market to siya Bombodan mo. Nagabaligya tapos dali man na ma-identify kung gustuhon gid. Kunong doon gid siya, no, kung gustuhon kag dapat gid, no. That is why gani dapat may registration gid ning mga ambulant vendors. No, inibalang rehistrado kaya nga ambulant vendors ka para masapos ang pag-trace up if ever kung irresponsible ka bala sa imos nga mga ginabaligya ba o makahalin ka sa isig mo kapareho, no? Pamatian ta bala Bombodan si Mayor Alvi Benitez. Let's look at it this way. There has been some lapses, I will have to admit, in terms of our sanitation inspections sa mga meat products, sa food, sa mga restaurants, and in fact even our ambulant vendors. Isa sa ako na gusto kayo bumod and make sure that everything is actually compliant of all of the health requirements and protocols. So we are now organizing, and I just will give a directive to our city legal to create an enforcement team. We should be on top of this. So there should be an enforcement team that will address all of these issues. For example, ang mga water refilling stations is something that we have been monitoring and saying kung wala ka mo sa mga requirements to be able to open your water refilling station, we will not allow it. Right? So we gave a list sa PIO kung sino ang mga compliant sa mga water refilling stations. And we send a closure order for those that did not. They cannot open until they qualify or they meet the requirements. When it comes, manok mi siya, no? So, ginbaligya sa diin. So, which is what we're saying, no? And I asked Councilor Senator to quickly pass an ordinance to regulate all of the ambulant vendors. Tanan na ambulant vendors must now register. Since they are dealing with food, since they are selling items that are consumed by the general public, kinailangan sila sa regulation as far as food business is concerned. So they are not exempt sa mga requirements sa mga food establishment. So which is why I asked Council Secretary to quickly pass the ordinance. Tanan ng mga ambulant vendors, tanan ng mga street vendors, tanan na will have to comply with the requirement. And on top of that, Senator, we should make sure that the enforcement team is in place. So may a special team na himuon just to enforce on all of this aspect. Kasi kung matakpan din sila, kinanaya masakit. It cannot just be ambalo, illegal na. Nason puli sila, by next day, balik sila. There has to be some sort of commensurate penalty para we will be able to ensure their compliance. So, Bombodan, no, nabatian naton ang alkalde sa siyudad sa Bacolod si Mayor Alvi Benitez na nangod sa regulation sa ning mga ambulant vendors. Kalabanan din tigabligya sa market sa damo tawo sa gwa sa eskwelahan kag sa din pa lang ang mga lugar Bombodan nga pwede gid sila yabaklan, no. Hindi man sa stationery abi, no, kundi man sa makalabot lang. Cart na siya Bombodan. Pareho ni subong yari ko sa may malapit bala sa Bacolod City Public Plaza. Damo na diri Bombodan, no? Aning mga cart lang bala Bombodan, nagatulo do kariton bala kariton, no? Nga pwede sila itulod nila or mera iban may motor gid sa Bombodan. So drive nila. So galibot na sila ang ibang bisikleta lang nga ginabutahan sidecar. Yes, amo na siya Bombodan, no? So amo na nga plano subong syudad sa Bacolod kasunod sa ining insidente sang grade 4 pupil no diri sa may barangay sa Monte Vista Elementary School, no, isa ka barangay
diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo an Sindol Sorilla. Antes si Tamag Takop Banwa, yari anay ang aton nga trivia para sa aton nga FIFA World Cup 2022. Wala labot sa venue nga Lusail Iconic Stadium nga may kapasidad nga magka-akomodar sa nga 80,000 o kung 80,000 ka mga spectators. Isa pagid ka venue sa nga 2022 FIFA World Cup among ang Albayt Stadium nga yara na hamtang sa Coastal City sa Northern Qatar. Kag mahimo naman maka-accommodate sang 60,000 ka mga tumalanaw. Ang Albayt Stadium nga ginakabig second biggest stadium sa Qatar, isa idi ka retractable roof football stadium sa Coastal Municipality sang Alcor sa northeastern Qatar. Sa nibaluan nga ang ini nga stadium mga kabumbo may grass surface ang nakabaton na sang sustainability certificates sang green design, construction management kag energy efficiency. Ang disenyo sang Albayt Stadium ginasunod sa Bait al-Shaar o kon mobile home tent sa mga tribo nga naga-istar sa disyerto o kon mga balay-balay sa mga nomadic people sa pungsod Qatar. It's a magnificent tent structure envelops an ultra-modern football stadium, welcoming visitors into comfort. Ang ini nga klase sang pag-abi-abi sa mga bisita nangin kabahina sa tradisyon sa Arabian Peninsula. Sa naibaluan nga diri sa Albayt Stadium sa Alcor, hiwato ng opening salvo sang hampang sa 2022 FIFA World Cup sa tunga sang football team sang Qatar kag Ecuador. Sa maabot nga Domingo, Nobyembre 20, tuig 2022, las 7 ang takna sa gabi, Qatar time, o kung las 12 sang tungang gabi, oras diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Amay aton nga FIFA World Cup trivia para sa subong edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Taton Christmas countdown. 37 dias na gilamang nabilit kag Paskwa na. Banwa ginakulabos na kita sa oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Danay kita sa Lunes. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans, mga sapat kaangay sang squirrels. Standard time, impunto 2:00 ang takna sa hapon. May hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Welcome diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes, petsa 18 na kita sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bao pila na lamang kaadlaw na bilin mga kabombo, no? Pila na lamang kaadlaw na bilin kag magainupdanay na kita sa aton siniya nga tag sa kamapuloy-an. Ang iban sa aton sini makauturan bao magapauli, no? Magapauli sa tag sa nila ka mga puloy-an ang mga balikbayans naton, grabe, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpanoti sa aton si Masuki, we have only 37, no? Bombo Kim, 37 to go before Christmas. 37 na lamang gid kaadlaw ang nabilin mga kabombo kag magainupdanay na kita. Kanami, no? The spirit of Christmas. Amo ginaiyang espiritu sang Christmas mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, kung may ara kita sa mga problema, bala may ara kita sa mga, daw hindi amo ang aton siniya nga
pagpangabuhi diri sa kalibutan. Once nga makabati kita sa mga ambahanon pang Paskwa, once nga makahambal kita, ay ala, may ga-countdown ang Bombo Radyo. Makabati na ang iban sa intro sa countdown sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Nagaka-perk up ang ila siniya nga espiritu, no? Ang ila siniya nga low spirit. Kita man tanan kay bangod amo inaya ang ginadala nga espiritu sa Paskwa, mga kabombo. So, we have something to look forward, no? Aton siniiyang pagpangabuhi diri sa kalibutan, amo ginaya adlaw-adlaw nga tanan may mga pagtilaw, no? Ang aton siniiyang mga kauturan kung kaisa ti hindi man lamang pipila kundi tanan gi kita. Tanan gi kita ya may ginapangatubang nga mga problema. Wala sang tawo nga wala sang problema, no? Ang tawo kon may problema ti ang tendency niya sini maluhod kag magpangamuyo, no? Kay ti wala na gid man kita sang may mahimo dira, mga kabombo, no? Kung may mga problema kita, problema sa bulsa, problema sa amo na kwarta, no? Financial problem, abi mga kabombo do amo ginang problema nga daw kabudlay gid ba yan, no? Amo nang problema nga daw mabudlay nga hatagan solusyon na dali-dali pero ti mapangitaan man sang mapangitaan man sang solusyon, mga kabombo, no? Basta nagakabuhi kita diri sa kalibutan, samtang ti may kamot pa kita kag tiil, may ara kita sang ginatuwag kaalam, no? May ara kita sang ginatuwag kapisan, no? Wala gid sang problema sa bahin sang aton sini mga finances nga wala sang may solusyon, no? Matagan gina naton sang solusyon, mga kabombo, ang aton si mga problema kay kalakip ng aton siniiyang financial aspect, no, sa aton sini pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kung may problema, another problem, ang problema sa tigipusoon, no? Sa mga in love, kung problemado ang imo siniiyang heart kay ti nagbulagay ang mag-asawa. Mo kabudla nagbulagay si Tuto ang Sinday sa mga magnobyuhanay. No, kabudlay isa pag ina ka problema nga ginapangatubang. Another problem, what else, no? Problema sa career, no? Kung may mga problema ka sa imo siniiyang career, kung kaisa kabudlay, how to decide, no? Kabudlay magdesisyon, no? Sa imo sininga career. Ang tendency dira nato nya ti pangamuyo gid kita, luhod kita sa mahal nga magkaako. Because He knows everything, no? Kung kaisa clouded, no? Ang aton sininga panghuna-una. Kag hindi kita makadecide, no? And if you are at the peak of your emotions, budlay magdesisyon. Kaya ang aton desisyon one-sided, no? Kaya mo na dapat gigalia sa mga problema naton sa kabuhi. Wala na kita sang dalangpan pa kundi ang aton sini nga mahal nga makaako, mga kabombo, no? Amo na ang aton siniiyang Christmas countdown, ang madulong niya siniya reminding us, no, that once, no, ang Dios nagpakatao diri sa kalibutan, ang anak sang Dios, ang bugtong anak sang Dios nagpakatao diri sa kalibutan, agud lamang matagang kita sang kasanag sa madulom naton nga kalibutan, no? Bangod sa mga problema, no, hatagan kita sang aton siniiyang nga mga asang aton sini nga Dios sang kasanag sa madulom nato nga kalibutan, tagaan na kita sang panibagong kabuhi, no? Tagaan na kita sang solusyon, mga kabombo, sa aton si mga problema. So that's the spirit of Christmas sa aton sini iyang Christmas countdown diri sa Bombo Radyo Philippines, diri sa Bombo Radyo Bacolod. Aton sini iyang pagpahanumdum sa inyo nga dali na lang gid 37 days to go. 37 kaadlaw na lamang, mga kabombo, no? Kag of course Christmas na. Okay? Philippine Standard Time na 7 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? Antes kita magpalawod, yari anay pila naton ka mga panumdum kay agon nga maka dulo diskalso kita sa mga kadali kag agod sa pagbalik naton, no? Ang aton siniiyang part 2, remember kahapon may ginsuguran kita nga kasaysayan, mga kabombo, true to life stories sa isa ka OFW, no,
sang una, no? Former OFW nagtrabaho dito sa Hong Kong sa sulod sang 5 ka tuig, mga kabombo. Nagtrabaho siya dito sa Singapore rather. No, nagtrabaho siya sa Singapore sa sulod sa 5 ka tuig, pero dito pa siya sugata sang pinasahi nga problema, no? Si Ma'am Felicia, no, sang syudad sang Kabangkalan, mga kabombo, ay sini kasaysayan ginbasa na naton kahapon. So sa part 2 today, aton nga pagbasahon, mga kabombo, no, sa sini nga kabuhi dito sa may Singapore bilang domestic helper, upod sa sini nga pakaisa nga pinasahi man, no? Ang sini nga cousin nga si Miriam, tinadumduman nito kahapon ang aton sini nga highlight to or special feature to ang parte sa paghigugma sa kay seryo, sa kay Serge, no? Kay palangga yan ni Miriam, si Serge, pero si Serge niya, ang palangga niya, si Felicia. Sige. Aton ina nga dugangan sa part 2 sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang ang part 2 sang true to life story, no, sang aton siniiya nga letter sender nga si Felicia sang syudad sang Kabangkalan. Mayara makita mga kabombo, no, sa aton si kahapon lamang today in history, kay that's the topic will be on the 22nd 2022 FIFA World Cup, no? So maabot na Domingo ang opening ceremony, no, dito sa may pungsod Qatar, mga kabombo. It's gonna be another nga maga-unfold sa aton nga mangin kabahin sang kahapon na lamang kung matapos na ang 22nd FIFA World Cup. So aton ina nga idulong sa inyo ang parte sa FIFA World Cup opening ceremony this coming November 20, Domingo nga adlaw. So magabalik kita, no, aton ina nga panumbalikan, tanan-tanan ina maga-relax kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang the lighter side of the program, pero amo man ang pinaka madinoagon kag madalo man ang impact sa aton because we are talking here about our life stories, no? Ang matudtud naton nga mga istorya sa aton si kabuhi kahapon lamang ukon sa mga nagakatabo subong sa aton sininga kabuhi. Padala ka mo sa inyo si makasaysayan. All you have to do is to email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo. Hindi gani ipadala sa aton sininga Facebook page. No, ipadala nyo dira, no, agon nga makita namon, hindi gani isulat kag ipadala pinaagi sa koreo, i-address sa kahapon namang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. So gina-enjoy kita karon sa aton sining 630 kHz, sa aton siniyang 630, no? Sa aton si tagsa ka mga radyo, kag subong man sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, mga kabombo. The official website of Bombo Radio Philippines. Log-on lamang kamo dira, of course, sa aton siniiyang mga Bacoleños ka negrense, pwede ka mo ka-log-on sa aton si local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Kag makapamati kita sa aton sini nga cellphone, pinaagi sa aton sini iya nga Bombo mobile app. Crystal clear nga live audio streaming. And hello and good afternoon sa mga nagalantaw na dira sa aton sa Facebook Live and of course sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe, and share, and of course to click the notification bell below. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Basta dessert ang paghahambalan,
Hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante sa tion sang Christmas may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5, samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa tak na alas 2 sa mga kabombo. Iyari anay ho no? Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sige hapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Biyernes. Mag-aulo-unwind kita diri sa part 2 sang True to Life story ni Ma'am Felicia. Isa ka anay OFW, no? 61 anyo sa subong. Isa na kalola mga kabombo si Nanay Felicia dira sa may syudad sang Kabangkalan, no? Paambit sa ikaduha nga kaygaynan, no? Sa iya sini nga kasaysayan sa part 2 sa iya sini kasaysayan mga kabombo. So padala kamo dira mga kabombo sa inyo sini iya nga mga true to life story sagud makuhaan man naton sang leksyon kag inspirasyon. Kung kaisa bala mga kabombo, no, kung may mga problema kita, we thought all the while nga nagaisahanon lang kita, no? As if bala you and you against the world. Pero once gani nga makabati kita sang mga problema man o kung mga inagyan sa iban, mambal kita, uy, hindi lang gali ako isang nagaamo sinino. Damo manggali, no? Yes, no? Tanan kita yung mga problema o kung mga pagtilaw nga ginaatubang sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Natural lang na. Wala sang tawo nga wala sang problema. Bisan ang baby nato nagaka-problema na sila bisan nga wala pa na sila ya buot, no? Wala pa na sila ya panimuot. Pero ang problema na nila once nga magutom sila, mahibigid ang baby. Amo na, nga wala gid sang tao diri sa kalibutan nga wala sang problema, no? Bisan gani ang mga may problema sa panghuna-una sa tunga sang dalan, no? May problema man na sila kay nga bisan nga do mga buang-buang da sila sa tunga dalan, no? Nagalagaw-lagaw pero once nga magutom sila gapangukay sila kag gapangayo-kayo sila. Mun silingonti problema man ina. So wala gid sang tao diri sa kalibutan nga wala sang problema. Ang aton lamang dira, no? Tanan kita may problema. It's the way we handle our problems. So amo na da ang aton gidyang kung paano nato niya tubangon ang aton si mga problema, no? Bangod kay ti innate o kung kinaiya nato niya nga magmangin mahuyang kita, no? Emotionally, physically, mentally, pero always remember, no, nga may ara kita sang ginadalaganan kag ginadangpan, no? So nasiling ko na gani, no, ara ang aton si pamilya, no? We have our family, our support system, ang aton si iya pamilya nga through thick and thin, ara sila dira sa aton nga nagalantaw, maybe they are from afar, pero ang aton si pamilya ya always nagapangamuyo sa aton, no? So we should take good care of our families. We should love our families kaya amo ina ang aton siniya pamilya, ang aton siniyang manggad diri sa kalibutan ng aton singa pamilya. Not necessarily nga pamilya ta manggaranon, no? Not necessarily. Although ang mga manggaranon, they have their own family also. Nga amo ang ila sining ginadangpan sa tiyon may problema, may ang ila sining support system sa tiyon nga may mga problema sila sa ila sining mga negosyo, no? Di kita nga mga ara lamang sa tunga-tunga aton sining iya nga pagpangabuhi kag ang mga imol, no? May kita nga mga nagahikahos adlaw-adlaw nga tanan. May mga pamilya kita nga dapat naton nga pulian. And at the end of the day, kung wala nang aton si pamilya as if bala nga daw nag-isahanon ka, always remember, no? All you have to do is depende sa imo. Magtangla sa ibabaw, no? To ask God, Lord, please help me. As if nag-isahanon na lamang ako, no? Ang Diyos sa gyapon is either matangla ka sa ibabaw or magluhod ikaw paidalom, no?
amo mala ng aton siniginahimo sa tion nga magpangamuyo kita, no? So kung ikaw dira ang nagaisahanon, hindi ka maghambal nga nagaisahanon ikaw. Kaya ang Dios ara lang gid, no? Gahulat lang gid ang Dios para sa aton tanan-tanan. Ara lang na saya, wala na siya nagakadula, wala na siya gahalin, aya sini nga kamot, no? Ang iya sini nga loving arms, no? Nga nagaamo sina iya sa aton tanan-tanan, always ready, mga kabombo. In 24/7, in eternity, for God is with us, no? He is Emmanuel. When we say Emmanuel, another name sang Ginoo, Emmanuel, buot silingon, God with us, mga kabombo, no? So kung may mga problema, kamo dira, wala na sang liwan pang aton sini nga kadtuan kundi aton si mahal nga makaako. Okay, pampag-good vibes si Miss Jazz, no, sa sining adlaw sang Biyernes. Antes kita magpalawod sa aton sini iya nga palatuntuna ari anayo aton sini nga pang tune up, no? Sa aton sini iya nga adlaw diri sa aton nga pagpabuhi sa kalibutan, sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, ara na kamo dira ari ang akon sini iya nga pang afternoon delight. Nung aton sini nga pambukas nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ang ini nga bahanon, no, himuan sa mga tinaga, sang lyrics, no, sang music and melody, kagin arrange, no, sa isa lamang katawo. The words, the music, and the arrangement, amo ini siya si Sir Nino de la Paz Mas, mga kabombo. He is the interpreter, or rather the composer, the arranger, music arranger, kag siya man ang naghimo sang, of course, ang lyrics, no? Si Sir Nino de la Paz Mas. Kag iga-interpret ini, no, ni Sir Joel Sampot, mga kabombo. Katahuman sa iya sini iya nga tingog, kanami sa iya sini nga pag-interpret sa ambahanon, ginatiguluhan, babalik-balikan. Kung palangga mo ang isa ka tawo, ang isa ka bagay, o kung ano man dira, no? Always remember nga babalik-balikan mo ginaya, balik pa nung kung sa ano pa, balik-balikan mo gina. Kaya ini nga bahanon ni Sir Nino de la Paz Mas, mga kabombo, sang Bombo Music Festival 2020 edition, no? Ang ini nga bahanon is it's all about love. Sa gyapon, LOVE, paghigugma, no? It's all about imagination. It's all about determination. Love at first glance, imagining yourself in a romantic situation with someone you meet once by chance and pursuing that love. Kung nagagugmang isa ka tao, balik-balikan niya gina. Parehas to kay kay Serge, no, dugay-dugay aton nga basahon kasaysayan ni Ma'am Felicia ang aton sini nga letter sender sa part 2 sa sini nga True to Life story. Ang ni Serge ginabalik-balikan niya gidya si Felicia. Although nga may naluyag to gani sa iya nga si Miriam nga pakaisa ni Felicia nga letter sender ta. Pero kay ang iya siniya na namian, no, damo siya daw, damo nga nagalagas-lagas sa iya. Pero ang nanamian niya si Felicia. That is why nga ginabalik-balikan niya si Felicia. Amo ini ang ambahanon nga babalik-balikan, mga kabombo, no, pursuing that love. And the most exciting relationship is the one that you cannot have. Tuod na, mga kabombo, hey, tuod, agree, no? The most exciting relationship is the one that you cannot have, no? Amo ni siya ang ambahanon pati sa babalik-balikan, no? Pagmamahal na hanggang tingin lang. Baw nadumduman ko dahil ang ginambal man sa iloy ko sa una nga si Nanay Mildred siya. Love to look, afraid to talk. Nadlok ka nga maglantaw sa imo sini ginapakamahal kag nahadlok ka man. Or hasta ka lang iya sa pagtulok, no? Sa mga katigulangan amo na ila sini nga mga dinalan. Love to look, afraid to talk. Hanggang tingin ka na lang. No, amo na, no? Pagmamahal na hanggang tingin lang, no? Pero ang importante, nandiyan ang salitang pagmamahal. There is love, no? Agon nga i-prove, no, patunayan kung sa Tagalog pa, i-prove nga palangga mo ang ini nga tinuga. That is why gabalik-balik ka, babalik-balikan. Nadumduman ko ang ambahanon ni Mr. Pure Energy, no, lain man na yan, no,
san sa aton diri, of course lain na ang aton nga babalik-balikan. Dumduman ko ang bahano ni Mr. Pure Energy no Gary Valenciano. Ayan sining ang bahanon, babalik ka rin, no? Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik at babalik ka rin. Di ba mo na ang bahano ni Mr. Pure Energy, Gary Valenciano, no? Ang ato niya, babalik-balikan. Here it is, mga kabombo. Without much ado, ang bahano ni Mr. De La Paz Mas, no? Ang aton siniiyang nga naghimo sini si Sir Nino De La Paz Mas, and of course ang nag-interpret sini mga kabombo, no? Si Sir Joel Sampot during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Aton lang tawon kapamatian na ining matahong nga bahanon, babalik-balikan. Babalik-balikan, ito ay isang awit tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig sa unang sulyap, pag-ibig sa panaginip na nais nating makamit, pag-ibig sa unang ngiti. Ang kantang ito ay para sa lahat ng magkakaibigan. Yan. Babalik-balikan, sana inyong maibigan. Sadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na himig, nagising ang aking damdamin, kaya't ako'y aasa na rin. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin, kaya ako'y aasa pa rin. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan kita. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan, babalik-balikan kita.
katahom-tahom mga kabombo, no? Amo na iyang bugalon magkita, no? Modesty aside, diri sa Bombo Radio Philippines, kay ti may ara kita ya sang ginapabugal nga mga kaugalingon naton nga mahalon sa bago lang nato nabatian ang bahanon nga babalik-balikan. Words, music, and arranged by Mr. Nino de la Paz Mas. Kanabatian naton ang katahom nga pag-interpret ni Mr. Joel Sampot, mga kabombo. Produkto sa aton si kaugalingon nga pa indis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no, ang Bombo Music Festival. Babalik, balikan kita, hindi pa iyon ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't balikan kita. Kataho mga kabombo, no? Ang bahanon ni Mr. Nino de la Paz Mas, kaginamba ni Mr. Joel Sampot, produkto sa Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ates naton nga pagabasaw na kasaysayan sa aton siniiyang letter sender si Ma'am Felicia. Si Ma'am Felicia is 61 years old, no, sang syudad sang Kabangkalan, isa ka former OFW, no, nagatrabaho dito sa may pungsod Singapore, mga kabombo sa sulod sa 5 ka tuig, no. Nabasa naton iya sini nga true to life story yesterday. Pero antes pa man ari anay ho, no, isa ka importante nga tabo sa patag sang hinampang, no, ang prestiyoso nga World Cup, mga kabombo, no. It's gonna be unfolding this coming Sunday, no, this November 20, nga amo ang adlaw sang opening ceremony. Diri sa aton sa Pilipinas, no, November 20, 2022, Sunday. Dito sa ila Sunday man. Pero Sunday sang gabi ang opening ceremony sang 2022 FIFA World Cup, mga kabombo. Isa ka quadrennial, no, nga sa isang paghinampang nagakatabo kada 4 ka tuig. Ang last nga FIFA World Cup, that was 2018 FIFA World Cup, mga kabombo. So susubong amo naman ini sa ika-4 ka tuig, ari naman ang 2022 FIFA World Cup. Kay ti ang football amo ini ang pinaka, no, do hindi nato mabatyagan kay diri sa Pilipinas ang paborito taya ang basketball. Although nga ti football may mga enthusiasts man kita, no, sa patag sang hampang nga football, damo man ananamian, pero ang number 1 diri sa aton basketball. Pero around the world ang pinaka-paborito ang hampang nga football, mga kabombo. So it's gonna be unfolding this coming Sunday nga mangikabahin na sa aton siniiyang world history, no? Kung ano man ang matabo sa sulod sang malapit isa ka magasugod di sa November 20 kang maga-end December 18, no, 2022. So kung ano man ang magkahanabo, no, sa November 20 until December 18 nga 2022 FIFA World Cup, mangikabahin na ina, mga kabombo, sa aton si kahapon lamang. Kag diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, Today in History segment. I'm sure next year, no, pagadalo naman diri naton, no, nga a year after, mga kabombo, no. So sa maabot nga Domingo, November 20, 2022, no, since ahead ang Pilipinas, Philippine time, we are ahead 5 hours, no, 5 ka oras. Kay sa opening salvo, may opening match, no, sa host nga Qatar kag sa Ecuador. Ang ila sini nga football team amo pinakauna, no, nga magasambuwa. Pero prior to that, ang opening ceremony, of course, kag bag-ugid lang naton gin feature sa aton sini nga FIFA World Cup sa trivia portion kaina bag-o lang sa Bombohanay sa Udto upod sa kay Bombo Daniel Lecciones, no. Gin feature niya ang isa sa mga venues, ang Al Bayt Stadium, no, sa may Alcor sa may Qatar. Diri na dihiwaton ang opening ceremony. Out of so many venues, diri hiwaton ang opening ceremony sa Al Bayt Stadium, sa may Alcor
sa may sa aton siniiyang sa host no nga Qatar. Kag ang opening ceremony Bochilingon no alas 7 dito sa ila sa gabi ang first game no alas 7 sa gabi dito ang first game diri sa aton alas 12 sang gabi. So prior sa alas 7 sang gabi nila dito alas 12 sang tungang gabi diri sa aton sa Domingo prior sina may hiwaton nga opening ceremony mga kabombo no. So sa kaangay nga petsa sa sinang adlaw Domingo Nobyembre 20 tuig 2022 hiwaton ang 2022 FIFA World Cup mga kabombo. Kagang opening ceremony no take place sa Al Bayt Stadium sa Al Khor dito sa may Qatar. Kag maga-feature, it's gonna be so colorful. Mangin madinuagon as always. Na kay pinakadako ini iyang hinampang sa bugos na kalibutan. No ang FIFA World Cup o kun ang World Cup mga kabombo. Kag sa opening ceremony amo ni ang mga special features ay ho. Iga feature no ang sabahin sang ginatawag bala nga entertainment. Maga-feature or iga-feature diri wow, isa sa mga paborito no sang tanan ang mga K-pop daw BTS singer nga si Jungkook ang mag-aamba mga kabombo sa opening ceremony sang 2022 FIFA World Cup. O dira sa may Al Bayt Stadium Al Khor no sa may Qatar. Si BTS singer Jungkook kag ara man ang American group nga Black Eyed Peas. Ang English singer nga si Robbie Williams maga-performan while si Dua Lipa mga kabombo ang ginahambal kag anuman kay ti maga-performance siya. Although nga ti antes man gin-deny niya kuno ang sini nga invitation sa iya to sing and to perform suno pa pero daw gin-deny niya man ni mga kabombo pero ti kabay pa nga sa mga fans ni Dua Lipa mga kabombo no in any negotiation to perform muna subong ang sabahin niya si Dua Lipa pero si BTS singer Jungkook kang American group nga Black Eyed Peas ti anuman ara man maga perform no so amo ini may ara pagid nga ti may ginaanuman nga ang mga fans ni Colombian singer nga si Shakira ara man mga kabombo no maga-performan pero ti sa totoo lang ang kamatuoran diri nag-withdraw si Shakira sa seremonya 4 days before. Di sa mga ni Shakira, hindi na siya, although nga damo nang excited to see Colombian singer Shakira, pero nag-withdraw siya, no? Ma-perform siya tani sa opening ceremony, pero nag-withdraw siya 4 days before, mga kabombo. So ato na nga lang tawon ang Bombo Radio Philippines no mag-cover sina no we will be bringing you ang day-to-day nga resulta no diri lamang sa aton siniiya nga Bombo Radio Philippines no ang 2022 FIFA World Cup labi na gid sa maabot na Domingo ang opening ceremony ang opening match no may opening salvo no sa tunga sang football team sang Qatar kag subong man sang Ecuador mga kabombo. Lantaw ta football sang World Cup kay the best na mga kabombo. Okay, so it's time no. Philippine Standard Time 41 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pang teaser lang to naton mga kabombo ano sa paghahiwaton nga FIFA World Cup opening sa maabot nga Domingo, November 20. Ari-anay mga kabombo ay ang aton siniiya nga pagbasa na sa part 2 no sang kasaysayan ni Ma'am Felicia, 61 years old, sang syudad sang Kabangkalan, isa ka anay OFW. Ang yan sinikasaysayan liwat niya nga ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Kahapon aton ginsuguran to kung ano ang kasaysayan ni
Ma'am Felicia ni Lola Felicia kay ti may ara na siya sang bana amo ining si Seryo no kag may ara sila sang kabataan kag mga apo na, that is why suno siling ni Ma'am na Felicia siling niya, Miss Jazz, no, I'm already 61. Amo nang rason nga pwede mo ko matawag nga lola. O, ti sige. Paborito ginila dira ang tuyang ermitanya ho. Ilabi na ginaya sini nga mother-in-law ang nanay ni Sir Serge ni Sir Seryo, no? Paborito niya gid mamati sang drama sang Bombo Radyo. Ilabi na gid ang tuyang ermitanya, no? Namian gid siya kuno sa kay Albina kag kay Tagoy mga kabombo, no? Kagapon ginbasa tato nga ti may pakaisaya siya nga si Miriam, close gid sila, tubo-tubo sila, no? Pero galing kay ti si Miriam daw mahisaon bala nga klase sang pakaisa kay ti pakaisaya tuod si Felicia pero nahisa siya kung mag top honor, mag first honor iya siniya nga pakaisa galalain si Miriam, no, naga kusmod, no, naga pangyambi, oh. Pagkatapos nangin issue man sang, no, ang iya sini nga crush nga si ang crush ni Miriam nga si Seryo ahay nangaluyag ya sa kay Felicia, tinaglalai naman siya, no, nahisa siya kag nagapangaki gulaing ginasapak si Ma'am Felicia kay ti crush niya ang iya sini nga crush si Seryo, no, nangaluyag sa kay Ma'am na Felicia. Ti sige, ari na sadtong panahon nga ti wala sila ay nakapadayon sa pag-eskwela sa college. Naglakat sila nga duha, no, dito sa may Singapore, no, nagtrabaho sila dito sa Singapore mga kabombo kag nagtrabaho sila abi sa ila siniiyang amo, no, sa sulod gid sa 5 ka tuig mga kabombo. Ti grabe man ang ila siniiyang naagyan. So dito sila sa Singapore mga kabombo, medyo dito naman nagwa ang kolor sa iya siningang pakaisa nga si Miriam. Dear Miss Jazz, sa part 2 na ni, no? Maayo man ang amon sitwasyon dito sa Singapore. O galing kay bangod ang pakaisa ko nga si Miriam, nakabatsyag na naman. No, sang iya nagpakita na naman sa iya sini abilidad. Sa iya sini iya nga batasan nga masamilang niya nagakahisa. Nakabatsyag naman sang kahisa sa akon kaysa duha sa amon kay ti isa lang kami Miss Just ka employer. Amo nang rason ko nga angati nagpasugot ang mga ginikanan ko nga magtrabaho dito sa una. Isa lang kami kaamo kag ama. Ti sa ilang nga duha ang paborito sang amo kag amas ni especially sang babae nga si Madam. Si Felicia nga aton si nga letter sender. Suno pa kay Lola Felicia, nakabatsyag naman sang kahisa sa akon nga kasin nga si Miriam. Kay Miss Jazz, sa duha sa amon, ako ang mas palangga sang amo kag ama namon kay wala ko man Miss Jazz nga hakwat ang akon siniiya nga bangko. Mapisan ako ya Miss Jazz kag responsable. Ang akon nga pakaisa nga si Miriam, permilan siya ginaakigan, Miss Jazz, kay damo siya sang sala sa iya sini nga obra. Kag nagatinamaran siya, Miss Jazz. Tisang ulihi, daw nabatsyagan ko ang pagdalom naman sang pagka-init ka pagkaugot sa akon sang mismo akon nga pakaisa nga si Miriam. Grabe naman ang pagkahisa niya, Miss Jazz. Dito kami sa Singapore nga dapat kung tani magsuportahanay kami kag magigugmaanay kami kay ato kami sa foreign land. Pero dito nagwa naman iya sini nga batasan, Miss Jazz. Nami nang pakaisa ko sa si Miriam pero may batasan siya nga amugid ang hindi ko malipatan bisan dito sa Singapore. Nagwa na, Miss Jazz. So grabe naman ang pagkahisa niya sa akon. Bangod si Madam nga amo namon, ako ang ginadala magbakasyon. Ang mga amo namon, Miss Jazz, nagabakasyon sa mga neighboring countries, no, lapit lang sa Singapore. Ti ang akon siniiya, Miss Jazz, nga pakaisa, amo na iya ang ginabilin. Ako ang ginadala kung magbakasyon sila sa mga iban nga pungsod, kag ang akon pakaisa nga si Miriam, siya na iya ginabilin, ti nagalalain gina siya, Miss Jazz.
Ginabili na siya ni Madam, kay si Madam ko damo ido. Ti si Madam ko Miss Jazz, kay ti ang akon si pakaisa namin ni siya sa mga sapat. Hagup siya sa mga sapat, ti ginabilin siya kay siya ang ginapabantay sa mga ido. So ako ya Miss Jazz ginadala. Ti amo na, grabe naman niyang murugot sa pakaisa ko si Miriam. Naisa naman siya sa akon, Miss Jazz. So isa to ka best nga, ginapamangkot ko siya kung ano ang sala ko bali, Miss Jazz, kung nga ang wala naman niya ako ginasabat, abi. Ti, wala niya ko ginasabat, kumamangkot ako, wala niya ko, abi, Miss Jazz, nga ginasapak ka, hambal niya sa akon, ginpamangkot ko siya mo, ano naman ang sala ko ya Miriam man? Ang sabat niya sa akon, grabe kuno ako nga magpasipsip. Sa amon sini nga mga amo, labi na gid sa kay Madam ko. Kay ang amon sini nga amo, sa nasiling ko na Miss Jazz, paborito niya ko mo. Isiling ko sa iya, hindi na matuod nga permi ko yan nagapalapit ka nagpasipsip. Siling ko sa iya, wala ako gani nagaistorya na sa ila. Sila na iya nagapatawag sa akon. Kag sa masami, ikaw pa ya gani nagakadto masami sa ila ka nagaistorya. Pero abi mo Miss Jazz, ang ulihi, bangod sining conflict namon kay nagwa naman to ang kinaiya sa pakaisa ko. Sa ulihi, nagdesisyon ako nga magpauli na lang diri sa Pilipinas. Kaya daw hindi nagid amo ang ginahimo abi sa akon pakaisa nga si Miriam sa akon. Abi mo Miss Jazz, ginakutso-kutso niya ako. Ginakutso-kutso niya sa akon, sa amon nga mga amiga, ti syempre kung Sunday, Miss Jazz, day off namon, may ara ginaayang mga Filipino communities no nagalagaw, ti may mga best friends na kami na to, mga amiga namon nga mga Filipinas man abi may ara man kami barkada nga mga lalaki man, pero kalabanan sa amon grupo, kung Sunday, nag-inupdanay kami, ti mga Filipina, no? Nagapunsok-punsok kami na sa paborito namon nga isa ka lugar. Isa man sa Miss Jazz, ang ginahimo na sa pakaisa ko, ginakutso niya ako sa iban nga mga amiga ko nga mga Pilipino dito sa Singapore. Ginahimo-himuan niya ako, Miss Jazz, ang istorya bala, no? Nga ginaguba niya ako ya sa amon nga mga Filipino friends dito, Miss Jazz. Amo na nga hindi ko gidbalipatan kay ginguba ako sa akon mismo man lamang pakaisa. Sa mga barkada namon, mag-Sunday bala Miss Jazz nga mag-day off kami. Tingala ko man nga dawlain ang panulok sa mga amiga ko sa akon. Ti pawala na lang ako ya Miss Jazz Wala na kami na dahon ga sa pakanay sa sulod sang balay sang mga amo namon. Kag sang ulihi, naglain pa kay hindi lang sa amon nga mga amiga nga mga DH man dito Miss Jazz sa Singapore, ginaguba niya ako, kundi pati nasa kay Madam. Kay ang banaya sang amon nga ama, masami na iya nga wala sa balay, bangod sako sa pagtrabaho, kay negosyante ang amon sini iya Miss Jazz nga amo dito sa Singapore, damo na sila kwarta. Kaya ang amon sini nga amo, ang lalaki, masami wala dira. So si Madam lang na iya dira ang masami namon nga upod kag palangga gid ko ni Madam. Kay ti ang banaya sang amon nga ama masami wala sa balay bangod sako sa pagtrabaho, ti ginpatawag ako sang amon one day sang amon sini nga ama nga Singaporean kag ginakigan lang ko Miss Jazz Gulpi. Kay ginbutang-butangan ako sa akon pakaisa nga si Miriam nga hugngod ko kuno nga gindala sa kilala ko didto nga pamilya ang isa ka paborito nga mga ido ni Madam. Nga nadula, no? Naglalaing gid ang amon sini one time nga ama si Madam. Kay nadula ang isa niya ka ido. Kay Miss Jazz, sa totoo lang nakapalagyo to ya, wala ko to ya ginkuha kag gindala sa pamilya nga kilala to namon. Ti Miss Jazz, ginimuoy-muan ako istorya sang akon man lang mismo nga pakaisa. Sa amon nga ama nga si Madam kag baligya ko kuno ang ido kag may plano pa kuno ako nga magbakasyon sa Pilipinas kay tigahuluhambal na ko mo nga babakasyon ko kay hindi ko nadamian sa ginahimo sa akon sini mismo nga pakaisa sa akon. Din ko mabalik na lang kuya sa Pilipinas. Pero ang ginpagwa ya Miss Jazz nga mabakasyon kuno ako kay may kwarta na kuno ako.
ibaligya ko dalon ko to sa pamilya nga kilala namon sa tupad balay namon kag amo na ti ibaligya ko ti ang kwarta ko na balunon ko na kuno Miss Just ti amakon mo na naglalain gid ko Miss Just lain buot ko kay ang akon sini nga amo nga si Madam palangga niya ko na pero wala kibot lang ko Miss Just sa sadto ka adlaw ginakigan ako sa akon sini nga amo ti siling sa akon sini nga ama ho si Madam ti mabakasyon ka ko no kay ti may kwarta ka na may balunon ka na nga kwarta ti nagilibion gid ko Miss Jazz sa tudtod lang siya na iya ang ginbilinan gani ni Madam ang akon pakaisa nga bantayan kag pakaunon ang mga hinuptanan nga maido kay nami na sa mga ido sang akon sini nga ama Miss Jazz mo ti nami na yang pakaisa kuya tatap sa mga ido. Tinadulang isa ka ido, ako yung gimpabangdan niya. Tinangakig si Madam sa akon Abi mo Miss Just sinadlukan gid ako kay gin-report pa sa amon Madam ang hitabo sa ila otoridad sa mga pulis dito sa Singapore kag pasakaan pa ako nila kaso. Ti Miss Just grabe ang hilibion ko kay naghilibion ko na nawag ko sa akon nga amay si Papang kag si Mamang kag siling ko mapuli na gid ako dira sa Pilipinas kay hindi na gid amo ang nagakatabo sadto sa akon sa Singapore bangod lamang sa kimuan man sa akon pakaisa kasi Miriam kag upod ko man lang sa trabaho bala Miss Jazz inang isa man lang kamoy kadugo pakaisa mo first cousin ko gid kana siling ko na Miss Jazz ang akon si pakaisa nga si Miriam palanggaanay kami ni amula na galing kay kun na init na say ko mag first honor ko sadto na init na sa akon ang iya sini iya nga crush kag naluyagan nga lalaki nagpangaluyag sa akon ti amo na subong si seryo ang akon bana abi ti amo na Miss Just galalain gig ko no hindi na ako makaagwanta naglisensya ako sa akon sini nga mga amo nga mapauli na lamang ako kay total napatapos ko naman niya Miss Just sa kolehiyo ang akon sini iya nga dason nga manghod ang manghod ko nga babayi napatapos ko Miss Just sa kolehiyo kag at least maisa ako sa akon mga manghod nga nabuligan wa isa ako nga napatapos sa pag-eskwela ti Miss Just nagpauli ako ginbayaan ko ya si Miriam kay ti wala eman ko ginsapak wala ginpabayaan niya kuya sa akon nga pagpauli kay ti amo na balang ginimo niya sa akon ginbayaan ko si Miriam sa amon sini iyang mga employers kag diri na lang ako sa Pilipinas nangita trabaho bilang timbang sa gihapon sa sulod sang balay ti mga lapit man Miss Just 4 ka tuig ang akon nga pagtrabaho or lapit 5 ka tuig akon pagtrabaho bilang domestic helper kun DH sa Singapore kag ang nabilin ko nga sinuptan Miss Just ti ginpatukod ko isa nakapuli na ko diri ginpatukod namon gamay nga tiyangge kag sinanay ko ang nagabantay kag ako naman ang nagatrabaho dira sa may Bacolod bilang timbang gihapon Miss Just sa amo to nga panahon sang able pa ko kag hindi pa ko ya nagasakit ang tuhod ko di si seryo ya Miss Just hasta na lang nga nagpangaluyag ginpangaluyagan ako liwat ni seryo sa ibaluan niya nga nagpauli ako si seryo ya Miss Just nakatapos siya sa iya sini kolehiyo kay nakapangita na sang trabaho kay ti kami wala mo na nga nag-DH kami dito sa Singapore ti Miss Just bangod kay ti nagbalik ang kaluyag ko kay seryo ay siling ko pahigad ka lang daanay kon ready ka maghulat sa akon ti amo na nagbalik gituod si seryo Miss Just si Serge ti kag wala naman diri ang akon si pakaisa nga si Miriam kay nagpabilin siya dito kay nagsigi sa pagtrabaho wala gid siya communicate sa amon so ginsabat ko si seryo kag nangin kami Miss Just wow sila gid no sa uli nagpakasal kami ni seryo timing gid nga nagpauli naman ining pakaisa ko ka si Miriam from Singapore grabe Miss Just mo undi ti ako niya wala naman lang tuya ahay wala gid siya nagtambong sa amon nga kasal abi ko Miss Just kay ti dugay kami nga wala nagkitaan na ni Miriam nagtahaw na ang kainit niya sa akon apang wala gid gin-invite siya namon pero wala gid siya nagtambong kag bangod sa iya pagtayhop sa iya mga ginikanan sa mga hindi amo si Papa nga amay ko kag ang iloy ni Miriam
nga manghod ni Papang. Ahay mas just nag-ininaway man. Bangod man sa iya sini nga pagkutso-kutso. Naglainay man buot ang mag-utod Bangod sa opisyo sa akon sini nga pakaisa. Galungo na lang kami. Iti kilala naman siya namon. Abi mo mas just ginatugyan ko naman lang sa Dios ang akon nga pakaisa. Sang iya sini opisyo bali sa akon, no? Kadto nga sa amo to nga panahon kay ti wala na kami sang may mahimo sa iya. Siya batasan nga indi amo. Sa ulihi nagbalik siya sa Singapore, nagtrabaho sa gihapon kag nagdako na gid aya sini nga nag-uswagid siya nagdako ang ila si balay diri sa iya mga ginikanan kag sa iya sini nga pamilya. Ti didto man siya mas just na mana sa Singapore. Half Singaporean, half Filipino kag sa ulihi maisa sila kabata. Kami nga na seryo, naglima ang amon sini nga makabataan. Pero sa ulihi mas just na ibaluan ko, no? Naibaluan ko na lang. Pero nakatangla ako, silingon may part 3 ang kasaysayan ni Ma'am Felicia ho, kaya 3 minutos na lang ang nabilin, mga kabombo, kag magatangko na kita sa takna ang alas 3, no? Okay lang, sa buwas ang part 3, no? Ma'am Felicia, I know you're watching sa part 3, no? Ibasahon naton ang last part, no? Sa kasaysayan ni Ma'am Felicia, kay it's time na, no? It's time na makabombo sa aton sini nga afternoon delight, no? Ang aton sini iya nga ginapabugal gid mga kabombo, no? Ang aton sini iya nga O Pasko na, ang official Christmas ID sang Bombo Radio Philippines, one of a kind nga video presentation nga naga-reflect angot sa kung ano ang matudtod nga espiritu sang Pasko. Without much ado, yari ang aton sini nga special presentation, video presentation nga ginapabugal ang ambahanon nga O Pasko na. Let's watch and hear the beautiful song O Pasko na. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal.
Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may malaro. Bumalik na si Mama sa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo Bombo! Number 1! There you have it mga kabombo, no? Aton siniiyang ang bahanon para gid sa aton tanan-tanan. So, from our Bombo family to yours, mga kabombo, advance Merry Christmas. Isa ka one of a kind nga video presentation, no? Nga nag-reflect sang values sang tagsa ka Pilipino sa bugos sa kalibutan, hindi na lamang sa aton sa Pilipinas. Kung paano kita unique kita no? Nga celebrar sang Pasko sa aton siniiyang mga Filipino traditions, no? Sa tagsa ka higad-higad, every corner of the world, sa diin may mga Pilipino, mga kabombo, no? So ara na ina, it's already out sa aton sini nga YouTube man, no, mga kabombong aton sini nga official Christmas ID sang Bombo Radio Philippines. Oh, Pasko na. Wala kita sang panahon mga kabombo, but before that, ari anang aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki, o aring aton siniiyang words of wisdom from the Holy Bible, no? This is taken, of course, from the book of tang kahapon ginhambal tato kahapon mga kabombo, no? Sa bahin sang isa sang aton siniiyang gin paambit diri, from the book of Psalms chapter 3 verse 3, ginhambal diri, I am your shield, your glory and the lifter of your head. But thou, O Lord, art my protector, my glory and the lifter of my head. So la kita sang dapat nga kadlukan kay ang Dios siya among aton siniya nga magahatag sa aton siniya kusog sa tion nga may mga problema kita, oh? Adaw kaangay mambala sa kay Haring David sadto bilang mga tumuluos ang Dios sa subong nga henerasyon, kay ti base sa research ining si Haring David, no, ining si King David mga kabombo, no? Nag-reign ini mga 1,000 years before the birth of Jesus Christ, or BC, 1000 BC. Di kita subong sa aton nga moderno nga panahon, sa aton modernong henerasyon bilang mga dagatuo sa Dios, ni amo man kita dapat nga hindi kita mahadlok, no? Kay ang Dios amo ang taming naton batok sa mga nagaatake sa aton nga mga enemies, no? Ang enemies naton ko isang aton malang bala mga problema nga nagapahuyang sa aton, no? Ianhon mo kay kung kaisa gagwa gid ang aton siniiya nga kinaiya, ang aton siniiya nga
pagkahuyang, no, nahadlok kita. We're just so vulnerable sa mga problema o sa mga enemies nato na sari nga mga enemies diri sa kalibutan, no? But our God is our shield, our glory, and the lifter of our head, no? Gani hindi kita magkahadlok, no? Although duna sa aton nga mataong magbatsyag sang kahadlok. Apang itugyan naton sa iya ang tanan-tanan kay kibot lang taya it will unfold, no, sa aton tubangan nga nagahikot gali iya. In a very special way ang Ginoo kita nga padulong kag kadto sa iya siningati ilan, no? Sa Book of Romans chapter 12 verses 20 or verse 21. Book of Romans chapter 12 verse 21, diri nagasiling, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Okay, isa ka budlay, no? As if bala, love your enemies, no? Do good to those who forsake you. Kabudlay kung kaisa, pero nagambal to ng Ginoo, ho? Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Amo ini, ano ining good nga ni, suno pa sa kay St. Paul, the apostle, nga amo ang author sang Book of Romans, nga ginashare ko sa imo, Romans 12:21 sa inyo. Ang first step nga ma-overcome naton, o kung malutos naton ng evil, o kung ang mga enemies naton, mga problema naton, o kung ano man dira, no? Ipalapnag naton, ginatawag nga genuine kind of love. No, palanggaon naton, genuine love, no, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. What is this good? Kundi ang pagpakita kapag palapnag sa genuine love. Kado ka budlay, no? Authentic love, genuine love is where we must begin if we are to overcome evil with good. Hindi bala sa Matthew 5 na naghambal, but I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be sons of your Father in heaven. Bakitaan naton mga kabombo sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Nga mahambal ikabigon kita nga mga matudtod nga mga anak sang Dios. No, kon imbes nga magbato kita palanggaon pag ginaton niya, no? Para nga but I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be sons of your Father in heaven. Hindi kita gali mga anak ya kon gabato kita kaga evil for evil, and kung habuyon ka sang bato, ti habuyon mo man bato Hindi ka balas ang Ginoo, kung habuyon ka bato, tinapay ihaboy mo pabalik. Silingon, love your enemies, pray for those who persecute you, that you may be sons of your Father in heaven. Ara gina sa Book of Matthew chapter 5, no? Love and pray. Mabulubudlay apang amo iniluyag sang Dios nga amo ang aton sinihimuon bilang mga kabataan. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3. Salamat gid sa inyo sininga paupod. Lain kita sang panahon sa part 3 sang kasaysayan ni Ma'am Felicia aton inabuas nga igahatag sa inyo. No, sa liwatin ni ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagidi na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bumbo Radio. Madamo ako siyang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sa ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nano ka pili mo nano ka init olo mo din batindog naman kami sa tunga ni Ma'am Natan kaya wala ko kunuhan doon sa mayo sa kabuhi ko mayo siya ba mayo siya mo niya ko hiro kag ipapatay
Kap, amo siyang nagkawat sang chihuahua nga ido ni Makoyo, si Bino. Ikaw gali ang pangawat sa idong at chihuahua? Gaya ko mga itsura mo do, chihuahua man kay. Kap, nagsala ka mo. Wala ko yan nagpangawat sang ido. Mabutig ka pa? Madamo sang nakakita sang lampusan mong ido ni Makoy. Wala ko yan maglampos sang ido ni Makoy. Nagsala ka mo, Kap. Inosente, kuya. Abi, Samson, pakantahan na siya. Kung hindi ka mag-ako nga ikaw ang nagkawat sang chihuahua nga ido, batotahon ta ka. Wala ko yan nagkawat sang ido. Kanta na! Hindi ko daw. Hindi ka magkanta? Batotahon ta ka. Isa! Dua! Sige na, makanta na ko. Ara, makanta na siya kuno, Samson. Sige na, kanta na, kay mamati kami. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Uy, nagkanta siya matuod, Kap. Migo talyo, nakapiyar ka, kakadahiro, may adlaw para sa ila. Halimbawa si Rizal, ang iaadlaw, Disyembre 30, ginatawag nga Rizal Day. Tapos si Bonifacio, Nobyembre 30,